myself from crying. I try to get you out my head, but as I fix my bed, it's you I see instead of all the covers in the sheets and blankets lying there like they were dying. And I'm dying inside. Why'd you leave me behind? This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I can't get on my feet. There's pain I'm trying to beat, but it's strong. I'm recording the progress that I make. Ooh, there's lots of tape to break. Oh, how long will it take for me to know that it is time to move on? I need to make a move, but there is nothing yet to disprove the fact that this morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. This morning I just realized that life is boring when you're not by my side. My coffee is colder and I got no shoulder to cry on when I cry. Right now it's hard to feel with all these doubts filling and killing me. I can't eat the toast and I miss you the most, and all those memories. Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Maayong aga kag Blessed Monday mga kauturan ko kay Kristo. Maluluyon ka bala sa imo kapareho kasubong sa amay nga maluluyon? Si Jesus nagsiling, magmangin maluluyon ka mo. Ang kaluoy sang Dios sa aton wala sang limitasyon. Kung nagapatawad kita, ginapakita naton nga kita anak sa amay nga puno sang kaluoy. Kabay pa nga aton tigipusoon mangin maluluyon kag mapinasaylohon sa tanan. Inigihapon ay niabyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul, nga nagaagda sa inyo sa sining kaagahon sa pagsugod sa aton adlaw, pagi sa pagpamati kapag pamalandong sang pulong sang Ginoo, diri sa aton programa, Daily Gospel Reflection.
Ginadayaw kag ginapasalamatan naton mahal nga makaako. Kaysa subong nga adlaw iya naman kita ginahatagan sang grasya nga mabatyaga naman ang iya nga paghigugma kapag palangga sa aton nga wala sang kondisyon. Sa bagay nga ginapatawad niya ang aton mga kasalanan kag kakulangan, bagod siya ang Dios nga mapinalanggaon kag mapinatawaron. Lubasa ako o Ginoo kag kaluoyi ako. Sa mataro nga dalanon, nagatungtong ang akon mga tiil. Sa dako nga pagtilipon, dayawon ko ang Ginoo. Mangamuyo kita. O Diyos nga mon amay, ikaw ang nagsugo nga magpenitensya ang amon lawas. Agod nga magmaayo ang amon kalag. Buligi kami agod malikawan namon ang sala, kag matuman namon sing tudok sa tagipusoon ang imo mga sugo. Paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian nato ni Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 6, versikulo 36 tubtob 38. Kag si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan, Hindi kamo maghukom, kag hindi man kamo paghukman. Hindi kamo magkondinar, kag hindi man kamo pagkondinahon. Magpatawad kamo, kag kamo patawaron. Maghatag kamo, kag kamo paghahatagan. Isa ka maayo nga pagtakos, na dasok, na uyog, kag nagaawas ang igabukbo sa inyo sabak. Kay pagatakson kamo sa talaksan nga ginagamit ninyo. Subong nga aga, ginabi-abi naman naton si may kalipay, si Reverend Father Sammy Torrefranca sang Society of St. Paul, nga magagiya sang aton nga pagpamandong sang aton ebanghelyo subong nga adlaw. Maayong aga, Father Sam. Maayong aga, Sister Mercy, kas tanan nga nagapamati sa sining istasyon kag nagafollow sa aton via live streaming. Sa ikaduwa nga Lunes na kita sa Kwaresma, subong nga adlaw, mga abyan. Kagkaron, ginahingadlan kita ni Jesus nga mangin maluluyon parehas sang iya amay nga maluluyon. Hindi kamo maghukom kag hindi kamo pagahukman. Sa kalibutan nga puno sang dali-dali nga opinyon kag paspas nga paghukom, ini nga pulong daw kabudlay sundon. Apang iniman ang dalan padulong sa matuod nga kalinong sang tagipusoon kag paghidayon sa isig katao. Ano bala ang buot silingon sang hindi maghukom? Hindi ini pagpasipala sa kamatuoran o kung pagbaliwala sa sala. Ang ginatulo ni Jesus amo ang pagbantay sa aton tagipusoon batok sa pagbutang sang label sa taho. Na daw kilala na naton ang tanan, niya nga kahimtangan, kasaysayan, kag kabudlayan. Kung maghukom kita, ginapahamtang naton ang aton kagalingon bilang sukdanan sang iban, kag nalipat kita nga kita man nagakinahanglan sang kaluoy. Sa aton adlaw-adlaw nga kabuhi, madali gid maghukom. Kung may sala ang isa ka upod naton sa obra, kung may ginahimo ang aton tupad nga balay nga hindi naton gusto, o kung bisan sa social media nga puno sang komentaryo kag pagpanaway. Apang ginapahinumduman kita sang Ginoo nga ang hustisya nga wala kaluoy, hindi amo ang hustisya sang Dios. Ang kaluoy amo ang kasing-kasing sang iya paghukom. May matahom nga pamulong si Mother Teresa sang Calcutta. If you judge someone, you do not give them a chance of love. Kung maghukom kita, napasarahan nato ang pertahan sang pagigugma. Ang taho nga aton ginahukman, ginakawatan sang kahiguyonan nga mabato ng aton paghangup kag pagpalangga. Kag kita man, ginakawatan nato ng aton kaugalingon sang grasya nga maghigugma
pareha sa pagigugma sang Dios. Ang ebanghelyo nagadugang pa, magpatawad kamo kag patawaron kamo, ihatag ninyo kag hatagan kamo. Ang hindi paghukom, hindi lang paglikaw sa malain nga buhat, isa ini kaaktibo nga pagpili, ang pagpagpili sa pagpasaylo, paghatag sa ikaduha nga chance, pagpakita sa malumo nga paghangop. Ang sukdanan nga aton gamiton sa iban, amuman ang sukdanan nga igahatag sa aton. Ini nga kamatuoran hindi para magpahat, kundi para magtudo sa aton sang dalan sang grasya. Pamalandungan ta ang aton kaugalingon. May ara bala kita ginahuptan nga paghukom batok sa isa ka tawo, sa pamilya, sa trabaho, ukon sa komunidad. Ano ang mahimo naton subong nga adlaw? Agud mapalapad ang pertahan sang pagigugma. Basi amo ini ang tiempo nga maghambal kita sang malumo nga pulo, magpamati sing matahom, ukod magpatawad bisan wala pa ginapangayo ang kapatawaran. Ang kaluoy hindi kahuyang. Inikusog sang Dios nga nagatrabaho sa aton. Kung hindi kita maghukom, ginahatagan naton ang iban sang tsansas nga magbago. Kag ginahatagan man naton ang aton kaugalingon sang kahigayunan nga mangin mas pareho kay Kristo. Kay sini nga paagi ang aton komunidad mangin lugar sang paglaom, hindi sang kahadlok, sang pagbaton, hindi sang pagbanawan. Mga katuuran, pangamuyuan ta ngang aton mga mata, mangin mata sang kaluoy. Ang aton dila, mangin daluyan sang papaubos. Kag ang aton mga kamot, mangin instrumento sang paghatag. Maayong aga, kag padayon sa pangkamaan. Madamo gid nga salamat Father Sam sa imong pagpaambit. Kabay pa nga ini makabulig man sa atong mga kauturan, nga padayon nga nakapanglakaton sa pagsunod kay Jesus Maestro, ang dalan kamatuuran kag kabuhi. Ilabi na gid sa sining panahon sang Kwaresma. Para sa mga pamatanon, kaliwa makig-angot, makilala ang mga kaparian kag brothers sang Society of St. Paul, nga among firstborn sang Pauline family, sa napulo ka institusyon ni gintukod ni Blessed James Alberione, mahimo ninyo sila makontak sa FB page St. Paul Seminary kag sa numero 0962-046-5506. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Morning is fast approaching.
Let us awaken to the dawn of a new day with God, our constant guide. Lord, grant us wisdom in our decisions, courage to rise from our mistakes, devotion to our duties, and the readiness to share and cooperate for the good of our families, our communities, and our country. May you spark in us a love for the truth, respect for one another, serve us from false pride and selfish work, and help us to live in peace with one another. In Jesus' name, amen. Good morning. Welcome to Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Here in Negros Occidental, you are listening to DYWB Bombo Radio Bacolod, a commercial radio station owned and operated by People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. DYWB Bombo Radio operates daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz on your radio dial with a power of 10,000 watts. DYWB Bombo Radio Bacolod Studio and Business Office are located at the second floor CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City, with transmitter located at Barangay Punta Taytay, Bacolod City. DYWB Bombo Radio Bacolod is operated and maintained by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. Electronics Engineer, Yena May Copio, with PRC number 0081281. Central Engineering Department Head, Marty Navarro. Bombo Radio Western Visayas Area Technician Supervisor Adolfo Traspicius Jr. Bombo Radio Bacolod Chief Technician Joselito Pagayon, with Assistant Technicians Kim Suficiencia and Michael Bernardo. DYWB Bombo Radio Bacolod is now signing on. May you be informed and entertained by listening to our programs. Have a pleasant day ahead of you. Bayang magiliw, perlas ang silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit ng bahaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Isap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidilig. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilig. Lupa ng araw ng walo aming pagsikat, buhay ay langit sa pilit ko. Aming ligaya na pag may mga akin, at mamatay ng dahil sa'yo. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are.
the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Pick up the sticks, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To all Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Information delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one. Balanced commentaries, professionally done. To All Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. 6 decades we continue, adapting to change, that's what we do. We're number one and the most trusted source of news and information. We are Bombo Radio. To all Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. To all Star Nation and Kabombo, thank you
Thank you for being with us all this through. And because of you, number one, ang Bombo Radio. Aton man aktibidades ang main drivers ng climate change nga nagaapekto sa aton tanan. Inibangod isa sa mga nagatuga sa climate change amo ang greenhouse gases. Kalabanan nga mga salakyan, barko kag eroplano ang nagagamit sang fossil fuels. Kaangay sang gasolina kag diesel nga nagarelease sang carbon dioxide nga isa ka greenhouse gas. Ang mga road vehicles ang may pinakadako nga bahin diri o kon 69% sang tanan nga transport emissions. 12% ang nagikan sa aviation, samtang 11% naman ang nagikan sa shipping. Nagikan sa kabugusan nga greenhouse gas emissions, 15% diri ang nagikan sa transport sector. O kon fourth largest source of global emissions sunod sa power, industry, kag agriculture, forestry, land use sectors. Kung wala sang nagakaigo nga tikang ang greenhouse gas emissions, nagikan sa transport ang mahimo nga magsaka sa 65% sa 2050. Apang, ang successful action angot si greenhouse gases ang makareduce sang transport emissions by 68%. Ang mga battery electric vehicles kung ma-charge sa low carbon electricity ang may manubo nga greenhouse gas emissions sang sa internal combustion engine vehicles sa bilog nila nga life cycle. Mga kabombo, hagan-hagan lang sa paggamit sang cellphone. Ang excessive o kung sobra-sobra nga screen time ang mayara sang physical hazards o kung halit sa lawas. Ang pinaka-common diri amo ang eye strain, pagsakit sang liog, kag abaga kag likod. Ang eye strain o kung kilalaman bilang computer vision syndrome, ang common condition nga tugas ang malawig nga exposure sa computer screens, smartphones, kag iban pa nga digital devices. Ang mga sintomas sang computer vision syndrome ginalakipan sang eye strain o kung nagakatul kag nagaluha nga mata, pagsakit sang ulo, hindi klaro nga panulukan, mamala nga mata, kag neck and shoulder pain. Nagasakit man ang imuliog kag abaga bangod sa poor posture o kung pagsikrutot samtang nagagamit sang gadgets. Ang hindi maayo nga posture ang nagresulta man sa pagsakit sang likod kag iban pa nga mga muscles sang lawas. Apektado man ang kalidad sang imo tulog bangod wala ka ginatuyo. Ang light sang screen sang imo cellphone ang nagasugo sa imo utok nga hindi magtulog. Bangod sini, mas maayo kung maggamit na lang sang alarm clock kag hindi pagibutang ang cellphone sa imo hiligdaan o kung ibili na lang sagwa sang kwarto. Sa tiun nga magsungaw o kung maglupok ang bulkan, isa sa mga makabig widespread nga volcanic hazard amo ang ashfall o kung nga bunga nagaupod sa hangin nga kung mahaklo naton mangintunaan sang aton pagbalatian kalakip na ang eye kag skin irritation. Ang una nga iguon amo ang aton respiratory system nga manginhalinan sang aton pag-inubo o kung dry cough, paghagok o kung wheezing, shortness of breath, chest discomfort, sore throat kag kung ikaw asthmatic o kung hapuon kag nagasuffer sang bronchitis, magalala ang imo kondisyon and can lead to severe issues like suffocation. Nakaibalo-bala kamo nga kung aton ma-inhale ang fine particles ng ashfall, magasalupsop ini sa aton baga kag mabudla ini nga makuha, which are very harmful to lungs. Yari ang pila ka mga tips nga himuon sa mga apektado nga lugar sa tion sang volcanic ashfall. Magpabilin sa sulod sang balay. Siraduhan ang mga pertahan, kag bentana, kag kung mahimo dasukan sang basa nga tela o kung trapo ang mga giha agod hindi makasulod ang abo. Magsulob man sang mask, ilabi na gid ang N95 respirator kung may available bangod ini ang 95% nga maka-filter sang airborne particles. Apang kung wala, pwede man ang iba nga klase sang mask o kung pwede gid ang damp cloth. Kung magwa sa balay, magsuksok sang goggles agod hindi masudlan ang mga mata sang abo. Avoid contact lenses, they can cause corneal abrasions. Ginapanugyan man nga tabunan ng mga water containers o kung mag-usar na lang anay sang bottled water para safe. Kalakip na nga hugasan sang maayo ang mga utanon, ngayara lamang sa backyard garden kag naabtan kag naulanan sang volcanic ashfall.
Nakahibalo ka bala nga may yara sa masobra 3.04 trillion trees sa bilog nga kalibutan? Apang 27,000 sa ila ang ginautod kada adlaw agud himuon nga toilet paper. Bangod 27,000 kakahoy ang ginautod kada adlaw para lang sa toilet paper, malapit sa 9.8 million trees ang ginautod sa bilog nga kalibutan sa bilog nga tuig o kon 365 kadlaw para lamang sa aton nga toilet needs. Gani ang patarasa nga paggamit sang toilet paper ang mayra sang hidden cost ang paggadula sa isa ka kahoy nga pila na kadekada antes nagdako. Gani ang paggamit sang paper products himo nagikan sa mas sustainable practices kaangay sa recycled paper towels o kon bamboo toilet paper ang makabulig sa palibot. Isa ka man bala sa nagagamit sang styro cup kun mga pe? Ang styrofoam ang himo sa produkto nga ginatawag polystyrene, isa ka petroleum base nga size ang plastic. Ini ang ginagamit para sa food packaging kag packaging sang fragile products. Ang bilog nga kalibutan ang nagaproduce ang masobra 14 million tons sang styrofoam kada tuig. Masobra 5 billion pounds ng styrofoam ang nagalabot sa mga landfills kag waterways kada tuig. 25 to 35% sang tanan nga basura sa landfill ang nagikan sa styrofoam products, bangod 40% sang tanan nga ginaproduce nga styrofoam ang ginagamit para sa food storage. Apang masobra 500 years ang estimated nga kinahanglan agud madunot ang styrofoam. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabom ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Nakahimutad na balik mo sa official flag sa probinsya sa Negros Occidental. Ang atong probinsya ginakabig Sugar Bowl of the Philippines as home to sprawling haciendas planted with sugar canes. Kabangod masubra sa katunga sang output sa Pilipinas nga kalamay ang ginaproduce gikan diri sa aton probinsya. Antes pa man sa mga problema nga ginapangatuban karon sang sugar industry sa probinsya. Well, makitaan sa hayay sang Negros Occidental ang duwag nga light blue field, ang duwag nga nagasimbolo sang peace and serenity kag sa tunga yara ang provincial seal nga may 3 kaparte. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Bas sa Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 34 minutos nang nakaligad sa takna ng alas 4 sang aga. Mayong aga mga kabombo, welcome na sa pagpangalagad sang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Lunes, Petsado sa bulan sang Marso tuig 2026. Good morning sa mga nagapamati kang nagalantaw pagi sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod. Nagapamati sa tagsa-tagsa nila ka mga radyo DYWB 630 kHz. Naga-monitor pagi sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod kag Bombo Mobile App. Inyong mangin kaupod, Bombo Miami Francisco. At para sa atong dalagko nga mga balita, sa Balita International, ang US military ginapalubog sa karon ang Navy sang Iran suno ina sa pahayag ni US President Donald Trump.
Sa balita nasyonal, ginkumpirmar sa President Bongbong Marcos nga mayara sa isa ka Filipina caregiver nga napatay sa airstrike sa Israel. Samtang mayara naman sa mga heat index forecast para sa pila ka mga probinsya kag municipalities diri sa pungsod Pilipinas kung sa diin ang Palawan ang naga-expect nga mayara sang 43 degrees Celsius nga heat index subong nga Lunes. At sa balita lokal, opisyal na nga ginabuksan ang Negros Island Region Athletic Association Meet 2026 kahapon. Magakuha man kita sa report ni Bombo Denver Quijano. Update syempre sa ongoing nga ni RAA Meet 2026, no? Pero tinagatagi kahapon ang init, pero ti padayon sa gihapon ining mga atleta kag ti syempre mga bisita. Agang bulan sang Marso, Fire Prevention Month. Magakuha man kita sang dugang nga report kay Bongbong Gracelyn Lobaton mayara sang kick-off nga ginpatigayon kahapon kag ti syempre makuha man kita sang update sa sunog nga nagluntad sang tinalikdan dito sa may Barangay 39. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time at 37 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 4 sang aga mga kabombo. So, sang tinalikdan nga mga inadlaw, may mga pila, mga kabombo, no? Ka mga balita nga ti naghatagid sang kahangawa, especially, no, sa mga kauturan naton nga mga Pilipino. Ining conflict between US and Iran, US-Israel, mga kabombo, no? Kag kabudlay sa karon sang sitwasyon, especially sang aton niya nga mga kauturan dira, no, sa mga nasambit nga lugar. Mayara na sa karon sang isa ka Filipina nga caregiver nga napatay sa airstrike sa Israel. In-confirm ina kagabi ni President Bongbong Marcos. Ginpangalanan na nila mga kabombo kay ti mayara naman sang confirmation. Si Mary Ann Velasquez de Vera nga native sang Pangasinan napatay kaupod ang iyang employer sa airstrike. Suno dire sa kay President Bongbong Marcos nga ginabuligan niya mga kabombo, no, since isa siya ka caregiver, ginabuligan niya siguro nga alaga agud nga dalon sa bomb shelter, pero wala na ini nakaabot sa bomb shelter kag na igo gid sila mga kabombo, no, nalabot gid sila antes pa man sila makakadto sa bomb shelter. Napatay ini kuno mga kabombo bangod nga naigo sang shrapnel sa mga nagakahulog nga bomba. Gin-identify ini siya sang iya nga asawang isa ka OFW kundi nagatrabaho man didto ya sa Israel. Nagapakig-angot man kita actually, no, sa pila naton ka mga kabombo dira sa Israel agod nga ti chakyaron man ang ila didto nga sitwasyon. Pero ti maulat-ulat lang kita mga kabombo kay mabudlay subong mag-contact sa ila didto. Especially nga ti kinahanglan gid nila yang mangin vigilant and syempre mag-aligmat, limited kaayo didtong ila nga giho. We just have to make sure, no, nga ting mga kauturan naton is safe. Mga kabombo, no, ang inigali nga OFW nga Filipina worker, si De Vera ko, no, 32-year-old. Wow, ti ka bata pagali mga kabombo, no, and nagatrabaho ini siya sa Israel halin pa or since 2019.
Kaluoy man ni mga kabombo, no? 32 anyos, no? Kabata pagid katama, pero ti sa katapusan ng iya lang gid nga ginubra, siyempre ang iya nga katungdanan bilang isa ka caregiver, hindi man niya pwede nga pabayan dira niya ang iya nga ginaatipan, ang iya nga ginaalagaan kag salbaro niya ang iya nga kaugalingon. Ang iya nga identity ang gin-confirm paagi sa biometric records sang Abu Kabir Forensic Institute kung sa diin ang iya nga bana nga tinag-ubraman sa Israel ang positibo nga kilala ang iya nga bangkay. Ang presidente sa karon sang Pilipinas ang ginasurman nga ang government sang pungsod ang magahatag sa tanan nga assistance nga kinahanglan sang pamilya sang Filipina caregiver nga napatay sa Israel. Kag sa karon mga kabombo, no, mayara sa mga number nga ginhatag agud nga makontak in kaso mga kabombo ha nga ti nagakahangawa kamo dira sang inyo nga safety sang inyo nga sitwasyon. Pwede gid kamo makapangayo sang bulig, no? Open. Even gani ang City Government of Bacolod nag-provide man sang hotline. Agud nga makakontak ang mga family abi nga nabilin diri sa Pilipinas, and even didto sa Gwa makakontak sila directly sa kung sino man dira ang in charge mga kabombo para makahatag dira sang report, sang update kag kung ano ang gusto nila nga matabo. Ang mga pila diri ka mamalidha sa Pilipinas ang naga-encourage man sa karon nga ti dapat ang safety gid ang unahon kag kung gusto nila yang magpuli mga kabombo mapangitaan ina sang paagi. May mga pila ka mga in charge, no, especially sa mga Filipino sa nga makakontak sa Overseas Workers Welfare Administration o kon OWA International kag sa Metro Manila mga kabombo. So may mga numbers na sila provided, pwede gid ninyo ina matawgan, no? Kung mayara ka mo dira sa mga cellphone, mga smartphones, pwede na ninyo matawgan. Kag pwede makamo makapangayo sa local government unit sang bulig. Agod sila na mismo ang makontak para ti syempre dasig pagid mga kabombo. We are praying for the safety of everyone. Hindi lang mga Pinoy, no? Safety sang tanan, mga kabombo. Ari bala may gamay lang diri nga pahayag ang pag-confirm sang presidente na tuoy ni sa pagkapatay sa isa ka Filipino caregiver dito ya sa may Israel. Pamatian bala naton si President Bongbong Marcos. Yes, mga kabombo. Bombo Kim. Ating kababayan, ikanalulungkot ko na meron po tayo natanggap na report na meron na pong casualty na Pilipino dito po sa gera na nangyayari sa Middle East. Na-report po sa atin ay namatay po ang isang Mary Ann Velasquez de Vera na tigang Pangasinan. Siya po ay isang caregiver sa Israel na tinutulungan ang kanyang alaga para dalhin sa bomb shelter. Ngunit hindi na po nakaabot sa bomb shelter at inabutan na sila bago sila nakarating. Siya ay namatay dahil tinamaan ng shrapnel ng mga bumagsak na bomba. Na-identify na po siya ng kanyang asawa na isang OFW din na nagtatrabaho sa Israel. Lahat po ng tulong na kakailanganin ng kanilang pamilya ay ihahatid ng ating pamahalaan. Patuloy po ang ating pag-monitor sa kalagayan ng ating mga kababayan na nasa gitna nitong gera, patuloy pa rin sa Middle East. Asahan po ninyo na pagka meron tayong maire-report, ay ire-report ko po sa inyo kagad. Nakakatiyan naton si President Bongbong Marcos, mga kabombo. Tanan nga bulig nga kinahanglan sang pamilya sining Filipina caregiver nga napatay bangod sa airstrike dito sa Israel ang igahatag sang city sang
pungsod Pilipinas mga kabombo. Syempre no kinahanglan gid ni sang dako nga bulig kiti ang iyang lawas kagang tanan-tanan nga proseso. Ginapangamuyo na lang gid naton mga kabombo nga hindi na madugangan pa. May mga bomb shelter actually no kag kung madumduman naton kada magkuha kita sang report dito sa Israel kung sa diin man dira mga kabombo mayara ginaya sa mga designated area kung sa diin makapanago lang sila balahaw mga kabombo nga hindi dara sila no hindi dara sila matandog. Wala sila dara sa may mabatyagan, makita siguro nila kung mabatian siguro nila mga kabombo pero somehow daw ka enough no para ya sa ila nga safety. Galing ang challenge naman diri mga kabombo kung magkadto naman to sila no paano sila didto makalabot nga safe. Actually antes man na sila magkadto mga kabombo kung mayara abis ang nasiplatan nga mga missiles o kung mga pagpang-atake ngati mabudlayan abi i-intercept mga kabombo mayara na sang warning no and that is the indication nga kinahanglan nila mag-evacuate kag magkadto sa bomb shelter. Mayara man na sila mga kabombo mabaton nga notification daw kaangay nibla sa aton sa NDRRMC. Mayara kita sang mabaton no nga text message pero ilaya syempre real time kahit hindi man naya pwede mga kabombo nga nagtupa ng bomba amo pa pag-abot sang mensahe amo pa pag-abot sang notification. So samtang ara pa dito sa kahawaan wala pa nagtupa gina-alarm na sila may notification na gina-notify ginapahibalo na sa ila nga kinahanglan na nila mag-evacuate kag magkadto sa mga designated area which is safe sila. Mga kauturan dira naton kung mayara sa mga advice nga mag kadto abi sa mga bomb shelter o kung sa mga area dira nga ti safe para sa inyo tumanon nyo na lang palihog. Kung kaysa nag-ulikid pa kita no which is normal ginaya sa aton nga mag-ulikid pero unahon tagidanay ang aton nga safety kay ti syempre mayara kita sang pamilya nga nagahulat kag worry no kabalaka sa inyo dira nga safety sa Middle East. Kadamo dira sa aton nga mga kabombo, kadamo dira sa mga OFWs. Makita na naton ho mga kabombo kung nagalantaw kamo sa aton nga Facebook Live. Baw kita mo na kung may fireworks, daw amo na ang itsura sang kalangitan, especially kung gabi makita mo na gid sa balahaw. So makatuga gid iniya sang trauma, no? Sa mga kauturan dira naton. And syempre ang ila didto nga adlaw-adlaw nga paggawi maapektuhan gid amo niyang budlay especially kung ikaw isa ka working Filipino didto sa Israel kag sa pila dira ka mga lugar mga kabombo sa Middle East nga ti apektado sa siniya nga pangbomba sa sini nga gyera. Kadamo man diri gani mga kabombo ho. Tunga sa karon nung nagakatabo. Tunga ang nagakatabo mga kabombo. Ang iba niya nalipay ngati ang presidente o ang prime minister sang Iran ang napatay bangod sa pagpangbomba. Pero ang iba na naman niya wala naman ni nalipay. Tunga gid katama kung ano ang mga nagakatabo subong. Kag ang iba naman niya mga kabombo syempre ang ila lang nga ginakahangawaan is ang ila gid nga safety which is amugid man na actually no ang unahon dapat sang tanan. So samtang nagalakat ang inadlaw wala kita nakahibalo kung ano ni ang matabo. Pero klaro gid diri katama kung ano ang gusto matabo. Sang Estados Unidos lupugon gid nila ang militar ang tanan mga kabombo nga ti makabig nga threat para sa ila. Ang ginakahangawan lang diri naton syempre ang aton diri mga kauturan amo gid ni actually nung hindi gusto matabo sang pungsod Pilipinas nga madalahig ang mga na working Filipinos dira sa may Middle East.
Nahibaluan man naton nga ang mga Pinoy OFWs, mga overseas Filipino workers, syempre may ara gid na iya sang mga rason kung nga ara sila sa iban nga pungsod. Pero may mga nagapabutsyag naman ang mga kabombo nga magpuli, no? In kaso gid man nga mabatsyagan na gid nila nga threat o kung budlay sa ila nga safety ang sitwasyon sa ila nga mga location. Bantayan lang naton mga kabombo kay basi dugay-dugay makakuha kita sang update kag report sa aton dira nga mga Bombo International News Correspondent sa Middle East. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 51 minutos nang nakaligad sa takna nga alas 4 sang aga. Subong adlaw mga kabombo, March 2. Bawperti ang init. Diriya sa Negros Occidental, ang heat index magadangat or gina-expect ko no nga magalabot sa 40 degree Celsius. Kahapon mga kabombo no, nagpatigayon sang kick-off ang Bureau of Fire Protection Negros Island Region, Bureau of Fire Protection Bacolod City, ininatuhoy sa Fire Prevention Month. Kabudlay mga kabombo kay wala pa gani nagsugod ang bulan sang Marso, mayara na sang dako nga sunog nga nagluntad sang tinalikdan gid lamang nga Biyernes. Dara sa may barangay 39. Hibalon-bulan nato ng dugang pagid nga mga detalye upod si Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, report please, come in. Pagkakon ang aton prevention month sa Negros Island Region, wala kasi pa nagpa-ulitin sa kick-off no, kay Tinisubuhay ng Bumilya. So, din sa lugaran of Comunidad case, kaagad after ara sa gambay lang ako sigayon sa misa dra sa may SM Bacolod kag ang aton diri nga mga personnel no sa bilog sa Negros Island Region mga kag ara pa diri ang aton siniipal sa mga organization o kung ibang agency ng aton representatives like ang Philippine Coast Guard, ang Philippine National Police, ang aton nga PDEA, kag ang ibang CCMP, tapos mga stakeholders, mga barangay officials, araman ang aton diri nga LGU, no, mga councilors, kag syempre ang aton diri nga Department of Interior Local Government, kag iban pa nga mga persona nga tanggong kagapon sa aton nga chief of ceremony sa nga Fire Prevention Month 2026 kag ang ila sini nga guest speaker amo si Fire Chief Superintendent Gilbert Sulot, ang officer in charge, Chief Directorial Staff sang aton nga Bureau of Fire Protection Magbo-Mia. Kag sa interview siya naton, kag according to him, nga ang Fire Prevention Month is shared responsibility. Actually, hindi lang yan sa bulan sa Marso. Adlaw-adlaw, yung paghanda para makalikaw sa sunog. Sani ka responsibilidad sa tanan. Amo na gani nga ang tema na ginagamit sa tuntermi sa pag-celebrar sini sa Fire Prevention Month is sa sunog, hindi ka nag-iisa umumiya. Amo na sa tema kag sa dira nga tema, siyempre, ang involved ginadra ang aton nga community, ang aton nga mga fire personnel, ilang nga sila. Kag ang pagkapon, ang campaign naton naging palapad pagid no, para makalikaw sa sunog, kadamo sa mga aktividades for the month of March para nga additional ma-educate pagid ang
kauturan when it comes sa pag-ikaw, sa pag-couple abuse, no? Kung may ara maliit at ang tunog. So, sa record na, sandali, mamamiya, if we compare year, pagsusubong or last year kag sa record na to na pinaka-last is hopefully ang nubo sa 40% mamamiya na decrease ang record sa sunog sa record sa aton sa Negros Island Region. Kadako sa operasyon ang Bacolod City nga nag-decrease ang record sa sunog sa Liligid Tuig. Kaga ang expectation na magnubo pagid kag ang mga tao mangin more active kag more sila nga yun, no, koopera sa aton diri nga mga personnel sa Bureau of Fire Protection. Mamamiya, pamatian naton diri ang pahayag sang guest speaker kakapon sa kick-off ceremony sa Fire Protection Month kag Chief Territorial Staff sa DFC, si Fire Chief Superintendent Gilbert Sudot. Marami tayong gagawing kagaya nito, yung activity natin na mag-participate yung community sa actual na parang simulation ng training sa firefighting, then yung mga safety tips na ibibigay natin sa barangay. And yun, kanina sinimulan natin sa motorcade para gisingin yung awareness ng mga tao na nag-start na yung tag-init at ngayon ay simula na ng Fire Prevention Month. But this is a year-round activity. Masabi natin palagi is yung fire prevention is a shared responsibility, kaya kailangan na makarating ito sa community. So far po sir, if we would compare po yung number po ng mga fire incidents nationwide last year and this year, nag-increase po ba or nag-decrease? Accordingly, nagbukas kayo ng 40%. Malaking factor dito yung Bacolod City because of the Red Zone program na sinasagot natin, tinutugunan natin yung talagang vulnerable na communities, binibigyan natin ng focus. Nandoon yung fire prevention effort natin dinadala. So, because of this, nagkaroon tayo ng 40% na decrease sa buong NIR. And significant dito yung contribution ng Bacolod City. Okay. What are the usual cause po ng sunog? Usually, electrical ang nature ng sunog natin. At yung mga kitchen-related na fires, pagluluto, napabayaan. But karamihan, 75% ng sunog natin ay electrical ang nature. Ano po yung mga expectations natin for this fire prevention month? Well, expectation natin na tataas yung cooperation, yung participation ng community, ng ating mga stakeholders sa malawakang campaign natin sa fire prevention. Kasi sabi nga namin, hindi to kayang mag-isa ng Bureau of Fire Protection. Kailangan natin ng partners dito, especially yung ating komunidad. Ano yung mensahe natin sa buong Negros Island Region as bisita po kayo dito? Yung participation at cooperation daw sa ating uplan ligtas na pamayanan. Pupunta po ang mga bumbero sa ating komunidad para magbigay ng mga kaalaman, turuan silang gumawa ng fire prevention plan at kung paano rin gawin yung mga plano, tatawag natin na community fire drill. So, cooperation lang po at makipagtulungan sa bumbero. Sir, thank you so much. Thank you, sir. Bombo Grace? Mamamiya. Sakto ka, no? Sa ginambal ni mo kaina, nga everyday kinahanglan naton magalong. Pero ti, syempre, sa siniya nga panyempo, kinahanglan nga doblehon, gid, Bombo Grace. Kay wala labot, nga ti, nagatagi, ti, ang init, kung kay isa madlos ang hangin, Bombo Grace, bawti, isa mo lang kapag misok, ubos gidayon tanan. Basta mayara sang kalayo. Correct na, Bombo, sa record, mas madamo, digsa ang sunog na nagalungtad na ang rason is electrical in nature. So, sa mga sa red zone, no, especially din sila yung Romania, dapat checkero nila, daraan nila sini nga kapanimalay, especially ang mga wiring sa gas, yung
gamit sila sa mga charger o sa mga appliances sa ilang balay, hindi nila pagbabayaan mo rin. 39 sang tinalikdan nara sila sa barangay gym. Subong Bombo Grace dito sila sa Yes. gihapon situated temporarily. Yes, sa Romania, para lapit-lapit na lang. Para i-check sa karoon kung diin sila katinir naman, no? Kay tilok sa okay man dara ang gym, but nami ko sila kadlaw makasugod sila sa panibag-uno malabog niya kay once nagdugay sa evacuation center, tabalaka man ang iban bala no sa ila sining mga actions kung dira sa ila nga mga kubra. So ang update nga nakuha naton ni ara isang 112 upon 112 sa mga balay ang record nga nagkalasunog sa barangay 39 Pamilya. Kag ang sa 112, 133 ang totally damaged. Kag siyam naman ang partially damaged. Ako na sa ang update na nakuha naton sa aton nga Fire Marshal, Rachel Bacolod, si Fire Superintendent ni Masip, according sa iya bang hina, ini mga nadugang nga mga kulian nga may arasang halit sang sunog is wala pala maisip dayon or wala pa-check dayon sa aras sa area sang bato ang mga fire personnel natin sa sunog because nga ang ibang galing ng mga balay, tapik-tapik yan sa galing ng So, binigay sa mga kapila sa mga galing ilang balay sa tapik lang sa mga balay. It's why wala na isip. Sa hapon, ang number 3 is electrical ignition. Wood sa sining wire nga luloy ini sa Romania infection mala no nga nagdulot at sa pagkagad mo ang pagkalutad sa sunog sa record alam mo kita for alarm actually may ara kita sa langit kamay lang yung problema sa ang ating mga fire truck sila kahugtan sila sa kapatigayan sa firefighting ang tuwan nila sa fire truck is during the time ara sa may flashing operation sa mga area na apektuhan man sa paglupok sa mountain laon at wala man sa problema dito sa nakita natin nga doon kaya sa patawag kita organization so nila iba nga mga LGU like naglilibre ang Talisay City sa ang Bago City sa Ulisi tapos sa Fort Alarm nagpatawag pagid kita another pagid nga fire truck halinaman sa Silay City Bongo Nia. So pamati natin rin si Fire Superintendent ni Masip. 39. Yes, no. Ang sunog natin sa Barangay 39 last February 27, we have a total of 112 houses involved, wherein 9 are partially damaged and 103 are totally damaged. Okay. Anong cause, ma'am, sa fire? Ang cause of fire natin is electrical ignition due to arcing, no? Doon sa bahay na nagmula sa actually may mga it's a boarding house din, no? Maraming boarders sila sa bahay ni Ma'am Renaline Roderos. Ma'am, anong reason or sa mga nagdugang actually I mean na mga nasunugan ng mga balay kaya 89 una dako ni ang damage sa ila ng mga balay ang nagdugang. Actually after the sunog, no, nagkandak pag isang thorough investigation ng aton nga mga fire arson investigator and gin-isa-isa naton lahat ang mga involved nga mga structures. So nagdamo ini siya tungod nga ikit-ikit ang mga pamalay, no. Ang una nga isip isa
lang ini siya kabalay, but then maiban nga 2 houses, 3 houses siya. That is why nag-increase kita to 112. Okay. So ma'am, nalakip na siya sa red zone area? Yes, the puro Katilingban 1 and 2 is included sa aton nga red zone nga area. Considering nakita taman to sa mga naga-live during sunog no nga wala gid kita sang enough space para sa mga fire truck naton, and isa ini sa mga challenging nga ginrespondihan naton sa sunog no, since nga even ang mga iskinita bombudlay gid para sa mga bombero naton mag-penetrate no agud nga mapalong ang kalayo. Isa man ka rason ma'am nga nagdangat kita sa fourth alarm? Nagdangat kita sa fourth alarm, it is because exhausted na ang tanan nga mga fire trucks naton diri sa Bacolod, to include the fire trucks from Amity and Chamber no, and we need additional fire trucks from the neighboring cities and municipalities no. It is because we have an ongoing flashing operation being conducted in relation sa Mount Canlaon eruption, so we need to raise the alarm para ang aton nga mga fire truck ara sa silay makaresponde sila. That's part of the running card system of the BFP. Total amount ka ni ma'am? Total amount of damage naton ara kita sa 1,740,000 pesos. May mga plano mga matugangan ng fire trucks diri sa Bacolod this year? As per national office namon ma'am, wala sang naka-scheduled pa nga procurement ng fire truck no, but magalabi kita sa syudad no nga basi maka pangayo kita fire truck to be sourced out from the local funds sa LGU. By the way ma'am, pila ka fire trucks ang in-augment sa flashing? For Bacolod, we have augmented 2 fire trucks no, and bihara kita sa subong 3 ka unserviceable fire truck no. Ini mga fire truck naton from 1980s and 90s pa sila 30-40 years old. So sa sige-sige naton responde no, gabat siya ang mga fire trucks naton, and isa sa kabudlayan is hindi available na sa subong ining mga pyesa sang fire truck naton, so ga-resort kami nga ipa-fabricate ni ining mga pyesa nga kinahanglan na sang replacement agud maging functional or operational ang aton nga mga fire truck. Wala man ang unserviceable? Sa subong we have 3 unserviceable fire trucks. So ma'am, kay red zone area na siya, are we allowing mga residente mabalik pa sa area? Sa subong tapos na ang ginubrang investigation ni BFP, and the people are actually iba nagbinalik na ganyan no, para kung ano pa to ang nabili nila nga mga scrap no, masalbar nila ginatinguhan nila. So for as long as the area is already clear of investigation and hopefully safe naman siya, kaya ang iba niya mga debris, mga sin kag mga party pa nga nagkalasunog no, ginamat-amat naman limpyo sa mga pumuluyo. Ma'am, sa fourth alarm, ka mo nag-decide no, sa pag-outlet na iba. Mo na sa system nila na. Sorry, again. Sa ano ka mga alarm na panugang fire truck na doon sa ito? Actually, sa third alarm, ang aton nga fire trucks from Talisay and Bago, ma-responde na sa include mo siya. So, nag-raise kita fourth alarm para ang fire truck from Silay, no, maka-responde man sa Bacolod. Thank you. Bobo Grace? Nakita man to actually naton ang area magamay gid man Bobo Grace nung dalan budlay kay kinahanglan pa nga butungo ng hose antes ni mapakapiswit dito sa ang tubig ang mga personnel sang BFP, pero timayo na lang gid Bombo Grace no, nag-fourth alarm gid siya, pero ti kaluyan man sang alas ano na to napalong kag medyo nakapahuway-huway man ang mga personnel sang BFP. Makaluluoy na lang gid ni Bombo Grace ining mga tag-iya sang masobray sa kagatos ka mga balay nga ti wala gid subong sang puloy-an. Bombo Grace? Yes, Bombo. Yeah. So, ang parte importante wala sang casualty. Correct. Ang mga salamat gid Bombo Grace. LGU. Yes, kung mangyayari si Bombo Grace Madamo gid nga salamat sa report ni Bombo Grace Lynn Lobaton no,
utod-utod ang iya nga linya, bawti kaagahon, wala gyapon signal, lamuning budlay subong no. Kay kinahanglan gani naton makakontak sa aton mga pinalangga sa kabuhi. Aton dira nga pamilya, budlayan kita magkontak. Di na lang mabatian ang energetic nga extra ni Bumbog Grace. Maghalong ginang tanan mga kabombo, especially sa buong adlaw. Medyo mainit-init, 40 degrees Celsius sa Negros Occidental. Pila man ka mga LGUs ang nag-announce nga wala sang klase. Di mayo man na kay kabudlay mga kabombo nga mga estudyante maglain ng pamatsyag bangod sa tuman ka init. Heat index sa ang dopaang no nga mabatsyagan naton. So 40 degrees Celsius do ginahilanat ka lang na. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 11 minutos nang nakaligad sa taknang alas 5 sang aga sa aton nga pagbalik. Dugangan pagid nato ng atong mga reports pod si Bombo Denver Quijano. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sa pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Standby. Ang una nga parte nga yara sa ibabaw nga bahin sang Sil makita ng Mount Canlaon. Ang malapad nga rice field nga nagduag yellow nga nagasimbolo naman sang prosperity kag may stock sang tubo kag kahoy nga lubi nga nagarepresent naman sang main agricultural crops sang probinsya. Sa tunga, yara ang building sa provincial capital as symbol of leadership, security and the welfare of the people. Kag sa idalam nga parte, yara ang baybay nga may barko sa tunga. Nagasimbolo naman sang geographical context sang probinsya. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, just minutos nang nakaligad sa takna ang alas 5 sang aga mga kabombo. No, magabuya lang kita sang pila ka mga pahanumdom. Magatry kita contact sa aton nga mga international news correspondent dito ya sa Middle East dugay-dugay kag check yaro naton live ang ila dito ya nga sitwasyon. At siyempre kuhaon man naton ang duga nga report sa kay Bombo Denver Quijano kay ang mayor sang Himamaylan ang gusto lang gid kuno nga mangin matawhay kag i-enjoy no sang mga atleta ang ilaya abi nga paghampang subong ya nga niraamit. Negros Island Region Athletic Association meet no nga gin-host sang Bacolod City. Hapon kadamo dito mga kabombo no sang mga kauturan naton nga present sa opening ceremony sa may Panaad Park and Stadium. Kag nakita naton sa mga estudyante dito nga nalipay gid sila mga kabombo natapos na ang unang adlaw. Kag syempre subong nga Lunes magasugod no ang mga pahampang mga sports event. Mahulat lang kita sa advisory kay basi pang saylo ini indoor o kung isaylo wala ang schedule sang pahampang since 40 degrees Celsius. Syempre kinahanglan gid no nga make sure nga ang mga kabataan nga magahampang mga kabombo ang safe. Kay kabudlay man na iya nga maglain ng ila nga pamatsyag. Pero ready ang syudad mayara sa mga deployed nga mga ambulance sa mga events o kung sa mga area abi nga mayara sa sport events kag mayara man sang resident doctor. May mga doktor gid no kay kinahanglan especially sa mga contact sports like taekwondo, boxing kag iban pa dira mga kabombo. Mayara ginaya sa mga nurses and doctors assigned kay kinahanglan nga ang mga kauturan naton mga atleta nga maga-participate sa siniya nga sports event syempre ang yara sa insakto nga or araabi sa maayo nga kahimtangan. Hindi man na sila mga kabombo no pagpasugtan nga maghampang kung wala. So, mayara gina sa mga naka-standby ng mga nurses and doctors. Kay ti, okay na ba mo, Kim? Kay ti, syempre, mga kabombo, kabudlay, no? Nga wala sang mga medical personnel o kung mga responders sa area. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 13 minutos nang nakaligad sa taknang alas 5 sang aga. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini, standby. Simbolo sang reliance sa Negros Occidental sa maritime trade, fishing kag coastal, agricultural economy kag nagarepresent sa sugar industries, transport. Samtang ang Negros Occidental ginhayuan bilang Sugar Bowl of the Philippines, sumugod pa sa tong first half of the 20th century, panahon sang American colonial period pagkatapos na gin-introduce diri ang sugar plantation sa tong 1850s, established the province as the nation's premier sugar producer.
dagat sa sikat hawon. Madamo sang plastic nga aton ginagamit ang nagakadto sa kadagatan kung hindi mahaboy sang maayo. Nakaibulo-bala kamo nga masobra 1 million ka masapat sa dagat kaangay sang isda ang nagakapatay kada tuig. Bangod sa plastic bags, kaiban pa nga plastic garbage na nagaabot sa kadagatan bangod hindi ini matunaw kung ila makaon. 78% naman sa mga marine mammals ang may mataas nga risgo sang accidental deaths bangod nagakadunlan sila sang plastik. Magbulig amlik sa aton palibot. Maggamit sa mga reusable, kaangay sang reusable shopping bags, water bottle o kung tumbler, magdala sang tasa sang kape, cutlery o kung straw. Nakahibalo ka bala nga tuman kadugay antes mag-decompose ang botilya? Huo, masobra 1 milyon ka tuig antes madunot sa environment ang isa ka glass bottle kag mas madugay pagid kun ini angyara sa landfill. Buot silingon, ang botilya nga gina-manufacture kag gingamit 5,000 years ago angyari pa sa aton environment. Bangod tuman kadugay ang life cycle sa botilya kag wala ini nagakatunaw sa anuman nga chemical. Ginapanugyan naton nga dapat gagamiton ini sang sulit-sulit antes i-recycle. Ang pag-recycle sang papel o kung paper recycling ang isa sa pinaka-epektibo nga paagi para sa mga opisina agud nga makabuhin sang basura, makasave sang resources, kag makabato sa environmental degradation. Malapit 26% sang tanan nga basura sa landfill sa bilog nga kalibutan ang human sa paper products. Bangod bisan isa ini sa mga materyales nga pinakahapos i-recycle, masami ini ginahaboy sang sa gina-reuse. Apang nakahibalo ka bala nga 17 ka kahoy ang nagaka-save sa kada 1 ka tonelada sang papel nga gina-recycle? Kung madunot ang papel sa landfill, ini ang nagarelease ang methane, isa ka greenhouse gas nga may dako nga kontribusyon sa climate change. Gani, ang pag-recycle sang papel ang makareduce ang greenhouse gas emission bangod hindi makalabot sa atmosphere ang methane nga harmful gas. Ang pag-recycle sang 1 ka tonelada sang papel ang makasave sang 3,000 to 4,000 kilowatts ang electricity nga konsumo sang average nga 3-bedroom house sa sulod sang 1 ka tuig. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Tsikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Yari ang amazing facts sa tuhoy sa migratory birds sa Pilipinas, ilabi na diri sa Negros. Ang seasonal changes nagaresulta sa shortage sang pagkaon, gani nagasaylo ang mga pispis sa mas mainit nga lugar, agod mas mahapos sa ilang nga makakita sang pagkaon kon winter. Bilang kabahin sang East Asian Australasian Flyway, ang Pilipinas ang ginabisitahan sang migratory birds kada tuig. Ini nga mga pispis ang nagikan sa China, Japan, Siberia, kag iban pa nga bahin sang kalibutan. Ang mga pispis nga padulong sa North ang nagalabay sa Pilipinas halin Pebrero tubtob Abril.
Mayara sang masobra 600 ka species ang pispi sa Pilipinas, kag malapit 150 dari ang migratory birds, kaangay sang gray heron, purple heron, peregrine falcon, northern shoveler kag Philippine mallard. Apang reminder mga kabombo, sa idalom sang Republic Act No. 9147 o kon Wildlife Resources Conservation and Protection Act, ginadumilian ang pagdakop, hunting, pagbaligya o kon pagsagod sang migratory birds. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Climate change ang nagapalala sang water scarcity kag water-related hazards, kaangay sang drought o kung tigilinit, bangod ang nagasaka nga temperatura ang nagaapekto sa precipitation patterns o kung pagulan kag sang bilog nga water cycle. Apang nakaibalo kabala nga masobra 2 ka bilyon ka mga tawo sa bilog nga kalibutan ang wala sang access sa safe drinking water subong, kag ginalauman nga magasaka pa ang ini nga numero bangod sa climate change kag pagdamo sang populasyon. 0.5% lamang sang tubig sa kalibutan ang usable kag available fresh water. Kalabanan nga fresh water ang ginagamit sa agriculture. Apang apektado pa ini sang climate change. Sa nakaligad nga 20 ka tuig, ang terrestrial water shortage nga ginalakipan sang soil moisture, snow kag ice ang nagnubo sang 1 cm kada tuig, gani nagaapekto sa water security. Bangod nagasaka ang global temperatures, nagasaka man ang moisture sa atmosphere. Ang resulta, mas nagadamo ang bagyo kag nagadamol man ang ulan. Apang mas nagalala man ang dry spell o kuntig ilinit. Bangod mas madamo ang tubig nga naga-evaporate halin sa duta kag nagakambyo ang global weather patterns. Gani kon maglala pagid ang global warming, mas magasako pagid ang tigilinit, pagbaha kag iban pa nga kalamidad nga nagahalit sa kabuhi kag propiedad sang mga tawo. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Nakakilala bala kamo sang bulak nga Rafflesia? Nakakita na bala kamo sini nga klase sang bulak nga ginakabig isa sa mga extraordinary wonders sang plant kingdom. Extraordinary bangud ginakabig ini bilang largest single flower in the world. Tuman ini kadako kagalapat nga ang isa ka klase sang sini nga bulak nga ginatawag Rafflesia arnoldi. Nagadangat sa isa ka metro o kon 3.3 feet ang kalaparon sini kag nagabugat
naton didto ang sitwasyon sa ilang area. Pila ka mga flights ang ginpang cancel mga kabombo kag ti mayara sang restrictions. So kung samahaw kabudlayan man sa ila didto yang paggawi, especially sa mga working no nga mga Filipinos didto ya sa Dubai. Ginatry man naton reach sa karon ang linya sang aton nga international news correspondent didto sa Israel kung bala mayara man sang update kung anong mga nagakadapat nila didto nga himuon kag di syempre kamustahon man naton ang ila nga sitwasyon. May mga kauturan kag pamilya sila diri no nga yara diri sa pungsod Pilipinas. Kag ti gusto lang naton nga safe ang tanan. Okay na si Ma'am Cristel? Okay mga kabombo, yari na sa piyak na linyang aton na Bombo International News Correspondent. Direkta dito sa Dubai si Ma'am Cristel Villaruz. Ma'am Cristel, live kita subong sa Bombo Reports First Edition. Upod mo si Bombo Mia May Francisco. Kamusta ka mo dira, ma'am? Hi, ma. Ay. Yes, ma'am. Good morning. Kamusta ka mo da subong, ma'am, sa Dubai? Ano dira oras subong? 1:20, ma'am, sang kaagahon. Mayong aga, Ma'am Cristel. Kamusta so far ang inyo dara nga experience sa Dubai? Makabati kamo bala sa mga paglupok? Anong makita dira ninyo sa karon sa inyo nga area, ma'am? So kagina sang mga hapon, ma'am, amo to ang gin-share ko da bala nga video sa nga si Gabo nga mo nabatian no na una. Wala pa kami nakulbaan kay tungod wala pa kami may kakabatian nga lupo kag do medyo layo pa diri sa amon. Pero sang mga alauna to sis no. Pero sang mga alauna, ma'am, una-una may naglupok tapos sa sundan isa ka lupok amo to nagwa kami sa balcony. Kag dito na mo nakita ang grabe nga aso. Tapos may mga ando after fire after na bala ma'am nga aso sang nagnilupok balahaw. Tapos itom-itom ang clouds. Tapos kalain sang baho hasta subong ma'am kagina pa to sang alas 2 ha. Pero hasta subong ang baho bala nga do nasunog nga kala nga do rubber nga do kuryente kalain sa ulo ma'am kung may ginahapo ka. Kailangan mo gid mag face mask diri. Kay magbukas ka lang gamay sang bintana kay grabe gid mahaklo mo gid balang baho ha. Kay lapit-lapit lang sa amon. Ma'am Cristel, sa karon mayara na sang isa ka Filipina nga napatay didto naman niya sa Israel. So far, ano ang mga ginahatag dira sa inyo nga mga advisories o kon measures sang Philippine Embassy dira sa inyo sa Dubai, ma'am? So far, ma'am, ang gahatag sa amon alerts kag sa mga emergency iyagid ya ka Dubai. Okay. So antes na ma'am ninyo dara mabatian ang mga lupok, nagaka-notify na kamo mga alerts gakabaton sa inyo mga phones na, ma'am? Sang kagapon, oo, ma'am. Pero kagina sang may mga nagnilupok, di wala kami alert nga na baton. Pero subo nga gabi may ara naman. Ano rin inyo ginahimo, ma'am? Once maka-receive kamo sang alert, may ara bala sa mga designated area nga pwede kamo temporaryo nga maka-seek shelter, Ma'am Cristel? So ang gina-advise sa amon subong is manaog kami sa underground na parking. Kay sa tagsa di ma'am ka building may ara sila underground na parking. So ang hapal sa amon if ever ano gid man matabo ang amon emergency nga kaladtuan is dito sa underground na parking. Ma'am Cristel, ano ganing trabaho dira nimo sa Dubai kag san-o ka dira nagsugod sa pagtrabaho, ma'am? Ang akong day work, ma'am, is teacher ko sa Down Syndrome School diri sa Dubai, ma'am, sa mga special kids. Tapos, manug-up na ko katuig, ma'am. 4 years? Yes, ma'am. So, first time na ninyo, ma'am, na-experience siya ang mga kaangay. So, may alerts, may paglinupok. Yes, ma'am, first time, gid. Amo na nga, ang imo, bala nga presensya, do, is wala ka kabalong espiritu mo, ma'am, do matabog, gid ya kay hindi kayo sa amon ni balahaw kay syempre nagabot ka di sa Dubai nga ang sa utok mo Dubai is the safest country man sa bilog nga kalibutan tapos gulpi lang amon di bala natabo, ma'am, haw kulbaan kami lalo na 3 kami di babae pa kami tanan nga magululuto diri nga wala kami kabalo, ma'am, kung ano amon obrahon kung wala ang government sang Dubai
grabe man ang Dubai maghatag sa amon sang alerts ma'am nga kami bala mismo makapreparar balahaw. Pero ma'am, so far, ano ang advice sa inyo? Makapadayon pa kabala ka mo sa pag-report sa inyo nga trabaho o contemporarily hindi lang? Bali, so good buwas ma'am, wala na work from home na kami, tapos ma-remote, mabalik kami school kung mag-okay na ang tanan. Pero subong, ang advice sa amon is from Monday to Wednesday, online lang gid danay tanan. Okay. Sige. Ma'am Cristel, thank you gid. Kuhaan ta lang ka ma'am sang Tagalog nga interview para magamit namon para sa aton nga national news, Ma'am Cristel. Kamusta ngayon yung sitwasyon dyan, Ma'am Cristel, sa Dubai? Ano po yung mga advice sa inyo sa ngayon? Makapagpapatuloy po ba kayo sa pagtrabaho regarding o regardless sa mga nangyayari ngayon dyan sa area niyo, Ma'am Cristel? Okay, so far po wala po kaming mga work. So, simula po Monday to Wednesday, sinabihan po kami na we will do the online class and work from home for our safety din po at sa mga safety ng mga bata sa school at sa lahat ng OFW po dito. Tapos, close din po yung mga public places po na kadalasan na mas madami yung taong pumupunta doon, like yung mga church, yung mga parks, close din po. Sige. Ma'am Cristel Villaruz, thank you so much gid sa imo nga time matagan ta kasang tion subong nga makapabalo sa imo nga family nga safe kamo dira subong sa Dubai, ma'am. Okay. So sa akon family sa Bacolod, sa amon da nga mami kag daddy namon da kag sa amon tanan nga pamilya kag mga friends na okay gid kami di kag sa tanan-tanan nga nag-message sa amon kung kamusta kami di safe gid kami kag salamat gid sa tanan yung nga prayers kag padayon lang ta nga pag-pray sa hindi lang sa amon kundi sa tanan man di nga mga kabayan man kag tanan nga tawo kag thank you gid sa tanan-tanan nga ga-message sa amon kag concern man sa amon diri. So wala gid ta subong ipagbato kundi ang pagpalangga lang gid ni Lord no kag amo lang gid na mamang ginapangayo lang man namon sa tanan nga pumuluyo nga uligay lang ta sang pagpangamuyo sa safety sang tanan. Ma'am Cristel Villaruz, thank you so much gid. Maghalong kamo dira, ma'am. Ma-contact lang kami sa imo from time to time agud makakuha man kita sang live updates. Madamo gid nga salamat kag halong, Ma'am Cristel. God bless, ma'am. Thank you so much. Mga kabombo, nabatian naton si Ma'am Cristel Villaruz, ang Bombo International News Correspondent, direkta dito sa Dubai. Wala na sila yasong face-to-face classes, kag magapatigayo na lang sila sang online class to make sure no ang ilayang safety syempre dito sa ilang area. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 32 minutos nang nakaligid sa takna ng alas 5 sang aga. Nagapakigangot na kita sa karon sa aton nga mga sister stations. Yari na sila. Welcome and good morning. Kani balaw na tumang natipon sa mga balita na sa aton sa mga kabombo. I-check ta ang linya sa Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Good morning Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Yari ang mga nagapanguna namon nga mga balita. Prioridad sa Department of Risk and Reduction Management kung DRRM teams kag medical teams ang seguridad sa Negros Island Region Athletic Association ko ni Raamit delegates. Sunod diri sa pahayag ni Dr. Ramir Oitico, CESO 3 kag Regional Director sang DepEd NIR, ginasiguro nila sa karon Bombo Radio Western Visayas ang safety kag ang maayo nga panglawas sa mga atleta bangod sunod diri ano ang gamit sang medalya kung ang mga kabataan ang hindi safe kag healthy. Ginpathag man diri nga ang DRRM teams kag medical teams ang magatutok sa security sang tagsa-tagsa ka mga atleta. Nagalaom karon si Dr. Oitico nga mabatian ang mga istorya sang pagbinuligay sang kada isa agud mangin madinalagon ang patigayunon nga ni Raam 2026 o kon ni Raami 2026 sa syudad sang Bacolod nga ginbuksan na kahapon Marso 1. Nagpasalig naman ini ang regional office ang padayon nga magahatag sang suporta kag nagapamati sa mga delegate sa bilog nga probinsya sang Negros
Island sang bilog nga probinsya kag sang bilog nga rehiyon. Isa naman diri ka maragtas nga kadalag-an para sa Bacolod City kag sa Bugos nga Negros Island Region matapos nga ginpili si Councilor Jason Villarosa bilang National Public Relations Officer sa National Movement of Young Legislators nga ginpatigayon sa National Convention or 2026 National Convention and Elections sang nakaligad nga Pebrero. Kag sunod diri sa pahayag sang konsehal mayara sang kapin 2,000 o kung 2,000 ka mga miyembro ang nalakip sa Convention and Elections kag si Villarosa ang napili bilang National Public Relations Officer. Pinakauna nga tion nga mayara sang tiglawas sa national level nga nagikan sa Negros Island Region kag sa syudad sang Bacolod, Bombo Radio Western Visayas. Isa ini kabintaha sa NIR ilabi na sa Bacolod nga mayara sang representante sa nasyonal agud mahatagan sang duga nga proyekto ang syudad. Kag isa man saya ginaduso amo ang ginapakigbato nga Visayas sa Congress o para sa NMYL kung sa diin magapatigayon man sang konbensyon sa Visayas Region. Nagpanumpa si Villarosa, Bombo Radio Western Visayas nga palig-unon pagid ang tingog sa mga young legislators sa Bugos nga pungsod bilang bag-o nga National Public Relations Officer. Sa katapusan diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas nangin keynote speaker sa opening sa Negros Island Regional Athletic Association meet kun niraam 2026 nga ginpatigayon kahapon sa Panaad Park and Stadium si DepEd Undersecretary Attorney Peter Irving Corvera. Saya diri nga mensahe gin-highlight ni ang sports ang wala na gina-consider bilang extra kundi kinahanglanon bangod ini ang instrumento agud nga mapalayo ang mga pamatan-on sa katalagman. At suno pa diri ang hinampang nga nagatudlo man sa mga kabataan sa pag-develop sang sportsmanship kag resilience. Dugang pa sini nga nagapati siya nga ang mabakod nga pungsod ang mayara sang mabakod kag disiplinado nga mga pamatan-on. Sunod diri nagakinahanglan nagkalain-lain nga syudad kag probinsya ang magapaindis-indis agud nga malab-ot ang isa ka handom. Bangod ang goal ang mas dako kuni paanggid sa makuha nga medalya. Nagpasalamat man ini Bombo Radio Western Visayas sa mga technical officials nga yara nga magabantay agud nga manginpatas ang hampang. Ginapasalamatan man sani ang mga syempre mga fans sa mga atleta kag ang mga ginikanan bangod kun wala ang suporta sa mga ini hindi matigayon ang regional meet. Amoy ng mga reports nga natipon diri sa syudad ng Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Jomar. Madamo salamat Bombo Mia May sa Bombo Radio Bacolod. This time i-check tali niya sang Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome and good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas. Sa amon rin ang mga natipon nga balita nakapakigangot kami sa amon man nga Bombo International Correspondent tumandok sa probinsya sa Capiz. Actually, nagbisita lang ini siya sa may pungsod Bahrain. Kagtige, grabe, emotional, nagahinibi, gani kiti nagapangayos ang bulig sa Philippine Embassy. Nagapanawagan ini siya sa bulig matapos nga stranded sa Bahrain bangod sa sining nagalala nga tensyon sa tunga sa Iran kag Israel kag US. Sunod diri kay Bombo Amaiza Contreras Holmes, ang international correspondent director sa Bahrain, nga tuman ang kahadlok nga iya nga nabatyagan bangod sa asod-asod nga lupok sa mesos kag racket sa palibot. Paigpadari niya ginakabig na sining ati bilang ikaduha nga kabuhi ang iya nga pagkaluwas matapos nga timaigo ang building nga iya una nga ginatiniran naigo ang 29th floor, ara lang siya sa 27th floor. Dugang pa siniti wala gid siya sang bisan ano nga gamit o kun pagkabutang nga nabitbit bangod nga ti sa tuman man nga kahadlok nga dinalagan pagwa sa amo nga building sa amo nga hotel kabangod sa sining pagsigabong. Pero tinagpasalamat man ini kay may nagbutong sa iya nga isa ka Chinese national nga babayi pagwa sa building pakadto sa isa naman ka building kung sa diin makabig nga ti safe sila sa subong amo na nagsapopo sa iya
ang ining Chinese national kag timi ara man siya nga isa ka nakaupod nga isa man ka Filipino. Duduha ini sila subong dito sa may isa ka hotel nga ila nga ginatinirana. Sa subong tinagakabalaka ini sa ilaman nga seguridad sa sulod sa hotel nga ila nga ginatiniraan bangod nga may nakalabuot nga impormasyon sa ila nga nasambit nga hotel. Amo kunong masunod nga target nga palukpon tinagapanawagan na ining natungdan sa Philippine Embassy kag sa gobyerno sa Pilipinas nga matagan kung tani sila sang bulig sa labing madali nga panahon agod nga makahalin sila kag luwas nga makapangita sang mas safe nga lugar. Tinagka-contact man ang embassy sa iya ang ginasiling nga ipakakatuon siya sa may embahada sa Pilipinas o gali kay nakulbaan man si Bombo Amaiza bangod nga may mga nagasiling nga hindi man kuno safe ang embahada sa Pilipinas dahil malapit kuno gawa sa US base dito sa may Bahrain nga among ginatarget sa Iran. Sampang sa dugang panamon dari nga balita Bombo Radio Western Visayas, dakop dariyo ang isa ka 44 anyos nga lalaki matapos ginaligar nga nagtuyo nga magpangawat sa isa ka balay dari sa may barangay 3 Rojas City. Ang biktima mo ni si Sam, 48 anyos, residente sa Lopez Aina Street. Sampang ining nadakpan mo si alias Fred, residente man lang sa among barangay. Di sa inisyal nga impormasyon nga nakuha sa Bombo Radio nagikan sa Rojas Component City Police Station, ginpahayag at ikapon nakitaan sang biktima ning kawatan sa likod sang ila balay nga nagapanghikot kag ginapatihan nga tuyo kun tani sini nga pangawat. Gilayon man nga tinagpangayo ni isang bulig sa maang ining biktima sa mga miyembro sang BPAT o kon Barangay Peacekeeping Action Team nga naga-roving sa amoya nga lugar. Kag pinagi man sa madasig nga pagresponde, nadakpan yung suspect kag turnover sa Rojas Component City Police Station. Kag na-discover man nga ginguba ni sang kawatan ang kandado sang gate agod nga magsulod kun tani sa balay sang biktima. Sa subong yara ini sa kustodiya sa Rojas Component City Police Station para sa nagakaigo nga disposisyon. Samtang sa katapusan namon dari nga balita, tuman dari ang kalipay sang isaman ka kapis noon bangod nga nakuha ang duha ka gold medal sa Regional Association of State Universities and Colleges o kun RASOC 6 2026. Nakuha ini sang gold medal sa dramatic monologue kag oral interpretation sa RASOC 6 Regional Culture and the Arts Festival and Conference 2026. Sunod na rin kay Kin Sabala nga ang nasambit nga kadalagan hindi lang ni solo sini nga bugal bangod dalaman sa pangalan sang iya sa nga bulutuan nga ang Capiz State University. Apisar nga tinaka-preparar man ini wala gid sini ginalauman nga ti duha gid ka gold ang iya nga makuha. Pagpaniya ang iya sini nga piece nga tamawo ang nangin rason sang iya nga kadalagaan kung sa diin nagahatag sang moral nga leksyon nga isa ka sayop ang magkuha sang bagay nga hindi ikaw ang nagapanag-iya. Dugang pa sa natungdan, tuman man sining iya nga pagpasalamat sa iya pamilya, sa mga coach kag abyan, kag sa kapsu sa pagsuporta kag paghatag sa iya sa motivation kag inspiration nga magpadayon. Amay na mga balita namon diri sa mga syudad sa Rojas kag probinsya sang Capiz. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamo salamat Bombo Lindsay sa Bombo Radio Rojas. This time i-check ta linya sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome and good morning Bombo Jomar. Sa mga nagapanguna man namon nga balita diri sa may banwa sang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan, nag-apila sang pangamuyo ang mga Filipino community sa Middle East kasunod sang serye sa pag-atake sang Iran kontra sa mga base military sang Estados Unidos sa Gulf Arab State. Nakipag-angutan man namon diri si Bombo International Correspondent Shane Resurrection, isa ka nurse sa Bahrain, kag malapit mismo ang iya diring apartment sa US Naval Base nga sunod-sunod nga mga mabaskog nga pagsabog ang ila diri nabatian kag nabatyagan kung sa diin insigida man sila nga naghimos agod nga magbakwet sa mas luwas diri nga lugar. Kapin sa napulo ka minutos lamang halin sa iya diri apartment ang US Naval Base rason nga abot sa ila lugar ang mga debris kag gugom
sang abo sang missile nga tumama sa pasilidad sang Estados Unidos. Sunod pa sa iya, hindi hangal ang Joint Combat Operations sang Estados Unidos kag Israel rason nga waay inigin palampas man sang Iran kag insigida man hindi nga nagbalo sa mga base military sang Amerika. Makaluluoy sunod sa iya ang mga sibilyan nga naigpit nga waay nakapangaman bangon nga hindi tanan nga mga missile hay na intercept sang Iron Dome sang kada nasyon sa Middle East. Bombo Radio Western Visayas. Sa dugang panamon nga balita, nagpaandaman diriho ang Boracay Tourism Office sa mga turista nga maghalong sa pagbook sang mga tour accommodation kag iban pa nga mga tourism services labi na gid kon online ang transaksyon. Suno sa opisina mayara sa gyapon sang hindi rehistrado o kon illegal nga operators nga posibleng magadala sang scam, peligro sa kaluwasan kag aberya sa biyahe. Ginapadumdom ang publiko nga siguraduhon nga may accreditation sang DOT o kon rehistrado sa LGU ang ila kuwaon nga serbisyo. Likawan ang daw kay na inala nga online nga mga deal kag usisaon ang reviews antes magbayad para sa verifikasyon. Mahimo nga mag-contact gid lamang sa ila diri nga page Bombo Radio Western Visayas. Samtang sa karapusan namon nga balita, napulo diri ka mga stalls ang naugdaw gid matapos ang magluntad ang sunog sa amon diri nga temporaryo nga Kalibo Public Market alas 2 sang aga kahapon. Totally burned gid diri ang siyam ka mga stalls kag partially damaged ang isa ka stalls diri Bombo Radio Western Visayas. Naghingabot ini no kahapon sa adlaw sa ini nga Fire Prevention Month kag subong padayon pa diri nga gina investigaran sa amon nga Bureau of Fire Protection Kalibo kung ano gid ang rason or ginhalinan sa sining pagkasunog sa napulo tanan ka mga stalls diri sa amon nga may Kalibo Public Market. Amo ni po Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas ang mga balita namon. Magaling diri sa may Banwasang Kalibo kag Bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamo salamat Bombo Welp sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalagwan sini ka balita diri sa syudad kag probinsya kag sa luwasang pungsod bag-o lang gid daw mainit-init pa. Bombo Radio Western Visayas way pagani guro naglabot sa 2 oras nakabatyag sang pagsigabong didto sa bahin sang Jerusalem sa Israel. Natigayon namon diri ba pakigangutan ang aton sa Bombo International Correspondent direkta didto sa Jerusalem si Bombo International Correspondent Alan Magulyado na tito mandok madiri sang Iloilo ho sa may masin. Initial sining report diri nga ginhatag nga may alleged nga may ara sang ginbawian sang kabuhi sa sining pagpangatake diri sang Iran sa bahin sang Jerusalem. Isa man sa gina-consider gani nga posible balos na inisang Iran kay sandamlag lang may gin-target tong eskwelahan sa Iran no kag may mga na-record sini nga kalamatay. Tingin pamangkot namon gani kay may Iron Dome man ni sila mo no ang Israel sila gani sina ang may may pinakanami sini nga Iron Dome da no pero ti na intercept sa Japon suno sa natungdan kun asod-asod ang pag linupad sang missile hindi tanan sini ma-intercept gid sang Iron Dome amo na nga may mga iban sini nga nagakalapos gihapon nagakatupa gihapon didto sa Jerusalem sa aton sini nga mga kabombo amo na nga ti sa ila sini nga part nagakangawa ini sila kag mas ginakakulbaan pa kay ang missile kuno subong sang Iran to whom it may concern na lang mo kay ti una ganing pagkabalutan nag-announce ang Iran nga ang target mga military base lang sang Israel kag sang US. Ti mansig panago na lang sila ni sa ila sining bomb shelter kung paano nga hindi gawa maapektuhan sa sining pag-retaliate sang pungsod Iran. Di na samtang ga-interview gakangawa siya kay why to siya daan sa bomb shelter kay ginabantayan niya tong lola niya. So may mga tendency nga kung in kaso kung maigo sila sang missile, isaman sila sa lakip sining nga apektado. Nagpasalig man ang bahada sa Pilipinas kung may mga latest announcement pahibalo sila ginayon agod kabalo sila sa ilang obrahon.
Sa duga sini nga balita, gin suspend sang Qatar ang tanan nga public events, gatherings kag entertainment activities sa mga hotels kag tourism establishment. Na ini matapos nga isang Qatar sa mga Gulf countries agin target sang Iranian missile strike. Na matapos sining pagpangatake sang Israel kag sang US didto sa Iran. Suno kay Bombo International Correspondent Joseph Rivera, mangin ang aktibidad may kantanan sa balaan nga bulan sang Ramadan sang mga Muslim ang gin-suspend. Sa tunga naman sang regional tensions, gindugangan sang Ministry of Commerce and Industry ang mga retail outlet, no? Nga bukas 24/7 halin 22, no? Nga nangin 33 ni, no? Mga nangin 33 sini ka branches nga bukas sa bilog sini nga pungsod. Ini ang nagapabilin ng established supply sang nagapanguna sini nga kinanglanon. Pabalamuting iba at tago na sang supply kay malawig-lawig pa ni kuno ang pagbinaslanay. May kantanan sini nagpasalig man ang Iloilo City Government nga ti padayon nga iga-monitor ang kahimtangan sa mga Ilonggo nga yara sa luwas sa pungsod ilabi na ang apektado, no? Sa nagapadayon sini nga gira sa tunga sini nasambit sini nga pungsod. Suno sa statement nga ginpagwa ni Mayor Raisa Treñas kag base sa Department of Migrant Workers, wala pa sang ginpagwa nga order, no, para sa mandatory repatriation. Apang tibukas ang ila siring linya kag handa, no, nga maghatag sang bulig sa mga migrant workers nga may kinanglan nga assistance. Naga-coordinate naman ang Public Employment Service Office o PESO sa mga Barangay Employment Service Officers o BSAO, no, agod gati mapalabot ang impormasyon sa mga pamilya sa OFW. Nagpangabay man ini sa mga miyembro sa pamilya, no, nga magpalapit sa tagsa ka mga beso o peso para mas madasig ang proseso kag masiguro nga mabaton ang nagakaigo sini nga suporta. Amo yato madalagkuan sini nga balita, Bombo Radio Western Visayas. Istoryahan tanibla, ang nagakatabo sini karon nga tensyon sa bahin sang Middle East, no? Tika ngay dra sa inyo Bombo Lindsay taga Rojas galitong Ilongga to sa Middle East to nga pilalan to ka floor to ang nagasiparar to sa ginigo to sang missile, no? Timakon mo na grabe sigurong kulba sining nabatsagan nila. Bombo Lindsay, Bombo Radio Rojas kasunod sining pagpang atake. Tika ngay subong sunod to gani sa Bombo International Correspondent bago na namon pakigangutan si Sir Alan Maguliado ang missile subong sang Iran tuwom may concern na lang gid. Bombo Lindsay, Bombo Radio Rojas. Amo gani Bombo Jomar, baka halanusbo kag tuman kasubo ang ining aton dari nga tinabatyagan sa sining mga nagakaratabo sa bahin sang Middle East. Di ang ining pagkapatay pala nga daan sang leader sang Iran nga si Ayatollah Ali Khamenei. Kumbaga ti ini magahatag pagini sang tuman nga delikado kag peligroso nga mahimo matabo sa pila ka mga pungsod sa Middle East. Mahimo nga ti mangin resulta pagini Bombo Jomar sa mas malawig pagid long-term consequences ang ining natabo kay ti hindi kumo nga napatay na to sa mauntat man ang ining gira mas magati malos pagid gani Bombo Jomar ang Iran batok sa sining mga Middle East countries kag makaluluoy to magluwas sa iban nga mga nationalities bawa ang aton gito nga mga kababayan madamo-damo nga daan sa mga overseas Filipino workers nga nagatrabaho dito Bombo Jomar. Yes, insakto na, no, kay kun sumasumahon naton sobra milyon mo, no, mga overseas Filipino workers dito sa may Middle East nga nagatrabaho ti masubo-subo may Pinay to nga napatay to si Israel. No, ti subong ginabalidate pa niyo kay initial information nga may nabawian man to sa kabuhi sang Jerusalem, ang kapital sa Israel. Kasunod sining pagpangitake, so gina-check naton diri kung may mga Pilipino kag Pinay or Pinoy sining nga mga nagkaladalahig sini. Amo ning isa sa mga delikado Bombo Miami, Bombo Radio Bacolod kay ang pagkabalota ti anunsyo tong Iran mo nga targeto nila lang ang mga military base sang US kag sang Israel. Pero tinatingala kita pati mga apartment, pati mga buildings ini nagakadalahig kamo na masubo-subo kay mga inosente sining matawo ang nagakadalahig sa mo sining tensyon karon na Bombo Radio Bacolod.
Correct gid Bombo Jomar kati apisara nga mayara sila yabis ang pahayag nga ang ilaya gina-target is ang mga military bases kag kun ano pa diraya Bombo Jomar sa na-mention gani nimo no may mga pila ka mga inosente kag ti ang masubo diraya Bombo Jomar may isa na ka Pinay kag kasakaron kalain kag kasakit gid batyagon amo na nga nagakahangawa gid ang tanan api sarabi Bombo Jomar no nga may mga announcement sila hindi gid na malikawan kag matingala man ang iban nga mga persona even nga ti may mga notification kag ano dira sa ila hindi gid malikawan nga ti may possibility kag kabudlay sang ila safety didto sa karon mo man gani Bombo Jomar nga ang local government diri sa Bacolod City naghatag man sang hotline para sa mga pamilya kag sa mga Pilipino nga ti taga Bacolod nga sarang makakontak in kaso nga may mga kinahanglan Bombo Jomar. Tiya mo gid mayo ni kay mga aktibo karon ng aton sa opisyalis sa pagmonitor sa aton sa mga kasimanwa dito sa luwas sang pungsod. Tama katakapektado sini na sa katabo sa nga tensyon Bombo Radio Kalibo pisar nga malayo-layo kita kay man ang isa sini sa ginakangawaan karon ang pagsaka sang presyo sang gatong kay announce ang Iran sirado na to ang Port of Hormuz ti mga 20% gid galiong nagalabay sini nga barko nga nagakarga sa langis ang nagalabay da sa Port of Hormuz. Tilaw man tani mga next week siguro timbuok na ning presyo sang gatong Bombo Radio Kalibo. Amo gid Bombo Jomar expected na naton ina no ang demand sa pagtaas sa sining supply sang gatong Bombo Jomar kay man apektado gid ang mga ginalabayan sa mga ginagyan nga para sa supply sa sining panggatong naton Bombo Jomar ang aton lang diri apila naton nga padayon ang aton diri nga pangamuyo para at least no way na sang madugangan pa nga mga overseas Filipinos naton and also no sa tanan nga mga apektado nga mga lugar nasyon nga didto nagbalos ang ining Iran kay man dito gani ang mga US military base ti kabay pa nga mauntat na ini no Bombo Jomar kay ang kaluluoy sa nasiling tagani amo ang ini nga mga inosente naton ta okay lang tani no kung ang ila diri nga ginapunterya mo to nga tawo lang gid no ang mapektuhan na ang kaluluoy diri ang inosente kag way gid nakapahaom kag nakapangaman sa sining nga mga nagalulupad nga mamisail Bombo Jomar. Amo gid ang masubo-subo sini kay kung ang isa hindi magpaumod at laban-laban may mga magkalamatay gid sini. Pangamuyuan ta ang aton sini nga mga mga kasibanwa dito sa luwas sa pungsod Bombo Radio Western Visayas. Hindi ko na siguro pagbalik madamong giging salamat sa aton mga sister stations para sa aton nga region-wide tie-up. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 57 minutos nang nakaligad sa takna nga alas 5 sang aga. Standby na kamo magapangalagad ng Bombo News and Views Morning Edition. Sa katapusan akong inyo nangin kaupod Bombo Miami Francisco. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Katahong tulukon sang sini nga bulak nga ang dominant color is reddish brown or red nga may distinct white spot apang mabaho ini nga daw kaangay ang baho sa nagpanos o kung nadunot nga karne rason nga ginhayuan bilang the corpse flower bangod sang iya nga foul odor. Hindi kaangay sa iban nga bulak nga nagatiner ang pagbloom sini sa sulod sang pila ka mga inadlaw o kun simana. Ang rafflesia nagapamukadkad sa makadali gid lamang kag amat-amat na inigilayon nga malaya kag madunot. Parasitic plant ang rafflesia daw kaangay ini sa parasite nga nagasalig lang sa iban nga tanom, drawing its nutrients directly from its host. Nakaibalo-bala kamo nga may bakitan nga bulak nga rafflesia sa Panay, sa tiilan sa Mount Mapula kag Mount Taripis sa Igbaras, Iloilo, kag subungman sa mga kabanwahanan sang Leon, San Joaquin kag Miagaw. Ang ngalan nga rafflesia ginsunod sa ngalan sang founder sang Singapore nga si Sir Stamford Raffles, isa ka British naturalist kag explorer nga amo ang nakadiscovery sang sini nga bulak sadtong 19th century. Hence, the name Rafflesia halin sa apelyido nga Raffles.
Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan. Ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportanteng organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Paano mo balagi natin luan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos mag-brush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radio Bombo! Higit sa tak na galas 6 sa agaming aga mga kabombo, nag-apply na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Adlaw sa Lunes, Pesado sa bulan sa Marso tuig 2026. Sa ato sa ring top story of the day, isa ka Filipino caregiver patay matapos maigo sang Iranian missile sa Israel. Sa mga balita lokal, Negros Island Regional Athletic Association Meet 2026, opisyal na gagin buksan kahapon. DepEd Undersecretary Attorney Peter Irving Corvera naghatag sa mensahe sa opening ceremony sang Niraa Meet 2026. Samtang Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, Capitol City Mayor Greg Gasataya, naghatag man sa mensahe para sa atleta kag delegasyon sa Niraa Meet 2026. Buena Mano Salvo Year 19 promo ginunsyar na kahapon. Balita national, Volcan mayon para yon ang pagbuga nga may kaupod nga lava effusions. Hearing sa House Committee on Justice Impeachment Complaints bato kay Vice President Sara Duterte sugura na subong adlaw. AFP wala sang na-monitor nga credible direct threat sa Pilipinas angot sa tensyon sa Middle East apag nagapabilin nga alerto. Sa balita international, luwas kay Iranian Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei, pila ka mga matagas nga opisyal sa Iranian military napatay man sa airstrike sa US kag Israel.
Flag of revenge ginpasaka sa ibabaw sang dome sang Jamkaran Mosque sa Qom, Iran kasunod sa pagkapatay kay Iranian Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei. Balita sa negosyo, NFA ginapahalugan ang mga patakaran sa pagbakal sa humay gikan sa mga local farmers. Sa balita asin ang Panggilas Pilipinas na paslawan batok sa Australia sa 2027 FIBA World Cup Asian Qualifiers. Sa balita sa entertainment, Michelle D nag-request sa Interpol Red Notice batok kay Zian Gaza. Sa balitang espesyal estudyante nga lalaki nagpalda matapos ginpahulam sa ang pants sa babae nga classmate para sa thesis defense. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 4 minutos sa kaligid sa takna sa isaga kagkaroon mga kabombo. Lito na kita sa mga detalye, kami ang inyong mga balita. Bombo, may siyo fame. Kagakaroman si Bombo Pon si Espino. Una kita sa ato sa ring top story of the day. Ginkonfirman na President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga isa ka Filipino caregiver ang napatay matapos nga maigo sa Iranian missile ang iyang apartment sa Tel Aviv, Israel. Ginkilalang overseas Filipino worker nga si Mary Ann Velasquez de Vera kag residente sang Pangasinan. Ginbawian sang kabuhi ang Pinay caregiver matapos gintunguan sining alwason ang iyang pasyente sa tuga sang retaliatory attack sang Iran. Nagpalabot naman sa pag-iuno nga presidente sa pamilya ni de Vera kag nagpasalig nga tanan nga bulig nga kinanglanon sa pamilya sini ang igadulong sang pamuruan. Bahayag ni Marcos nga parayon ang ila pagmonitor sa kaimtangan sa iban pa nga mga OFW sa Middle East sa nagapadayon nga kinagamo sa tunga sang US, Israel kag Iran. Magandang gabi ating mga kababayan. Ikanalulungkot ko na meron po tayo natanggap na report na meron na pong casualty na Pilipino dito po sa gera na nangyayari sa Middle East. Na-report po sa atin ay namatay po ang isang Mary Ann Velasquez de Vera na tigang Pangasinan. Siya po ay isang caregiver sa Israel na tinutulungan ang kanyang alaga para dalhin sa bomb shelter, ngunit hindi na po nakaabot sa bomb shelter at inabutan na sila bago sila nakarating. Siya ay namatay dahil tinamaan ng shrapnel ng mga bumagsak na bomba. Ang kabay sa pahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. The 2026 Negros Island Regional Athletic Association Meet Update. Sa detalye naman sa mga balita lokal, opisyal na nga nag-upisang Negros Island Regional Athletic Association Meet 2026. Ang deklarasyon sa pagbukas sa nasabit ka Pampanga ang ginpangunahan ni Department of Education Negros Island Regional Director Dr. Ramil B. Oitico Seso 3. Sa interviewang Bombo Radio Bacolod kay Oitico na appreciate siya ang tanan nga delegasyon nga nagupod sa regional meet. Gin-highlight man siya ang pagtingwa sa Calaon City, Negros Oriental sa pagpadala sa mga atleta sa regional meet opisar sa natabo sa ila sa Bagyong Tinos ng tinigdan nga tuig. Suno kay Oitico, heartwarming para sa iya pagpadala sa tag sa Camas Schools Division officers kag sa pagsuporta sa local government officers sa mga atleta nga baghampang sa Negros Island Regional Athletic Association Meet o kon NERA-AM 2026. Sa bagod sini nakita na niya nga ang kadalagaan sa ginampang hindi lang sa opening program kundi sa kabugusan ng sang regional meet. Very appreciative ako sa ito sa ating 12 delegations. Impressed ako kasi yung energy sa Canlaon City. Alam natin yung nangyayari sa Canlaon, pero andito yung mga athletes nila. Ang kabay sa pahayag ni DepEd NIR Director Ramir B. Oitico. Nangin keynote speaker sa opening sang Negros Island Regional Athletic Association Meet 2026 ang gipatigayon sa Panad Park and Stadium sa Barangay Mansilingan, Bacolod City kahapon si DepEd Undersecretary Attorney Peter Irving C. Corvera. Sa mensahe ni Corvera, ginhighlight sining ang sports ang wala na ginakonsidera bilang extra kundi kinahanglan bangod ini ang instrumento agud nga palayo ang mga pamatanon sa katalagman. Sunod pa diri ang hinampangan nagatudlo man sa mga kabataan sa pagdevelop sang sportsmanship kag resilience. Dugang pa sining nga nagapati siya nga ang
mabakod nga pungsod ang mayara sa mabakod kag disiplinado nga mga pamatanon. Sunod din nagkalain-lain nga syudad kag probinsya ang magapaindisinde sa gud malabot ay sa kahandom bangod ang goal ang mas dako kun ipaanggid sa makuha nga medalya. Nagpasalamat ini sa mga technical officials nga yara nga magabantay agud nga mangit patas ang hampang. Ginpasalamatan man sini ang mga una na nga mga fans sa mga atleta ang mga ginikanan bangod kun wala ang suporta sa mga ini hindi matigayon ang regional meet. Sports is no longer treated as extra. It is essential because we believe that a strong nation is built by strong, disciplined, and confident young people. Ginapalikon natin ang school sports program sa mga eskwelahan. Ginapadayon ang pathways for elite natin ng mga athletes pinaagi sa National Academy of Sports. Ang kabayan sa pahayag ni Reped Undersecretary Attorney Peter Irving Corbera. Sa ibang naton sa ring nga mabalita, lunsay nga ginabi-abi ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya kag Negros sa Occidental Governor Jose Bong Lacson ang mga atleta kag dirigado sa opening sa Negros Island Regional Athletic Association Meet o NERAM 2026 nga ginparigan sa Parade Park Stadium sa Barangay Mansilingan, Bacolod City kahapon. Sa mensahe ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya nakabalo ini sa ginhimo sa mga atleta nga preparasyon gani nagpanugyan ini nga iniing na ang tion agud nga pakita ang ila abilidad sa inampang kagimuon ang kutob sa masarangan tubtuokon bangod ang mga ini ang magapreparar sa bugos nga Negros Island region sa palarong pambansa. Suro kay Gasataya ang sunada pa rin sa paghatag sa suporta bangod nagapati ang mga ini nga ang masunod nga Olympians ang magagikan sa Negros Island region ilabi na sa Bacolod City. Ginpasalamatan City Department of Education kag ginabi-abi ang atleta sa pagbukas sang regional meet. We welcome all of you, and we know that all the athletes have been preparing for this for quite some time. Kabalubong iban, kadamo na injuries nga nagyan, nakatindog. Ang iban, tinuig na naka-training. Ang iban, katulog na sa pool. Ang iban, korte na inagyan. Just to ensure and qualify and represent the 12 different contingents coming from Negros Island region. So this is now your time. This is now your opportunity. Make the best para sa palabuton na palarong pambansa. Si Bacolod City Mayor Greg Gasataya. Samtang ginabi-abi naman ni Negros Occidental Governor Eugenio Bong Lacson ang mga opisyales nagikan sa tagsa local government unit sa Negros Island Region ginagupod kag nagsuporta sa tagsa katleta sa opening sa Negros Island Region Athletic Association Meet 2026. Sa mensahe ni Lacson sa atleta gabayra na lamang ang mainis ang 7 ka adlaw para pamatudan ang ilang mga kaugalingon nga sila ang nagakarapat nga mangintiglawas sa Negros Island Region para sa palarong pambansa sa Agusan del Sur sa Bayo tuig 2026. Nagpanawagan man ini sa mga coaches kag trainers nga ira sa ilang makamot ang maayo nga kondisyon sa matleta sa pagampang sa regional meet agud nga magintig lawas sa national meet. Nagalaom naman ang gobernador nga mag-enjoy ang mga ini sa ilang pagtener samtang nagaparayon ang regional meet sa syudad sa Bacolod. Nagapati man si Governor Bong Lacson nga bisan bag-o lang ang rehiyon sa palarong pambansa maga-excel ang mga atleta. You only have 7 days to prove yourself that you deserve to represent Negros Island Region sa palarong pambansa ito sa Agusan this coming May. Wala na ni practice round, wala na ni take 2. Championship na tayo, and we will only send the best athletes from Negros Island Region to the palarong pambansa. Ang kabayan naman sa paig ni Negros Occidental Governor Eugenio Bong Lacson. Samtang dakong paglaom ni Kabangkalan City Mayor Benji Miranda nga mga atleta nagikan sa syudad sa Kabangkalan na makakuha sa madamong bulawan nga medalya. Sa interview sa Bombo Radio Bacol kay Miranda, tuman ang kalipay sini magud natigayon na ang unang Negros Island Regional Athletic Association Meet kung sa dinggin patigayon sa Panad Park Stadium sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sulo kay Miranda, ang local government unit sa Kabangkalan ang nagpakita sa bugos sa suporta kag motibasyon sa delegasyon sa Kabangkalan City. So dirigin hatag sa LGU moral kag financial support sa mga atleta. Bangod sini nagalaom siya nga magadala ang mga atleta sa madamong bulawan nga medalya. Dugang pa sini nga mas maayo nga magtutok ang mga estudyante sa pagtuon kag sa sports kag hindi sa illegal nga droga. Sana magpalain kayo at makuha natin yung dream natin na maraming goals at saka yun. Sana
tularan pa kayo ng inyong mga kasamahan sa schools para mag-aral at dito mag-engage sa sport, huwag sa illegal drugs. Nabatian si Kabankalan City Mayor Benji Miranda. Sa katapusan nga balita lokal, ginanunsar na ang Buena Manosalvo Year 19 promo sa Bombo Radio kag Star FM kahapon. Ginanunsar ni Bombo Daniel Lecciones, ang station manager sa Bombo Radio Bacolod, ang promo kung saan mayroon sa kabugusan nga 8.5 million pesos worth of prizes nationwide. Ganing magbakal ka magtipo na sa proof of purchase nga magamit sa nga entries kangay sa Arthurate Pawn Shop and Jewelry Coupon, Max Care, Syngenta, Epoxy, Orocan, Bangwan, Mr. Chips kag Chippy. Ini ang isulod sa puti nga sobre kag sulatan sang pangalan, kompleto nga address, edad, perma, contact number, week number, pangalan sa proof of purchase sa ginakip, ang title sa promo kay hindi pagkalipatan nga care of sa Bombo Radio Bacolod sa second floor sang CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madaragan, Bacolod City. Siguraduhon man nga kompleto kag husto ang mga detalye agud hindi ma-disqualify. Maghimo na sa madamo nga entries kag ihulog diri sa Bombo Radio Lobby o kung sa mga pinakamalapit nga mga Dropbox centers. Lunes to Biyernes, mayra sa duha ka mga daog sang 1,000 pesos na cash kag 1,000 pesos worth sang gift pack. May pilion man nga isa ka special winner sang 500 pesos na cash kag Bombo Radio exclusive AM FM transistor radio. At agad sa 24 oras ang tagdaog agud maklaim ang premyo. Kung hindi makabot sa sulod sa 24 oras, siga forfeit ang premyo kag magagabot liwat sa panibag-o nga tagdaog. Magawa sa adlaw nga pagpanghatag sang papremyo sa studio. Mayra pa sang kasadyahan kag dugang nga mapapremyo sa nagkalain-lain nga mabarangay kada Sabado. Dugang pa nga konsedin na pulo ang magdaog sang tag 1,000 ka pesos nga cash. Sa regional price para sa 4 ka area, NCR, Luzon, Visayas kag Mindanao, isa ang magdaog sang 50,000 pesos sa cash. Kag grand prize kag sa grand draw prizes mayroon sang isa ka winner sang 1 milyon ka pesos. Ang grand draw ang patigunon sa Mayo 9 tuig 2026. 8 million pesos ang tigana sini nga igapangatag sa aton nga mga winners, daily winners kag sa barangay winners, subuman sa aton nga grand draw winners, no? 8 million na pesos ini tanan. So siguro na master na naton ini ang mechanics kung paano ang mag-intra sa Buena Manosalvo. Ginpain na naton, ginpat-pat na naton ang tag 1,000 ka pesos para nga ihatag ini sa aton nga lucky winners. Ang kabahin sa nga pahayag sa station manager nga si Bombo Daniel Lecciones. Samtang sa subong aga, hibalo man naton kag magabaton man subong adlaw sa 40 anyos nga street cleaner, kunang 40 anyos nga street cleaner sa Bacolod City sa premyo nga 100,000 pesos bilang regional prize winner sa grand draw sang tilikdan nga 1-2 panalo part 24 promo sang Bombo Radio kag Star FM sa Disyembre. Ang tagdaog mo si Jen Carmona sang San Juan, Galo Street, Barangay 12, Bacolod City. Una na nga gipahayag ni Carmona nga ang 100,000 pesos sa cash prize nga iya batunon iya ikapital sa negosyo agud mapadako sini iya gamayng at tiyangge. So pa diri ang sobra sa kwartag taguon sini para nga mangin savings. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos sa kaligid sa takna, ngara sa isaga. Makabombo sa amon siri nga pagbalik, kabalonta ang pinakuling lakat sang panahon nagikan sa aton siri nga Bombo Weather Center kag subong man ang mga dugang nga mabalita national, international kag iban pa pagkatapos ginamang sa pila ka mga pahibalo. Hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ng imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Sa Christian belief,
Kung maghambal kita precious blood, nagapatuloy ini sang hamili nga dugo ni Jesucristo, ang aton Ginoo kag manluluwas. Nagarepresentar sang ransom o kung amo ang ginbayad pang tubos sa mga sala sang katawan agud makaangkon sa panibag-ong kabuhi nga walay katapusan. This precious blood of Christ shed through His death on the cross for the atonement of our sins. Sa aton nga mga mortal nga tawo, ang dugo tuman gid ka vital. Importante ang papel sang dugo sa aton lawas. Amo ining nagatransport sang oxygen kag nutrients sa aton nga mga cells. Nagakakasang waste products kaangay sang carbon dioxide, nagabulig sa pag-regulate sang aton body temperature kag blood pressure. Naga-deliver sang oxygen gikan sa aton lungs kag nutrients gikan sa mga pagkaon nga aton ginakaon sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Ang aton hamili nga dugo amo ang nagapasiguro ang tanan nga mga tissues kag organs sa aton lawas ang naga-function sang maayo. Our precious blood plays a key role in maintaining the body's internal balance. Blood is vital, life-sustaining fluid essential for survival. Humans will die without blood. Pagpalagad Jessen Wabe birato sa kaligid sa takna nga sa isa aga makabombo hibalon ta ang pinakaling rakad sang panahon. Nagikan sa aton sa Bombo Water Center may kopod naton si Bombo Zaldeforo the second. Sa aton nga weather update subong nga Lunes law man ang mainit nga mga panahon bangod sa east liso ko ng mainit nga hangin gikan sa dagat Pasipiko. Ini ang mag-aapekto sa dako nga bahin sa aton nga pungsod. Wala naman sa karon nag-aapekto ang northeast monsoon ko ng hangin hangin amihan panginalauman nga liwat nga magabalik ang epekto sang amihan sumugod sa Miyerkules. Wala naman sang low pressure area kon bagyo nga monitor sa sulod kay sa palibot sang Philippine Area of Responsibility. Sa ato nga antas ang temperatura diri sa aton sa syudad sa Bacolod, 24 to 30 degrees Celsius, 10% ang chances ng pagulan. Ang hangin may basgon nga 6 km per hour, mostly cloudy. Metro Manila, 24 to 31 degrees Celsius, 10% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasgod niya 5 km per hour, mostly cloudy. Naga, 22 to 31 degrees Celsius, 10% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasgod niya 5 km per hour, mostly cloudy. Tacloban, 24 to 28 degrees Celsius, 10% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasgod niya 5 km per hour, cloudy. Cotabato, 23 to 31 degrees Celsius, 32% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasgon nga 3 km per hour, cloudy. Ang adlaw nagbutlak la sa stress subong aga kay magatunod. Alas 5:58 karon sa Kasisidmon gikan diri sa Bombo Weather Center. Ini si Bombo Zaldeforo the second. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radio, Bombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 21 minutos ang nakaligid sa takna alas 6 aga sa detalye sa mga balita national. Para yon aktibidad sa Bulkan Bayon ko sa dinner record ang effusive eruption sa ikasagutay 5 nga daw kahapon na Marso 1 nga may unod nga okon upod nga lava effusions kag Strombolian activity. Suno sa state volcanologist ang pareho nga paglupok sa volcano ang nagtugas sang incandescent lava flows sa pyroclastic density currents okon PDC okon ozone kag mga rock falls. Nagapabilin sa alert level 3 naman ang nasabit nga bulkan among hugot nga ginadumilian ang pagsulod sa 6 kilometers permanent danger zone. Sa isa ka separado nga update gipag sang Fibox nga may lava effusion kag flow nga na-record sa bahin sang Basod 3.8 kilometers sa Bonga nga may kalaon nga 2.6 kilometers kag Miisi subong man galis kadungan sa minor Strombolian activity kag ash emissions. Nagsugod sa kagam sa Pebrero 28 tubtob Marso 1 kag na-record ang 22 ka mga volcanic earthquakes, 310 ka mga rockfall events kag 7 ka mga PDC signals. Makita man ang crater glow samtang naglabot sa 200 metros ang fumes nga may upod nga odd rate emissions. Magasugod na subong adlaw Marso 2 ang hearing sa House Committee on Justice sa apat ka verified impeachment complaints bato kay Vice President Sara Duterte. Sa kay Batangas Representative Gerville Jinky Britex Luistro, chair sang committee, ang hearing nga mapatigoy halin subong Marso 2 tubtob 4 magatutok sa pag-usisa kung may nagakaigo nga form kag substance ang mga reklamo. Ginpatag ni Luistro ang gamiton sang committee ang pareho nga proseso sa kag basihan nga gingamit sa nakaligad nga mga reklamo bato kay President Ferdinand Marcos Jr. nga na-dismiss sa nakaligad nga tuig.
Ang mga nagpanguna nga basehan sa impeachment ang mga negasyon sa sala nga paggamit sang 612.5 million pesos nga confidential funds o VP kag DepEd ang manang paglapas sa konstitusyon kaangay sang graft bribery kag unexplained wealth. Lakip man sa mareklamong betrayal of public trust bangod sa hindi pagkilala sa oversight sa Kongreso kag ginaligar pagpamahog batok sa presidente kag First Lady Liza Araneta Marcos kag anay Speaker Martin Romualdez. Suno kay Luis Tro tagan sa kagiyunan ng Vice Presidente nga magsabat sa mga akusasyon bilang kabahin sa iyang kinamatarong sa due process. Sa katapusan nga Barita National ginpasiguro sang Armed Forces of the Philippines nga magapabilin nga babaskog ang seguridad sa pungsod kag wala sang namonitor nga credible direct threat sa teritoryo sa Pilipinas ukod sa mapumulo sa tunga sa tensyon sa Middle East. Sa isa ka opisyal nga pahayag sang AFP hugot sila nga nakipag-angot sa Department of National Defense kag iban pa nga maahensya sang pamunuan agud batayan kay imonitor ang sitwasyon. Ginabisuan man sa militar ang publiko nga magapabilin o kung magpabilin nga kalmado, mangin alerto batok sa disinformation kag magsalig lamang sa mga beripikado nga impormasyon sang gobyerno. Nakahanda man ang AFP nga magpadala sa puwersa para sa repatriation o kung pagpauli sang crisis response para sa mga Pilipino sa maapektado nga lugar kung in kaso nga imando sang pamunuan. 24 minutos ang nakaligid sa tak ng alas 6 aga. Sa detalye naman kita sa mga balita international. Patay ang pila ka mga matagas ng opisyal sa militar kalakip ng Armed Forces ang Armed Forces o kon militar kag ang Chief of Staff nga si Abdul Rahim Musabi matapos ang pag-atake sa Estados Unidos kag Israel batok sa Iran. Base sa listahan nga gipagwa sa Iran State TV kalakip sa mga napatay sa Defense Minister Aziz Nasirzadeh, Revolutionary Guards Chief Muhammad Pakpor kag defense head nga si Ali Shaka Mahaning. Sunod sa report natabo ang pagpag-atake sa tion sa Defense Council meeting batok sa pag-atake sa US kag Israel. Samtang sa separado nga airstrike napatay man ang Police Intelligence Chief sang Iran nga si Gholam Rizayan. Kasunod sa ni nagdunsar ang Iran sa liwat nga isa ka missile kag drone attacks nga ginpunteriya ang military base sang US sa reyon sa Israel kung sa din isa ini katikang bilang pagbalos sa pag-atake sa duha ka pungsod nga ginpahig nagpatay sa ila Supreme Leader nga si Ayatollah Ali Khamenei. Kalakip sa mga ginpunteriya among 27 ka mga base sa US sa reyon subong man ang military headquarters sa Israel kay isa ka defense industries complex sa Tel Aviv. Ginpasakang red flag of revenge sa ibabaw sang dome sang Jamkara Mosque kom Iran bilang simbolo sang kaakig kag panawagan sa hustisya sa pungsod matapos ang pagkapatay kay Iranian Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei. Madumduman niya napatay si Khamenei sang Sabado, Pebrero 28 sa isa ka joint strike operation sang Israel kag US sa Tehran. Lain naman ang nangin reaksyon sang pila ka mga leader sa West kung sa dingin tawag ni US President Donald Trump si Khamenei nga isa ka pinaka-evil nga tao sa kasaysayan kag ginakabig ang iyang pagkamatay bilang isa ka tikang para sa mga Iranian yung makabawi sila nga pungsod. Sa bahin sang Tehran nagparakpaka kag naghinugyaw ang mga tao sang nagwa ang balita tuhoy sa pagkamatay ni Khamenei samtang makita ang mga itom nga aso sa lugar kung sa dinini nagaistar. Sunod sa Israeli Defense Forces, si Khamenei utok sa mga operasyon batok sa Israel kag gitawag siya nga head of the Iranian Octopus nga ginpayag may dakong impluwensya sa Middle East. Sa katapusan nga balita international ginanunsyo ni US President Donald Trump nga ginpalugdang sang US military ang siyam ka mabarko sang Iran. Inigipag ni Trump sa iyang Truth Social Network sa padre nga ubuson pagid sang US military na bilin pang iban nga mga warships sang Iran Navy. Sa separado nga pag-atake ginpahig ni Trump nga gin-target man sa US strikes ang naval headquarters. Ining kasunod sa joint air strikes ang US kag Israel batok sa Iran sang Sabado, Pebrero 28 nga nagresulta sa pagkamatay ni Iranian Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei kag iban pa nga mga opisyal sang pungsod. Samtang wala pa man sang may nakonfirmar ang Iran angot sa pagpag-atake sa US sa Iranian naval ship. Sa balita sa negosyo, ginpahalugan sa National Food Authority ang mga patakaran sa pagbakal sang humay agud mas madamo nga mangunguma ang maka-income sa mas mataas subong nga harvest season. Kalakip sa mga nagpagbago ang pagpasangkad sang ginbaton nga
Moisture content halin sa 12 to 14%, tubtob 11 to 14%, kag pagbakal sa humay nga wala sa nagakikita nga mga sapat-sapat. Nagapabili ng presyo sa pagbakal sa 17 pesos per kilo para sa basa nga humay, kag 21 pesos per kilo para sa mala. Suno kay NFA Administrator Larry Lacson ang mga tikang ang magatag sang dalan sa mas madamo nga ani nga mabaton kag manikawan ang distress selling. Suno pa kay Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. nga katuyuan sa reforma nga imuon nga mas madasig palapitan ang ahensya kag mas mapinuslanon para sa mamanguma samtang ginapabilin ang kalidad kag seguridad sa pagkaon sa pungsod. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para sa foreign exchange rate sa closing transaksyon sa Bangko Sentral ng Pilipinas kag Bankers Association of the Philippines, alas 5 sang Biyernes ang hapon ng US dollar may baylo nga 57 pesos and 66 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 36 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 45 pesos and 55 centavos kag ang Saudi Arabian rial ay baylo nga 15 pesos and 35 centavos. Ang euro ay may baylo nga 67 pesos and 90 centavos. Ang business trading iliwat ang magabukas alas 9 subong aga. Balita sa hinampang, wala nangin badinalagon ang Gilas Pilipinas sa pagpierde sa Australia samtang napabatudaan nga ang kabudayan sa gihapon tapuson ang porma sa Boomers sa 2027 FIBA World Cup Asian Qualifiers. Sampang ginpaligid kapon sang Domingo sa Mall of Asia Arena sa Pasay City naging maayo pa ang performance sa Gilas sa orang bahin sa ilang hampang apang sa second half na naghuyang ang National sa tubtob nga sila ang datagan nga maperde sa score nga 93-66. Pisar sa pagtingwa ni head coach sa Team Cone sa iyang mga players na punggan sa gapon sila sa kabaskugon sang depensa sa Australia nga nagaprayon sa ilang dominasyon sa Pilipinas sa international stage. Sa balita sa entertainment, naghingyo sa International Criminal Police Organization Red Notice si Michelle D. Bato kay Sean Gaza. Ang Interpol Red Notice isa ka request sa law enforcement agud sa gapon kag temporaryong arestuhon ang isa ka tawo samtang nagawlat sa extradition o kundi ban pa legal nga proseso. Suno sa abogado ni D nga si Attorney Maggie Abraham Gardoque, iyaging payag nga kung magbalik si Sean sa Pilipinas kag may existing warrant of arrest na ini kag sarang na nga arestuhon. Dugang pa sini nga nasambit nga pagpasaka sa kaso may kang tanan sa mga post ni Sean sa social media, hindi nakabig bilang defamatory kag malicious bato kay Michelle. Apang nagalaom ang company D nga mangin patas ang proseso kag matagan sa hustisya ang ginreklamo nila nga mga post. Sa ato siring baritang espesyal, ginang kalingawan sa social media ang isa ka lalaki nga estudyante nga nagasuksok sa palda matapos niya ginpula magyapan sa iyang classmate nga babae para sa ilang thesis defense sa Caraca, Batangas. Gipayag sa uploader nga si Jane Gabriel Valdivia nga amusad to ang adlaw sa thesis defense sa ilang grupo nga si Roslyn De Belen. Wala sang dala nga extra gabayo si Roslyn, gani ginpaulam sang ilang classmate nga si Rafael Agyapans kay Roslyn. Sino kay Jane nga duha na katuig sila nga mag-classmate among nga sobra nagid ka close kag komportable sa isa kag isa. Sa subong mayra sang masobra 1 million views sa netizens sa ila magkalipay nga video nga nagapakita sang mabakod nga pagbinuligay bilang magkaklase kag mag-abyan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos ang nakaligad. Sa tak ng alas 6 aga, mga kabombo, inorbatean ang kabugusan mapagbalita sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw sa Lunes, Pesado sa bulan sa Marso tuig 2026. Kag kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Macy Ofamen. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa popo na pagpamatid. This is sa Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Kag standby na masunod na ang Bombo Report 2nd edition. May ko po dialagad Bombo Mayor May Francisco. Kag sa ato sa Riga Bombo News Analysis. Ginbasa ni Bombo Daniel Elecciones, may tigulo bandwagon mentality. Bandwagon mentality sa mga Pilipino nagapabilin tubtub sano. Gani na master na ini nga gamiton sa mga politiko para ang kadalagaan mangin sigurado. Sa subong layo pang eleksyon, mayara na naghandom magpadalagan sa matas nga posisyon, gani ginhambal na ang iya nga desisyon. Sa kilandan social media ang paggagamiton, hindi siya ang nagaisahanon kay halos tanan amuman ini ang hilikoton. Survey sa social media pagwaon.
Kuno sa survey nagapanguna, pandaron ang tanan nga makinarya, agud makita sang masa nga siya ang nagapanguna. Diri na dayon magasulod ang bandwagon nga mentalidad, kundi ang damo dito magpanghagad. Kay man ginalagas ang popularidad, sigihon lang bisan pa nga balingag. Ang ini nga panguna-una pananawan ang ginpadala ni Rene De Vera sa Barangay Sumag, Bacolod City. Blood donation. Donating blood is crucial because it provides a vital life-saving resource for patients who cannot make it themselves. Ang kamatuoran nagasilinga wala sang substitute para sa human blood. Blood saves lives. Gani, magdonar na sang dugo agud may gamiton sa tion sang emerhensya. Kag ikaw nga nagadonar may makuha nga health benefits, kalakip na ang pag-angkon sang healthier heart. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-balak mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013, kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects, tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon o pod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kon maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kon bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Sa
sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon. Ano ang pinakauna o tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kun ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kun common sa pagtawag jicama o kun Mexican turnip. Bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Fast Paradio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 38 minutos nang nakaligid sa takna ng alas 6 aga. Mayong aga mga kabombo, welcome na sa pagpangalagad sang Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Lunes, Petsado sa bulan sang Marso tuig 2026. Mayong aga sa mga naga-monitor pagi sila mga radyo DYWB 630 kHz, naga-monitor pagi sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod, YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod, kag sa Bombo mobile app. Inyo mangin kaupod, Bombo Mia May Francisco. Kag para sa atong dalag ko nga mga balita, sa Balita International, oil kag gas shipping ginbana sa karon sa Strait of Hormuz, samtang padayon nga nagalala ang tensyon sa Middle East. Sa balita sa National, 3 pesos nga dugang sa presyo sang produktong petrolyo posible nga mabatyagan samtang nagapadayon ang tensyon sa Middle East suno sa Department of Energy. Kag Pope Leo XIV nagapanawagan sa karon sa pag-untat sang nagalala nga sitwasyon sa karon mga kabombo sa gihapon sa Middle East. Sa balita lokal, may diri sang update si Bombo Gracelyn Lubaton ininatuhoy sa sitwasyon sa karon sang bata or 4 ka tuig nga bata kag sa Iloy sang Bornales sa siblings mga kabombo. Ang City Social Welfare Development Office ang wala pa sa gihapon natigayon nga makaistorya sa ila dito yaabi sa Silay City. Pila naman ka mga games o kung sports events ang mag-umpisa subong adlaw ini sa gihapon mga kabombo ti sa padayon man nga Negros Island Athletic Association meet o kon nira meet mga kabombo. So, subo nga aga, mayara sa pila ka mga scheduled nga mga events, pero ti amo ina ang bulubantayan since yara abi sa 40 degrees Celsius, ang heat index diri sa Negros Occidental, may possibility nga may mga pila ka outdoor games ang temporarily nga i-hold abi kag ini ang maga-resume possibly maghandong na. Ginahulata pa man mga kabombo ang official labing advisory coming from DepEd NIR o kon DepEd Division of Bacolod City. Antes kita dira magkadto mga kabombo, kuhaon danay naton, rektahon naton si Bombo Gracelyn Lubaton agud nga ma-check naton kung ano na sa karunong sitwasyon sang 4 ka tuig nga bata didto ya sa may Silay City, Bornales, sibling mga kabombo. Madumduman naton sa tinalikdan nakagwa na ining 4-year-old matapos nga magstable ang kondisyon. Pero required o kung kinahanglan dapat nga ang City Social Welfare Development Office ng Silay City ang makakontak syempre sa pamilya sa Iloy specifically
bangod nga may mga kinahanglan na sila mga kabombo, especially kung mag-process abi sang financial assistance para sa ila. Yara na sa piyak nga linya, Bombo, Grace Lubaton, please come in. Wala pagid sa gihapon maka-istorya ang Silay City Social Welfare and Development Iloy sang journalist and siblings ng mga biktima sang pagpanakit sa Bombo Uya. At wala pa man sila ka-istorya sa 4 ka tuig nga bata na lalaki matapos na pinanakadlaw nga na-discharge naman sa hospital. Pero ang mga aton ring social worker nagapakit-angot sa magulang upon half-sister sa mga kabataan na nanging biktima ng pamilya. And wala man sa problema kasi ang iga sini nga petition man no. Ilan nga si ano na ang sitwasyon bataan nga nalit na ara pa sa hospital because hapon sa hospital ang 15-year-old nga babae Bombo niya no. Tumayo na balita ano siya sa hospital. So, pwedeng kay Ma'am Soraya Leda, City Social bulig sa DSWD na hatag naman na bataan sa Silay City, Kisaya, nga ati tagapangunahan ni Mayor Julius Diego naghahatag ng bulig halipas ang una, no? Pero wala pang ginatapos ang pag-bulig when it comes sa financial assistance ng Silay City sa mga biktima no, kung sa journalist siblings. So, ang ginahulat sa subong pag-mamamiya na maka-istorya na ang aton ding DSWD with in partnership no pang aton WCPD sa aton siningan sa Silay City PNP sa 4-year-old nga biktima pa. So kay sa subong wala pa gid na maka-istorya hindi man hapos pala akong bumiya no nga yung bata nga 4-year-old ano pa na siya ang iya sining feeling is traumatized siya kag ang iya sining masakit no nga di ko makita ang lugar galang kaya kadugtungan niya di tempo para nga maistorya ini siya Bombo niya ginauna gid ang welfare diri sa bata. So pamatay na diri si Ma'am Soraya Leda ang Social City or Silay City Social Welfare and Development Officer. Kaya muna nakagawa naman ang bata ng babae sa ICU. Pero wala pa ka muna kakita ay in person. Wala din dala sa hospital. Oo. Ang nagakadto lang sa office siya ang half-sister sa mga biktima. Ay, okay. Pero klaro, ang social worker naton niya, whenever pag dyan nagkadto sa bata nga 4-year-old. Wala pa. Wala. Oo. Pero in kaso, ma'am, kamo gini maatubang, no? Kay bata nga daan. Oo. Kaya kagapon, nakikurihanay kami sa amo WCPD, gani. Daw, nang sila, kambal gani. Sila lang nagakadto dito, anay, dala. Tapos hindi pa siya guro, mag-atubang sa mga tamo. Kasi, so, naka-mention sa gani ko, makita siya mga mudo, daw hindi ang bata. Wala mas may trauma siya guro. Ay, oo. So, ma-partner ka mo sa WCPD kung okay na? WCPD, oo. Para man sa... Pero i-visit, actually, i-visit rin naman. Tingaling kasi siguro, inibabong nga time guro. Iyan sila guro. Oo. Sige. Okay, ma'am. Pero importante, naghahambal na ining 4-year-old. Oo. As per sang iya nga uto na nagato sa office, naghahambal siya. Oo. Able to talk naman, pero trauma lang. Pero na kuno kay hindi siya kuno oo. Ika siguro basi ko ma-flashback sa iya guro kon isuryawan sa regarding sa mo na bala, na flashback ko sa iya bala.
Amo Yes. nagahibi siya kung nang basang utod siya, oo. Oo. At sige. Amo nag-advise namon man nga kung pwede nga may sa iluhan sila iban nga lugar kasi syempre nang kung makita na doon ilang environment amo na da makita ng balay amo na syempre ma-flashback naman sa ilang at amo na ikalaway na da ang amo na nga lugar sa ila. Pero ang Oo. pagatubang Oo. sa mga kabataan, dugay pa gini. Nang subong wala pa kami amo pa lang na subong wa ito kami nakatubang sa iya sang bata, oo. Bombo Grace, makatrauma gid manabi Bombo Gracelyn basta yang mayara sang hindi manami nga experiencehan sa isa ka certain nga lugar. So once mag-flashback kinatanan siya Bombo Grace, ano gina siya makabatsyag na siya abi sang kasubo, kasakit, kag ti mariminis kung madumduman niya gid Bombo Gracelyn ang tanan dira nga natabo. So mayo man nakiginhatagan gid nila sang ample time sang oras sabing bata nga ma-process gid balatanan Bombo Grace antes ini nga ti makahambal sa kun ano pa ang madumduman niya Bombo Gracelyn. Oo, kaga makatudlo sa suspect o mga suspect pailan man sang kaso umiyakad gaga pangamuyo mo kita nga ini 15-year-old nga magulang sang 4-year-old ang maka-recover totally kag makatuad man diri na kung ano biglaan matabo bumiya. Thank you gid Bombo Grace. Yes, Bombo Mia. And si Bombo Grace in the Batonan. This is Bombo Radio Philippines, #1 and most trusted source of news and information sa radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Ginapangamuyo man ni naton mga kabombo no nga mag-okay na gid ang kahimtangan sang 16-year-old nga dalagita, babayi mga kabombo, kag gining 4-year-old ang 4 ka tuig nga bata agud nga ti makaatubang na sila mga kabombo no sa mga kapulisan sa social welfare sa city social welfare dira no sang silay kay para mahatagan sa hustisya ang ilang utod kag at the same time ang natabo man sa ilaya mga Bornales sibling nga ti ginpanglampusan sang bato kag ang siyam ka tuig nila nga utod ang nagtaliwan gid si Desiree Bornales. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 aga. Bao mga kabombo, atensyon dira sa aton nga mga motorista, mga drivers dira mga kabombo no, ang 3 pesos possibly idugang sa presyo naman sang produktong petrolyo. Siyempre, may ara sang tensyon sa karon sa Middle East. So, tanan ng mga possibilities ang pwede gid matabo, especially sa gas, no? Kay ti diri kita kalabanan nagakuha gid ya sa ngaton dira nga supply. So, sunod diri sa Department of Energy nga posible sa karon nga or gina-expect na gid gani sa karon sa mga motorista ang panibag-o nga pagsaka sang presyo sang gatong sa masunod nga semana. Kag limitado lang kuno mga kabombo sa karon ang epekto sang sigalot sa Middle East, pero ti sa karon may epekto bisan limited lang o kung gamay lang mayara sa gihapon sang epekto no sa worldwide ni mga kabombo ha nga supply sang langis. Sunod din sa kay Rino Abad, ang director sang Oil Management Bureau sa Department of Energy, nga wala pa man sa karon sang report no nga mayara sang naguba ang oil production facility sa Iran. Apisar sa mga military attack, may kaangot sa gihapon sa tensyon sa karon sang Estados Unidos kag Israel. Kag suno man dira siya ati ang mga ginapang target man kuno is military kag nuclear related infrastructure gid lang ang mga nagakaiguan kag hindi man kuno maapektuhan ang kakayahan sang Middle East nga mag-export sang langis. Pero mayara man sa gihapon no sang possibility nga mayara gid ya sang kakulba sa karon sa hanay naman niha sa linyada sa mga shipping
operator nga mag-cause sang pagka-delay o kun antala abi mga kabombo sa pag-deliver sang langis. Kagbangod sa delay nga shipment, tiginalauman mga kabombo nga magataas ang presyo sang gasolina, diesel kag kerosene sumugod buwas. Sa pagtansyar diri sa Department of Energy, may possibility o kung posible nga magtaas ang presyo sang gatong no sa pandaigdigan nga merkado sang $5 hanggang tubtob $10 kada barrel. Kag ini ang katumbas mga kabombo sang more or less 30 centavos kada litro. Mga kabombo, kada $1 nga pagtaas. So, kung magpadayon mga kabombo, ang kaangay sini nga mga sitwasyon dito sa Middle East, possible nga mabatyagan sa mga consumer ang epekto no sa bilog sang 2 tubtob 3 ka semana nga may possibility kung posible nga magtaas tubtob sa 3 pesos kada litro ang dugang nga presyo sa gatong. Mabulubudlay ni mga kabombo kay nga amo man sa gihapon ang plite, especially sa mga pampubliko nga mga salakyan. Amo man sa gihapon ang plite. Hindi man na sila gilayon no makapasaka sang plite dira mga kabombo kay mayara na ya sang insakto nga proseso. Kagti syempre ang kalabanan naman di nga mamirdihan ang mga negosyo nga nagagamit ya abi sang gasolina, sang diesel kag kerosene. Agod nga mapagana o kung agod nga maka-operate sila ya sa ilang nga mga negosyo. Subong siguro mga kabombo mas maayo nga magpagas na lang kamo, magpatughong na lang gid no, base bala may paggutok na naman ni karon sa pila ka mga gasolinahan sa bugos nga pungsod, especially diri sa Bacolod City mga kabombo. Medyo masako-sako subong bangod nga mayara sa aktibidad, so mahingagaw gid ni kalabanan no nga mga drivers, mga motorista dira naton. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time 55 minutos nang nakaligad sa takna nga alas 6 aga. Madamo gid nga salamat sa mga kabombo naton nga nagupod kag nagpamati sa Bombo Reports second edition. Standby man kamo mga kabombo para sa mga updates no. Pwede gid kamo makapamati sa aton nga Facebook page, makalantaw sa mga updates dira Bombo Radio Bacolod para sa mga latest news, especially sa nagakatabo sa karon nga giyera sa Iran kag sa Israel kag Estados Unidos mga kabombo. Sa karon standby naman kamo, magasunod na ang Bombo Network News. Sa katapusan, ako ang inyo nanginalagad, Bombo Mia May Francisco. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bilang superfood, mangkatanon ini sang vitamins A, C and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggatanon man sa antioxidants na makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Urab na kita sang juicy sweet singkamas. Aton man aktibidades ang main drivers ng climate change nga nagaapekto sa aton tanan. Inibangod isa sa mga nagatuga sa climate change amo ang greenhouse gases. Kalabanan nga mga salakyan, barko kag eroplano ang nagagamit sang fossil fuels. Kaangay sang gasolina kag diesel nga nagarelease sang carbon dioxide nga isa ka greenhouse gas. Ang mga road vehicles ang may pinakadako nga bahin diri o kon 69% sang tanan nga transport emissions. 12% ang nagikan sa aviation, samtang 11% naman ang nagikan sa shipping. Nagikan sa kabugusan nga greenhouse gas emissions, 15% diri ang nagikan sa transport sector.
o kon fourth largest source of global emissions sunod sa power, industry, kag agriculture, forestry land use sectors. Kung wala sang nagakaigo nga tikang ang greenhouse gas emissions, nagikan sa transport ang mahimo nga magsaka sa 65% sa 2050. Apang ang successful action angot si greenhouse gases ang makareduce sang transport emissions by 68%. Ang mga battery electric vehicles kung ma-charge sa low carbon electricity ang may manubo nga greenhouse gas emissions sang sa internal combustion engine vehicles sa bilog nila nga life cycle. Mga kabombo, hagan-hagan lang sa paggamit sang cellphone. Ang excessive o kung sobra-sobra nga screen time ang mayara sang physical hazards o kung halit sa lawas. Ang pinaka-common diri amo ang eye strain, pagsakit sang liog, kag abaga kag likod. Ang eye strain o kung kilalaman bilang computer vision syndrome, ang common condition nga tugas ang malawig nga exposure sa computer screens, smartphones, kag iban pa nga digital devices. Ang mga sintomas sang computer vision syndrome ginalakipan sang eye strain o kung nagakatul kag nagaluha nga mata, pagsakit sang ulo, hindi klaro nga panulukan, mamala nga mata, kag neck and shoulder pain. Nagasakit man ang imuliog kag abaga bangod sa poor posture o kun pagsikrutot samtang nagagamit sang gadgets. Ang hindi maayo nga posture ang nagresulta man sa pagsakit sang likod kag iban pa nga mga muscles sang lawas. Apektado man ang kalidad sang imo tulog bangod wala ka ginatuyo. Ang light sang screen sang imo cellphone ang nagasugo sa imo utok nga hindi magtulog. Bangod sini, mas maayo kung maggamit na lang sang alarm clock kag hindi pagibutang ang cellphone sa imo hiligdaan o kung ibili na lang sagwa sang kwarto. Sa tion nga magsungaw o kung maglupok ang bulkan, isa sa mga makabig widespread nga volcanic hazard amo ang ashfall o kung nga bunga nagaupod sa hangin nga kung mahaklo naton mangintunaan sang aton pagbalatian kalakip na ang eye kag skin irritation. Ang una nga iguon amo ang aton respiratory system nga manginhalinan sang aton pag-inubo o kung dry cough, paghagok o kung wheezing, shortness of breath, chest discomfort, sore throat kag kung ikaw asthmatic o kung hapuon kag nagasuppress sang bronchitis, magalala ang imo kondisyon and can lead to severe issues like suffocation. Nakaibalo-bala kamo nga kung aton ma-inhale ang fine particles ng ashfall, magasalupsop ini sa aton baga kag mabudla ini nga makuha, which are very harmful to lungs. Yari ang pila ka mga tips nga himuon sa mga apektado nga lugar sa tion sang volcanic ashfall. Magpabilin sa sulod sang balay. Siraduhan ang mga pertahan, kag bentana, kag kung nahimo dasukan sang basa nga tela o kung trapo ang mga giha agud hindi makasulod ang abo. Magsulob man sang mask, ilabi na gid ang N95 respirator kung may available bangod ini ang 95% nga maka-filter sang airborne particles. Apang kung wala, pwede man ang iban nga klase sang mask o kung pwede gid ang damp cloth. Kung magwa sa balay, Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, ikalawa sa buwan ng Marso taong 2026. Sa ating mga headlines, sa international news, United Nations Chief kinunti na ang military operations ng Estados Unidos at Israel laban sa Iran na nawagan ng agad na ihinto ang lumalalang tensyon. Abang red flag of revenge itinaas naman sa Iran kasunod ng pagpanaw ng Supreme Leader na si Khamenei. Overseas Filipino worker naman na tubong basista Pangasinan, kumpirmadong nasawi sa Israel matapos madamay sa patuloy na pag-atake ng Iran. Samantalang embahada naman ng Pilipinas sa Israel kinumpirma ang naturang insidente. Samantala, sa mga dagdag na balita, international flights, dumami pa, nanakan sila habang marami din ang mga na-divert sa gitna ng tensyon sa gitnang silangan ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines. Ikalawang impeachment complaint naman laban kay Vice President Sara Duterte iuurong para palakasin pa ang ikatlong reklamo.
At winners, nag-1-2 panalo para sa gaganapin ho na pagkakaloob na ng cash prizes. Abangan mamaya dahil ngayong araw na ho yan, mga kabombo at mga ka-Star Nation. 3 pisong dagdag sa presyo naman ang produktong petrolyo posible daw na maramdaman sa nagpapatuloy na tensyon sa gitnang silangan ayon sa Department of Energy. At sa ating balitang palagkasan ng China, pinatumba ang Chinese Taipei sa FIBA Asia World Cup qualifiers. At live, nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Binigyang diin ni United Nations Secretary General Antonio Guterres na kailangang gawin ang lahat upang maiwasan ang paglalapa ng sitwasyon sa gitnang silangan. Ayon kay Guterres, ang ginawang joint military operations ng Amerika at Israel ay labag umano sa international law kabilang na ang United Nations Charter. Kinundi na rin niya ang mga pagganti ng Iran na anyay lumabag sa soberanya at teritoryo ng mga bansa sa Gulf States, kabilang na dyan ang Bahrain, ang Iraq, Jordan, Kuwait, Qatar, Saudi Arabia at United Arab Emirates kung saan may presensya ng military base ng Amerika. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni United Nations Secretary General Antonio Guterres. I call for de-escalation and an immediate cessation of hostilities. The alternative is a potential wider conflict with grave consequences for civilians and regional stability. I strongly urge all parties to return immediately to the negotiating table, notably on the Iran nuclear program. I note that the US President has reportedly talked with leaders of Saudi Arabia, Qatar, and the United Arab Emirates. Iran's foreign minister has reportedly spoken to his counterparts in GCC countries and Iraq, and everything must be done to prevent a further escalation. Iginit naman ng United States Ambassador to the United Nations Mike Waltz na legal ang ginawang aksyon ng Amerika. Anyang matagal nang kinikilala ng international community ang prinsipyo na hindi dapat magkaroon ng nuclear weapon ang Iran. Tinukoy rin ni Waltz ang mga nakaraang mararahas ni crackdown ng Iran laban sa mga mamamayan nitong nagpoprotesta. Narito naman ang bahagi ng pahayag ng United Nations Ambassador to the United Nations Mike Waltz. Iran's continued pursuit of advanced missile capabilities, coupled with its refusal to abandon nuclear ambitions despite diplomatic opportunities, presents a grave and mounting danger. The international community has long affirmed a simple and necessary principle. Iran cannot have a nuclear weapon. That principle is not a matter of politics, it's a matter of global security. And to that end, the United States is taking lawful action. Samantala, nanindigan ng Iran na ang mga pag-atake ng Amerika at Israel ay nagresulta sa pagkamatay ng mga mamamayan nito kung saan labag umano sa international law at may tuturing ito bilang war crimes. Sa dagdag pang balita, sa ibayong dagat, itinaas ang red flag of revenge doon sa ibabaw ng dome ng Jack Camaran at yan ay isang moske na matatagpuan dyan pa rin sa Iran bilang simbolo ng galit at paghahangad ng katarungan ng kanilang bansa matapos ang pagkamatay ng Supreme Leader na si Ayatollah Ali Khamenei. Magugunitang napas lang si Khamenei noon pong araw ng Sabado sa isang joint airstrike na operasyon ng Estados Unidos at Israel dyan sa bahagi ng Tehran. Kinumpirma naman ng Iranian state media ang kanyang pagkasawi nitong araw hunang linggo na nagdulot naman ng protesta at pagdadalamhati sa Iran at sa iba pang mga bansa. Magkaiba naman ang reaksyon ng ilang lider sa West kung saan ay tinawag ni US President Donald Trump itong si Khamenei na isa sa pinaka-evil o pinakamasama na tao sa kasaysayan at itong si maliban na lamang ang kanyang pagkamatay daw ay bilang pagkakataon sa mga Iranian na mabawi ang kanilang bansa. Samantala sa Tehran ay umugong naman ang palakpakan at sigawan sa mga lansangan nang lumabas ang balita tungkol sa pagkamatay ng kanilang Supreme Leader habang may mga makikitang itim na usok sa lugar kung saan siya ay nakatira. Ayon sa Israeli Defense Forces,
si Khamenei ang utak sa mga operasyon laban sa Israel at tinawag siya na head of the Iranian Octopus na may malaking impluwensya umano sa gitnang silangan. Bilang tugon, itinatag ng Iran ang Interim Leadership Council na may 3 miyembro upang pamahalaan ng bansa hanggang sa makapili ng bagong Supreme Leader ang kanilang gobyerno. Sa kaugnay pang balita, nanawagan si Pope Leo XIV na itigil ang lumalalim na spiral violence sa Middle East. Kasunod ng pag-atake ng United States at Israel sa Iran na sinundan naman ng mga pagganting airstrike ng Iran. Sa kanyang mensahe sa mga mananampalataya sa St. Peter's Square, nagbabala ang Santo Papa sa posibilidad ng isang napakalaking trahedya kung hindi agad mapipigilan ang paglala ng sigalot. Ayon sa Santo Papa, sa harap ng banta ng isang napakalaking trahedya, nanawagan umano siya sa mga bawat sangkot ng bansa na magkaroon ng moral na pananagutan upang itigil na ang kasalukuyang nagaganap na karahasan bago pa ito magdulot ng mas malalang pinsala. Ang mga naging pahayag ng Santo Papa ay kasunod ng patuloy na palitan ng pag-atake sa pagitan ng Iran at ng US kasama ang Israel na nagdudulot ng pangamba sa posibleng mas malawakan pang destabilisasyon sa gitnang silangan at sa pandaigdigang komunidad. Samantala, dito naman mga kabombo sa Pilipinas, kinumpirma ng Philippine Embassy na nandun ho sa Israel at iniuulat naman dito sa Department of Foreign Affairs ang pagkasawi ng isang Pilipino matapos ang missile attack sa Tel Aviv nitong gabi ng Pebrero 28. Ang nasawi mga kabombo ay kinilala na si Mary Ann De Vera, 32 taong gulang na caregiver mula naman sa Basista, Pangasinan na nagtatrabaho sa Israel mula pa ng taong 2019. Nakumpirma ang kanyang pagkakakilanlan sa pamamagitan ng biometric records doon sa Abu Kabir Forensic Institute kung saan personal na kinilala ang labi ng Pinay-caregiver ng kanyang asawa na nagtatrabaho din sa bansang Israel. Nakipag-ugnay na rin si Ambassador Eileen Mindiola sa asawa ng biktima upang ipaabot ang pagkikiramay ng embahada. Tiniyak naman ang buong suporta at tulong ng gobyerno ng Pilipinas. Nakikisa rin ang embahada sa buong Filipino community doon sa Holy Land sa panalangin para naman sa kapayapaan ng kaluluwa ng nasawing Pinay caregiver at para na rin sa kalakasan ng kanyang mga naulilang kaanak sa gitna ng matinding pagdadalamhati. Kaugnay po niya na yun po nga nasawi po na taga Basista, Pangasinan po yan, nakababayan po natin doon sa Israel. Kumpirmado nga pong nasawi at atin pa pong alamin yung mga karagdagang detalye dyan na eksklusibo ding nakapanayam po ng atin pong station dyan sa Maya, Pangasinan, yung kanyang naulilang pamilya. Kumuha pa tayo ng karagdagang detalye mula sa Bombo Radio Dagupan. Kumpirmadong may isang overseas Filipino worker o OFW ang nasawi sa Israel matapos madamay sa missile strike sa Tel Aviv. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Christine Soriano, Bombo International News Correspondent sa bansang Israel, kinilala ang biktima na si Mary Ann Velasquez de Vera, isang caregiver sa naturang bansa na pag-alaman din na residente ng bayan ng Basista dito sa lalawigan ng Pangasinan si de Vera. Ayon sa ulat, papuntang bomb shelter ang biktima kasama ang kanyang inaalagaan nang matamaan siya ng shrapnel ng bumagsak na bomba. Kasama rin ang kanyang inaalagaan sa nasawi. Samantala, patuloy pa ang aming pakikipag-ugnayan upang makakalap ng impormasyon hinggil dito. Sa kabilang dako, hindi pa mawala ang kaba ng mga tao dahil patuloy pa rin ang natatanggap na alarma at pagbalik-balik sa bomb shelter. Ayon kay Soriano, sa oras na makarinig ng alarma, kinakailangan nilang makapasok sa shelter sa loob ng 10 minuto. Aniya patuloy ang pag-abiso ng gobyerno sa Israel sa publiko na manatili lamang sa loob ng kanilang pamamahay at gawing prioridad ang kanilang kaligtasan. Sa kasalukuyan, habang nagpapatuloy ang girian ng Israel at Iran, ay isinara na muna ang mga paaralan at trabaho. Meron po tayong kasama dito sa Tel Aviv, may malapit po sa Rothschild na ayun po, hindi ko po alam kung
kamusta na siya. Pero meron pong kasamang palad na ayun po na hindi po siya nakatakbo sa mamad. So nabigla po kami sa balita na ganun yung nangyari. Hindi na daw po siya pumunta sa shelter, so naabutan po siya ng missile. So nakakangamba sa amin dito sa Israel. Pero sabi ko nga po nila, kailangan is safety first, takbo agad sa mamad, wala nang kailangan damputin or what. Para sa Bombo Network News mula rito sa siyudad ng Dagupan, Bombo JB Zarcillian nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Nagpalabas na rin ng pahayag si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaugnay doon sa pagkasawi ng isa sa mga kababayan ho natin na nakabase dyan sa Israel dahil pa rin sa matinding sagupa ang nagaganap. May balita si Bombo Annalyn Soberano. Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nag-anunsyo na may isang Filipino na nasawi sa gitna ng nagpapatuloy na gyera o labanan sa Middle East kasunod ng mga pag-atake ng Amerika, Israel laban sa Iran. Ayon kay Pangulong Marcos, ang biktima ay nakilalang si Mary Ann Velasquez de Vera, isang caregiver mula Pangasinan na nagtatrabaho sa Israel. Nasawi umano ito matapos tamaan ng shrapnel mula sa bumagsak na bomba habang tinutulungan ang kanyang alaga patungo sa bomb shelter. Sinabi ng Pangulo na identify na rin ang biktima ng kanyang asawa na isa ring OFW sa Israel. Siniguro ng Presidente na ibibigay ng pamahalaan ang lahat ng kinakailangang tulong sa pamilya ng nasawi. Patuloy din anya ang pagmomonitor ng gobyerno sa kalagayan ng mga Pilipino sa Middle East sa gitna ng patuloy na tensyon sa rehiyon. Nangako ang Presidente na agad magbibigay ng update sa publiko sa oras na may bagong impormasyon. Tiniyak din ng Malacanang ang puspusang pagkilos ng mga concerned government agencies upang matiyak ang kaligtasan ng mga OFW sa gitnang silangan. Sama-sama umanong kumikilos ngayon ang OWA, Migrant Workers Office, gayon din ang mga embahada ng Pilipinas. Ayon sa palasyo, ginagawa ng pamahalaan ang lahat upang maipaabot ang agarang suporta para sa ating mga kababayan na naipit ngayon sa gulo. Nakapost na din sa social media pages ng Presidential Communications Office ang mga hotline numbers ng OWA at embahada sa bansang Israel, Jordan, Kuwait, Bahrain at United Arab Emirates. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ikanalulungkot ko na meron po tayo natanggap na report na meron na pong casualty na Pilipino dito po sa gera na nangyayari sa Middle East. Na-report po sa atin ay namatay po ang isang Mary Ann Velasquez de Vera na tigang Pangasinan. Siya po ay isang caregiver sa Israel na tinutulungan ang kanyang alaga para dalhin sa bomb shelter, ngunit hindi na po nakaabot sa bomb shelter at inabutan na sila bago sila nakarating. Siya ay namatay dahil tinamaan ng shrapnel ng mga bumagsak na bomba. Na-identify na po siya ng kanyang asawa na isang OFW din na nagtatrabaho sa Israel. Lahat po ng tulong na kakailanganin ng kanilang pamilya ay ihahatid ng ating pamahalaan. Patuloy po ang ating pag-monitor sa kalagayan ng ating mga kababayan na nasa gitna nitong gera, patuloy pa rin sa Middle East. Asahan po ninyo na pagka meron tayong maire-report ay ire-report ko po sa Samantala, nagpahayag din ng matinding pagkabahala si House Speaker Faustino Bojedi III sa lumalalang sitwasyon ngayon sa Iran at sa iba pang bahagi ng Middle East, lalo na para sa kaligtasan ng mga overseas Filipino workers sa riyon. Ayon kay Speaker D, mahalagang bahagi ng bansa at ekonomiya ang mga OFW, kaya nararapat lamang na matiyak ang kanilang seguridad at maibigay ang kinakailangang suporta sa oras ng panganib. Pinuri rin ng Speaker
Speaker ang agarang direktiba ng Pangulo sa mga government agencies. Nananawagan din si Speaker D sa Department of Foreign Affairs at Department of Migrant Workers na tiyaking nakahanda at ganap na naipatupad ang mga contingency plan kabilang ang pagtalaga ng assistance teams at magpapanatiling bukas ang komunikasyon sa mga apektadong Pilipino. Hinimok din ni Speaker D ang mga kababayan natin sa mga apektadong lugar na manatiling mapagmatyag at sumunod sa mga opisyal na abiso ng pamahalaan. Umaasa rin anya siya sa mapayapang resolusyon ng giyera ngayon sa Middle East sa pagitan ng Iran, US at Israel. Kasabay ng pagbibigay diin na pangunahing prioridad ang kaligtasan at proteksyon ng bawat Pilipino. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, mayroon na pong mga Pinoy doon sa Israel ang nangangamba sa kanilang kaligtasan dahil sa mga naitala po na casualties na nasa loob na mismo ng bomb shelters. Kumuha pa po tayo ng karagdagang sitwasyon dyan mula sa Bombo Radio Iloilo. Nag-aalala ang mga Pilipino sa Israel dahil kung saan-saan na lamang ang target ng Iran bilang ganti sa naunang pag-atake na isinagawa ng puwersa ng Israel at Estados Unidos ng Amerika. Ayon kay Bombo International Correspondent Alan Magulyado, tubong maasin at kasalukuyang nagtatrabaho sa Jerusalem bago sa nagulat sa Bombo Radio ay narinig pa niyang tuloy-tuloy na pagsabog at malalakas na ingay sa kanilang paligid. Hayag niya itong unang pagkakataon na naranasan niyang umabot sa Jerusalem ang mga target ng Iranian missiles. Marami ring missiles ang ipinapadala ng Iran ayon kay Magulyado upang hindi ma-intercept ng Iron Dome ng Israel. Bukod dito may 9 na kataong nasawi dahil sa Iranian ballistic missile at ilan sa mga namatay ay nasa loob pa mismo ng bomb shelter. Mayroon ding mga nawawala at sugatan kabila mga bata sa Beit Shemesh. Aabot naman sa 8 bahay at bomb shelters ang nasira sa pag-atake. At ayon sa otoridad ng Jerusalem, halos kalahati sa mga namatay ay nasa loob mismo ng shelter. Ngunit gumuho ang bubong, kaya sila nadamay. Sa kabila ng mga nasawi sa bomb shelter, patuloy ang panawagan ng Israel Defense Forces na agad magtungo sa mga bomb shelters at safe rooms upang makaiwas sa panganib habang mataas pa ang tensyon. Nakakaalarma kasi di natin in-expect na pumasok dito sa Jerusalem na ganitong mangyayari ngayon. Medyo may kaba tayo ngayon kasi hindi na natin alam baka dito naman sa lugar natin pupunta. Kasi pumasok na siya sa Jerusalem. Di tulad na natin na walang pumasok dito na rocket. Si Bombo Alan Magulyado. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! 18 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga, nagdulot ng kanselasyon at pati na diversion ng ilang international flights ang tuminding tensyon pa dyan sa Middle East. Ayon sa record ng Civil Aviation Authority of the Philippines, nasa 23 international flights ang nakansela habang 3 naman ang na-divert dahil naman sa safety concerns at airspace restrictions simula nang maglunsad ng pag-atake ng Estados Unidos at Israel dyan sa bahagi ng Iran nitong araw ng Sabado, 28 ng Pebrero. Kabilang sa may mga kanseladong biyahe ang mga flights para dito sa Pilipinas na nakatoka ho dito sa mga economy flights, pati na yung sa bahagi po ng Qatar, meron din hong naitala na mga kanseladong flights. Ipinapakita natin sa ating screen mga kabombo yung mga biyahe mula sa naturang mga airline companies na may mga kanselasyon at diversion ng kanilang biyahe. 2 flights ng flag carrier at isa naman sa Qatar Airways ang na-divert. Ayon pa sa Civil Aviation Authority of the Philippines Director General Retired Lieutenant General Raul Del Rosario, nagsasagawa ang ahensya ng maagap na hakbang alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Transportation Secretary Giovanni Lopez. Ito ay upang matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero at crew. Pinapayuhan naman ang mga apektadong pasahero na makipag-ugnayan sa kanilang airline company para naman sa rebooking, refund o kaya naman ay updated flights information.
Sa ibang balita naman, inanunsyo po ng Tindig Pilipinas na iuurong nila ang kanilang ikalawang impeachment complaint na inihain laban kay Vice President Sara Duterte noong Pebrero 2 sa House of Representatives. Ayon sa grupo, ginawa nila ang desisyon bago ang pagsisimula ng deliberasyon ng House Committee on Justice ngayong araw ng Lunes upang buuin at palakasin pa ang suporta para sa ikatlong impeachment complaint na inihain ng religious groups, pari at abogado. Anila naglalaman din ng kaparehong mabibigat na aligasyon at matibay na ebidensya ang ikatlong reklamong impeachment. Sa pahayag naman ng organisasyon, ibibigay nila ang buong suporta sa ikatlong reklamo na naglalaman ng kaparehong mabibigat na aligasyon at matibay na ebidensya tulad ng kanilang inihain upang mapatatag ang kanilang posisyon at mapadali ang pag-usad pa ng kaso patungo sa mataas na kapulungan ng Kongreso bilang tatayo na impeachment court. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, advance ho na congratulations doon sa atin pong mga kabombo at mga ka-Star Nation dahil opisyal na ho na isasagawa ngayong araw ng Lunes, 2 ng Marso, taong kasalukuyan, alas 10 ng umaga, yung awarding ceremony para naman sa mga nagwagi sa 1 to Panalo Promo 2025 ng Bombo Radio Philippines. Ang seremonya ay sabay-sabay na gaganapin sa iba't ibang mga himpilan ng Bombo Radio at Star FM. Nationwide ho ito mga kabombo, kaya naman mas kabang-abang. Para naman sa regional winners ay pinag-utos na magtungo para ho sa kanilang mga pagkuha ng kanilang napanalunan. At syempre, doon sa mga himpilan ng Bombo Radio at Star FM na malapit po sa inyong lugar, kung saan po kayo nagsumiti ng inyong entry upang personal na tanggapin ang inyong napanalunan. Palala na lamang para ho sa lahat ng nagwagi, magdala ho tayo ng 2 valid government IDs para sa verifikasyon at dumating ho ng hindi bababa sa 30 minuto bago pa man ang nakatakdang oras ng pagkakaloob ng premyo. Pinangunahan nga mga kabombo ang mga winners natin, syempre ng grand prize winner, ang ating milyonaryo na si Lina Tumakin, mula ho yan sa San Isidro, Talisay City dyan sa Cebu, na mag-uuwi ng 1 million pesos. Ang iba pa hong mga nagwagi ay para sa first prize ay meron hong 100,000 pesos. Yung second prize mga kabombo, 70,000 pesos. At third prize, 50,000 pesos. Pero yung mga consolation prizes, marami ho ito. Meron hong tiga-apat ay 5,000 pesos. Sa kabuuan mga kabombo, maabot sa 2 milyon ang naipamahaging cash prizes sa mga maswerteng nagwagi sa buong bansa. Nagpapasalamat naman ang pamunuan ng Bombo Radio Philippines sa kanilang mga sponsors at loyal listeners of course, at sa lahat ng lumahok dito sa promo ng Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! At kung pa tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang karagdagang balita, ang Department of Public Works and Highway Secretary na si Secretary Dizon nagtungo ho at nag-inspeksyon dyan sa may Benguet at mga karating na lugar na meron hong kontrobersiya na bumabalot batay ho doon sa kanilang record upang inspeksyonin ang mga ito, pati na yung maaayos din na mga istruktura. Ating alamin ang update mula kay Bombo Isa Cotoner. Inatasan ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ang agarang pagkumpleto ng rehabilitasyon ng Cannon Road bago ang Semana Santa, kung kailan inaasahan ang pagdagsa ng mga turista sa Baguio City. Ang 33.5 km zigzag road na nag-uugnay sa Rosario La Union at Baguio City ay kasalukuyang may bahagi ng one-way traffic dahil sa pinsala ng mga nakaraang bagyo. Ayon kay Dizon, kailangan maayos ito agad upang hindi maabala ang mga biyahero. Kabilang sa ayusin ang hindi natapos na rock shed at ang bahaging gumuho noong nakaraang taon dahil sa malalakas na bagyo. May nakalaan na 270 million para sa natitirang 100 meters na bahagi ng rock shed at sisimulan na ang konstruksyon ngayong linggo. Paliwanag ng kalihim, napatunayan ng epektibo ang rock shed sa pagprotekta sa kalsada laban sa landslide. Ngunit hindi ito natapos kaya tinamaan ng pinsala. Titiyakin anya na matibay ang pundasyon upang maging pangmatagalan ang proteksyon ng kalsada.
Bahagi ang rehabilitation ng mas malawak na plano ng ahensya na gawing all-weather road ang Cannon Road upang maging ligtas at madaanan kahit may malalakas na ulan o bagyo. Magdadala rin ang kagawaran ng mga Japanese consultant upang tumulong sa slope protection hindi lamang sa Benguet kundi sa buong Cordillera. Primarily para matapos. No, kita nyo naman, one way na lang tayo dito ngayon dahil sa nag-landslide dito last year. Nasira itong parte ng kalye. Kawawa yung mga kababayan natin. Nag-one way lang tayo dito. Nasasagabal yung traffic dito sa Cannon Road. So habang hindi nagagawa itong rock shed na to, paulit-ulit lang masisira itong kalye na to. Paulit-ulit lang yan. Kasi every rainy season, sigurado yan, may babagsak at may babagsak. So yun ang report sa atin ni Mayor, report din niya kay Pangulo. So nandito ako para siguraduhin at i-assure ang ating local government ng Baguio and ng Tuba, ng Benguet, na tatapusin natin to. Bukod dito, ipinag-utos din ni Dizon ang pagpapalawak ng makipot na access road sa bahagi ng Cannon Road upang maiwasan ang pagsisikip ng trapiko kapag tuluyan na itong nagamit. Inaasahang magsisilbi itong mas mabilis na alternatibong ruta para sa mga motorista papasok at palabas ng Baguio City. Ani ng kalihim, ang naging inspeksyon ay para tiyaking maayos at na-maintain ang mga kalsada at tulay sa buong bansa. Lalo na sa mga lugar na madalas tamaan ng pagguho ng lupa at pagbaha. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Kuha pa tayo ng karagdagang balita, paglutong ng mga umano'y dating miyembro ng Philippine Marine Corps, posibleng may bahid ng pamumulitika ayon sa opisyal ng Philippine Navy. Kumuha tayo ng karagdagang detalye dyan mula kay Bombo Bea Piniza. Nakikita sa ngayon ng Armed Forces of the Philippines sa posibleng mayroong bahid ng pamumulitika ang mga naging paglutang ng 18 umano'y dating miyembro ng Philippine Marine Corps na siyang nagsiwalat ng mga panibagong impormasyon hinggil sa umano'y mali-malitang pera na siyang bunga ng talamak na katiwalaan at korupsyon. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, masyadong malayo ang mga naging pahayag ng mga individual na ito na mas pinagtuunan ng pagsuporta ng Philippine Navy, Philippine Marine Corps at maging na mismong institusyon ng militar. Anya kung ang focus ng kanilang paglutang ay para ayusin ang kanilang mga inireklamo hinggil sa korupsyon, ito dapat anya ang pagtuunan ng kanilang pansin. Ang paglabas din anya ng mga pahayag na siyang ginawa isang araw bago ang naging selebrasyon ng ika-40 anibersaryo ng EDSA People Power Revolution ay siya lamang anya nagpapakita ng pagiging politically driven ng mga naging paglutang na ito. Again, this is out of tune, this is misaligned. Kung ang nireklamo nila ay patungkol sa corruption, dapat yun ang ma-address. Hindi yung suporta ng Philippine Navy, ng Philippine Marine Corps o ng AFP. The confluence of events, one day before the February 25 EDSA anniversary celebration, trillion peso march, the politically charged atmosphere, it doesn't leave a good taste in the mouth. Kung ang paglalabas nila ay one day before February 25, and then there will be calls for support from the Marine Corps or yung mga kapwa in the active service. It will leave a different taste in the mouth na posible baka may anggulo ito ng destabilization. Umapela rin si Trinidad na tigilan na ng mga individual na ito ang mga ganitong panawagan dahil malinaw na hindi ito sakop ng kanilang mandato na siyang nakasaad sa konstitusyon. Alam na din anya ng sandatahang lakas ng Pilipinas sa mga ganitong kilos na mayroong bahid ng kulay ng politika kaya't marapat lamang na iwasan ng patuloy na pagkaladkad sa kanilang institusyon sa mga ganitong issue na hindi naman sakop ng kanilang trabaho. Nanindigan naman sa Trinidad na walang epekto ang mga ingay na ito sa moral ng kanilang mga sundalo lalo na sa mga aktibong nagbabantay ng pambansang seguridad, partikular na sa usapin ng West Philippine Sea. Ating AFP, we have already matured over the years. Alam naman natin yung mga ganitong kilos. Sabi nga na ating commandant, wag natin bigyan ng kulay yung paglabas ng assuming na personal volition ng lumabas yun. Anybody behind or supporting them should not drag the bigger Marine Corps into the picture. Alam natin yan. May konting kulay ito ng politiko. Leave us alone. We have a mandate to perform. We are busy. We are occupied performing our mandate. Walang effect ito sa moral ng ating kasundaluhan. I would say that the morale of the AFP is at an all-time high.
especially sa ating mga kasundaluhan na nakaharap o nagpe-perform ng functions related to the West Philippine Sea issues. Samantala, patuloy naman na sinisilip ng Armed Forces of the Philippines ang mga pagkakakilanlan ng 18 mga individual kung saan nauna na rito sinabi na ng Philippine Navy na 4 mula rito ay kailanman hindi naging miyembro ng Philippine Marine Corps. Patuloy ding nanindigan ng hukbong santahan na pag-iibayuhin lamang ang kanilang pagtupad sa kanilang mandato sa kabila man ng mga issue at ingay na pilit isinasangkot ang kanilang organisasyon. Mula dito sa Camp Aguinaldo sa Quezon City, ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita ngayong umaga na ito, ay kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon ang chairperson ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso o dyan ho sa Senado. Kapiling natin si Senator Rizon Tiberos. Babatiin natin sa Bombo Radio Philippines. Magandang umaga po sa inyo. Si Bombo Dennis Hamito po ito. And together with me, si Bombo Everly Rico. Alam po namin hindi gaanong maganda yung pasok ng Marso dahil nga dito sa kaguluhan dyan sa Middle East at meron pala tayong kababayan na binawian ng buhay. Madam Senator, go ahead po. Oo nga Bombo Dennis at Bombo Everly. Gusto ko ring sabihin magandang umaga po sa inyo at sa ating mga tagapakinig. Kaya lang sabi niyo nga napakalungkot ng balitang iyon, no, na may kababayan tayong nagtatrabaho bilang caregiver doon sa Israel na napatay dito sa gitna ng kaguluhan ito. Yun pa naman yung unang-unang dalangin natin lahat, di ba? Yung kaligtasan ng ating mga kababayan dyan sa Middle East. Talagang taos-pusong pakikiramay, no, sa kanyang pamilya. I think inanunsyo na sa media na siya po ay kababayan natin na taga Pangasinan. Inaasahan pa naman natin na yung the Department of Migrant Workers at yung Department of Foreign Affairs ay nananatiling naka-alerto, no, lalo na ngayon, at handang magbigay ng agarang tulong sa bawat Pilipinong nangangailangan ng proteksyon. Para dun sa marami pa nating kababayan doon, dapat malinaw at mabilis ang mekanismo ng repatriation. Dapat may sapat na pondo para sa mga uuwi at yun na nga, maayos na koordinasyon ng lahat ng ahensya sa pangunguna nga ng DMW at saka DFA. Pero syempre, hindi dapat hanggang pag-uwi lamang ang paghahanda kung sakali. Kailangan din ng malinaw na contingency plans para din sa kabuhayan at reintegration ng mga OFWs pagbalik nila sa bansa. Of course, Bombo Dennis, no, bukod dun sa pakikiramay natin sa pamilya ng ating kababayan at yung paghahanda natin para mas protektahan pa yung lahat pa ng iba nating mga kababayan, kasabay niyan, dapat paghandaan ang posibleng epekto ng krisis sa global energy, no, sa oil, pati sa gas supply ng ating bansa. Kaya nananawagan din po ako sa Department of Energy na agad magpatupad ng short-term safeguards habang binubuo ang isang komprehensibo at pangmatagalang strategic plan para sa energy security. Kailangan protektahan ng mga mamamayan natin. Hindi lang dun sa Middle East, yun ang pinaka-urgent, pero dito rin sa Pilipinas at pati yung mga industriya natin kailangan protektahan laban sa posibleng pagtaas ng presyo at kakulangan ng supply ng energy dito sa bansa. Okay, at talaga, lalo't yung Strait of Hormuz ay affected, Oo, exactly. Sinara na ng Iran yan. Naku po, na malaking porsyento ng langis at iba pang resources ng bansa ay dumadaan doon. So, talagang nung isara nila yan, hindi lang ang Middle East ang apektado, talagang buong mundo hanggang dito sa Asia. So, talagang sa ganitong pambihirang di inaasahang mga pangyayari, Bombo Dennis, Bombo Everly, sa mga ganitong panahon, crucial talaga na yung lahat ng mga bansa, lalo na yung tinatawag na middle powers, ay magsama-sama para kondenahin yung ganitong klaseng mga gera, no? Nakakabahala talaga yung tila walang habas na pagpasok ng
Trump at Netanyahu administration sa gera at nakakabahala yung pag-atake ng Iran sa Gulf states. Yung ganitong escalation, malinaw na banta ito sa pandaigdigang kapayapaan at seguridad. At gaya ng napag-usapan natin kanina, hindi lamang ang Middle East ang naapektuhan, kundi maapektuhan yung buong mundo. Nanalangin pa rin ako na gumawa ng decisive action ang United Nations kasi dapat mapigilan ang lalong paglala ng tensyon at karahasan at dapat mapigilan, dapat maibalik ang paggalang sa international law. Kasi Bombo Dennis, Bombo Everly, sinasabi nga wala pong nananalo sa isang gera. Sa huli, yung pinakamabigat na epekto nito ay laging bumabagsak sa mga ordinaryong mamamayan. At ngayon, ang tanging makabuluhang direksyon ay de-escalation ng gerang ito, diplomasya ulit, so agarang pagbabalik sa mapayapang pag-uusap. May iba lamang po ako sapagkat isa din ho ito sa mga interest ng publiko, mga kababayan ho natin. Ano na po yung status pala nung consultation po dun sa anti-political dynasty bill? Ano na ho kalagayan ito? Okay, well, Bombo Dennis, tuloy-tuloy po yung pag-usad niyan dito sa Senado. Noong February 24, formal na pong inisponsor ko ang Senate Bill 1901. O yun po yung consolidated bill ng 7 anti-political dynasty bills sa Senado. Magsisimula na ang plenary interpellations sa bill ngayong linggo. At yung consolidated bill ay bunga ng marathon committee hearings at yung binanggit mo nga, Bombo Dennis, na 5 public consultations na ginawa sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kung saan maraming local officials, mga kabataan, mga religious groups at mga civil society organizations ang sumuporta sa bill. Okay, bigyan lang ko muna si Bombo Ever, may ilan din pong punto ng katanungan. Go ahead, Bombo Ever. Alright. Senator Risa, siguro follow up lang po muna doon sa nangyayari ngayon sa Middle East. Kung mayroon po bang plano ang Senado po na magpasa ng resolusyon para hikayatin po ang ating pong pamahalaan ng Pilipinas na mag-take a stand kasi ang Pilipinas po ngayon ang chairman o tumatayong chairman ng Association of Southeast Asian Nations para mapakupa po yung tensyon doon sa Middle East. Opo, Bombo Everly. Nako, bukod talaga sa, syempre, yung kalipunan ng mga Middle Eastern countries at yung binanggit ko kaninang United Nations, tayo din sa ASEAN at lalo na nga mag-chair ang Pilipinas sa ASEAN ngayon, ay maganda sana kung pwedeng magsama at manawagan ng tigil putukan dyan sa gerang iyan at pagbabalik sa negosasyon. At dito sa Senado, magpa-file nga po ako ng resolusyon para alamin ano ba yung paghahanda, lalo na ng Department of Foreign Affairs at ang Department of Migrant Workers, doon sa usapin ng anong alert levels ang itinataas sa ganitong mga sitwasyon. At pinaka-urgent sa ngayon, yung pagsigurado na mayroon tayong plano para sa repatriation ng mga kababayan nating gugustuhing magpa-uwi dito sa Pilipinas at paghahanda para saluhin sila dito in terms of trabaho o hanap buhay, enterprise at saka reintegration. At malakas po yung pag-asa ko na marirefer ka agad itong resolution ko at madidinig dahil dumadami na kaming mga senador mula pa nung 2 days ago kung kailan pumutok ito na nanawagan, nanawagan na pumosisyon ang Pilipinas alang-alang sa pagtigil ng ganyang klaseng karahasan at pagkakaroon ng isang mapayapang kaayusan at paghahanda para sa lahat ng mga mamamayan natin sa Middle East at dito sa Pilipinas. Alright. Senator, sa ibang issue naman po, kamakailan lamang po ay natapos na itong 4 na araw nga po na confirmation of charges hearing po sa dating Pangulo po. Ano po yung reaction po ninyo doon sa issue po ng International Criminal Court proceedings po sa kaso ng dating Pangulo? Well, yung confirmation hearings sa ICC ay isa na namang hakbang patungo sa
katotohanan at hustisya para sa mga pamilyang naulila ng extrajudicial killings. Pambihirang pangyayari yan, Bombo Ever, Bombo Dennis, na ang isang pandaigdigang korte ay duminig sa mga daing ng ating mga kababayan. Mga kabaro natin, Bombo Ever, na nabalo, mga bata na naulila sa kalagitnaan ng tinawag na war on drugs na iyan. At dahil hindi nila makuha pa dito sa ating justice system sa Pilipinas, yung ganyang hustisya at katotohanan, umabot sa The Hague. Kaya umaasa po ako, nagdarasal na darating ang araw na mayroong mas malawak na hustisya para sa mga pamilyang ito. At na ito ay magsilbing isang napakamapait pero napakamahalagang leksyon, hindi lang sa ating mga Pilipino, kundi para sa lahat ng tao. Excuse me, Bombo Ever. Para sa lahat ng tao sa buong mundo na hindi dapat ginagawa ang ganitong klaseng mga krimen laban sa mga mamamayan, kundi dapat siguruhin ang kanilang kaligtasan at ang kanilang dignidad bilang tao. Recently din po, kayo po ay bumisita ng personal talaga doon po sa West Philippines, particular na po doon sa may Pag-asa Island. Ano po yung, kamusta po ito, Senator? Well, naging maaliwalas talaga at maluwalhating pagbisita, lalo na kasi yung pagbisitang yon ay pagpapakita lamang ng suporta at pakikiisa sa mga kapwa nating Pilipino na nandoon sa Kalayaan Island Groups at particular nga sa Pag-asa Island. Sila at yung munisipalidad nila ay bahagi ng Pilipinas, kaya hindi sila dapat pabayaan. So nagdala po tayo ng relief goods doon, mga gamot, at may medical at dental team din na nandoon nung mga araw na yun para magsagawa ng iba't ibang serbisyong medikal. Kasama na po yung ECG, urinalysis, blood work, at iba pa. Napagalaman po nating napakahirap talaga para sa mga taga-Kalayaan na magkaroon ng regular na medical check-up dahil, sa layo ng isla. Kaya minabuti nating magdala ng medical team na iyon para sa kanila. Saka Bombo Ever, Bombo Dennis, nag-turnover din tayo ng desalination equipment para sa magigiting nating mga Coast Guard na nagbabantay sa ating mga isla. At masaya po akong malaman na balak po nilang ibahagi din yung mga solar-powered na desalination machines na yan, pati sa Armed Forces at saka National Police nandoon. Mula nung pagbalik ko mula doon, magko-coordinate din po ako sa DSWD at DOLE para maka-allocate sila ng pondo at programa, tulad ng kanilang Sustainable Livelihood Program, SLP, at saka yung Integrated Livelihood Program doon po sa Kalayaan Island Group. Mabanggit ko na rin, kailangan din doon ng solar-powered cold storage facilities. Kaya makikipag-ugnayan din po ako sa Department of Agriculture at mananawagan din sa private sector, lalo na sa kanilang corporate social responsibility initiatives para mabigyan ng mga kababayan natin ng mga iyon. Itong lahat, Bombo Ever, Bombo Dennis, kasi dapat nating tulungang buhayin ang ekonomiya at hanap buhay ng mga kababayan natin dyan sa Kalayaan Island Groups. Ito po patriotic duty natin. Bilang chair ng Committee on Health din, tatrabuhin ko din po na kasama ang Department of Health sa pagtiyak na may sapat at accessible na health equipment at medical infrastructure dyan po sa Kalayaan. Alright. Bombo Dennis. Siguro ito, panghuli na lamang ho, Madam Senator, ilang porsyento na daw ho ba yung posibilidad na kayo isasabak sa 2028 elections, Madam Senator? Depende po talaga sa ongoing ngayon na pagkakaisa, higit na pagkakaisa ng opposition, reform groups, modernizing groups. Kasi once na buong-buo na yung pagkakaisa namin, pipili na po kami ng aming common candidate. So yun po yung abangan po natin na importanteng proseso. So whether ako yan o iba pang leader sa ating hanay,
didesisyonan po yan ng nagkakaisang grupo natin. Sige. With that, maraming salamat po sa mga butil ng impormasyon na ibahagi po ninyo sa mga taga-subaybay ng Bombo Radio Philippines ngayong umaga. Ganda naman. Maraming salamat po. Ingat po kayo, Bombo Dennis, Bombo Ever. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang chairperson ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation dyan sa Senado, si Senator Risa Ontiveros. Kaugnay pa rin ng mga napapanahong paksa, mga kabombo, at iba pang mga issue dyan sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita at impormasyon. Bombo Star Nation, usapang food supplement for kids muna tayo. Nasabi mo na ba at some point sa buhay mo, buti na lang ang tangkad ko? Hanggang ngayon yan ang hiling ng mga moms para sa kanilang kids. Buti na lang may Cheddar-Fur syrup na may CGF at tulong sa proper growth and development ng mga chikitings with proper diet and exercise. Meron pang lysine, taurine at essential vitamins. Kaya sa bawat complement sa height nila, proud na proud si Mami. Mahalaga pong paalala, ang Cheddar-Fur syrup ay hindi po gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung pa tayo ng mga karagdagan report, ilang mambabatas ay nananawagan sa pamahalaan para naman sa kaligtasan ng mga Pilipino na nagtatrabaho at naninirahan sa gitnang silangan. May balita si Bombo Angelo Ganan. Bombo Dennis, unang nagpahayag ng matinding pag-aalala sa Senate Foreign Relations Committee Chairperson Erwin Tulfo sa tumitinding tensyon sa Middle East matapos ang pag-atake ng Estados Unidos at Israel sa Iran at ang kasunod na pagganti ng Iran sa pamamagitan ng pagpapakawala ng mga missiles at drones laban sa Israel at mga base ng US sa rehiyon. Isang pahayag sinabi Tulfo na ang lumalalang sigalot ay naglalagay sa alanganin ng kaligtasan ng mga sibilyan, kabilang ang libu-libong Pilipino na nagtatrabaho at naninirahan sa Middle East. Dagdag pa ng senador, naghahanda na ang Department of Foreign Affairs sa pagtiyak na may exit point para sa posibleng paglikas ng mga Pilipino mula sa Iran at Israel. Aniya, nakaantabay ang mga opisyal ng embahada upang umalalay sa mga Pilipino sa mga apektadong bansa. Pareho din ang panawagan ni Senator Francis Kiko Pangilinan at Senator Christopher Bongo sa pamahalaan na bukod sa seguridad ng mga OFW at mga Pilipino, dapat din umanong bantayan ng pamahalaan ng ekonomiya ng bansa, lalo na ang patuloy na pagtaas na presyo ng langis at posibleng pati na rin ng mga pangunahing bilihin. Samantala, Bombo Dennis, nananawagan naman sa Senate Finance Committee Chairperson Sherwin Gatchalian sa Department of Migrant Workers na maghanda sa posibleng pagpapauwi ng mga overseas Filipino workers. Kasunod dito, binanggit ni Gatchalian ang 2 bilyong piso na pondo para sa agarang kalinga at saklolo para sa mga OFW na nangangailangan o Action Fund ng DMW na ginagamit para sa agarang tulong at pagpapauwi ng mga OFW na nasa panganib. Aniya, prioridad ang kaligtasan ng mga OFW, kung kaya't dapat maging handa ang pamahalaan sa posibleng pagpapauwi sa mga Pilipinong nagtatrabaho at naninirahan sa mga apektadong bansa. Pero Bombo Dennis, para sa OFW na si alias Linda na nagtatrabaho sa Bahrain na siyang apektado rin sa lumalalang tensyon sa Middle East, naisin man umaniyang umuwi ng Pilipinas dahil sa pangamba sa sariling buhay, ngunit iniisip niya kung saan kukuha ng pangtustos at panggastos sa pag-aaral ng mga anak. Tugnay niyan, pakinggan natin ang mga naging pahayag ni alias Linda. Gusto ko na talagang umuwi. Yun yung iniisip ko. Gusto ko nang umuwi para maging safe po. Pero naiisip ko rin is paano pag umuwi ako, wala rin akong nasa college na yung mga anak ko. 3 pa yung pinapaaral ko. So, hindi ko rin, pag umuwi ako, wala rin. Sino yung magsusuporta sa mga anak ko? Wala rin. So, kahit na delikado pa, magsistay po ako. Stay na lang po ako. Marami rin dito na na mas pipiliin nilang magstay. Ingat na lang po. Pray na lang po. Yun na lang yung sandata namin. Pray na lang po. Sa huli, nanawagan ng mga senador sa mga Pilipino sa apektadong bansa na agad makipag-ugnayan sa kanilang embahada ng Pilipinas upang matiyak ang agarang tulong kung kinakailangan. Gayon din sa pamahalaan ng kahandaan upang mapangalagaan ang kapakanan ng mga Pilipino sa rehiyon. Nag-uulat live mula dito sa Senado, ako si Bombo Angelo Ganan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
tayo ng karagdagang balita mula sa mga himpilan natin. Libo-libong katao nakipagdiwang naman sa makukulay at nagagandahang float sa Grand Float o Floral Float Parade ng 2025 Panagbunga Festival dyan sa Baguio City. Ibalita ang Bombo Radio Baguio. Nakipagdiwang ang libu-libong katao sa naganap na Grand Floral Float Parade ng ika-30 Panagbanga Festival sa Baguio City kahapon. Umabot rin sa 30 makukulay na floats ang pumarada mula sa Panagbanga Park hanggang sa Melvin Jones Grandstand, kabilang ang nasa small category, medium category at large category. Nagsilbi namang lead float ang galing sa City Government of Baguio, kung saan sumakay ang Miss Universe Philippines sa Baguio. Bagamat nagsimula ang parada mga alas 8 ng umaga, marami sa mga spectators ang pumili ng kani-kanilang pwesto simula pa Sabado. Marami sa mga nanonood ang piniling magpalipas ng gabi sa gilid ng kalsada, particular sa Session Road na bahagi rin ng ruta ng parada. Ayon sa mga nakapanayam ng Bombo Radio, hindi sila natakot na magpalipas ng gabi sa kalsada dahil na rin sa pagbabantay ng mga kapulisan at ng iba pang tagapangalaga sa kapayapaan. Samantala, inabot ng alas 12 ng tanghali bago makapagparada lahat ng mga floats sa Melvin Jones Grandstand, ngunit kahit mataas ang tirik ng araw, hindi ito antala sa mga manunood. Ang Ambassador of Japan to the Philippines, His Excellency Kazuya Endo, ang nagsilbing panauhing tagapagsalita para sa Grand Floral Float Parade. Sa kanyang mensahe, pinasalamatan niya ang lungsod sa patuloy na partnership ng bansang Japan at ang bansang Pilipinas. On behalf of the government of Japan, on the people of Japan, I congratulate the city spectacular May Baguio, its people, and the enduring friendship between the Philippines and Japan continue bloom without end. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay ang pagkakaibigan ng Japan at Pilipinas. Para sa Bombo Network News, Bombo Mariel Apat, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Mga Pinoy doon sa Israel nananawagan na iwasan ang pag-share o pagbabahagi ng fake o artificial intelligence videos kaugnay sa nagaganap na tensyon sa Middle East para maiwasan ang matinding panik. Kaugnay yan, kumuha pa tayo ng buong detalye sa pag-ulat ng Star FM Manila. Nananawagan ang ilang Pinoy sa Israel na huwag mag-share ng fake, AI-generated o hindi beripikadong mga video sa social media upang maiwasan ang paglaganap ng matinding panik sa publiko. Dahil nga sa inilunsad na joint airstrike ng Estados Unidos at Israel laban sa Iran nitong Sabado, nagdulot ito ng pagkamatay ng marami, pagkasira ng mga building at pangamba sa mga tao sa Middle East, kabilang na ang mga Pilipino roon. Sa exclusive interview ng Star FM Manila kay Gigi Natividad, isang Pinay caregiver sa Israel, ibinahagi nito na hindi na sila makatulog ng maayos at inilarawan din ito ang kanilang sitwasyon sa bomb shelter. Nanawagan na rin ang Pinay caregiver na huwag magpakalat ng mga fake at AI-generated videos dahil nagdudulot lamang ito ng matinding panik sa mga tao. Dagdag pa nito na wala pa siyang balak na umuwi ng Pilipinas. Hindi po maiwasan po ang kabahan dahil ang Iran po talaga ay malakas po talaga silang country na lumalaban dito sa Israel po. Yung pagiging alerto at lagi pong sumunod sa mga protocols po ng authorities sa mga Israel Defense Force Command ay kailangan pong sundin at maging alerto po talaga. For me po, wala po akong plan na umuwi dahil nandito na po ako at naniniwala naman po ako sa nakikita ko po sa Israel Defense Force po ay kaya naman po nila yung ganitong situation po. Medyo parang zombie na po yung feelings kasi magdamag pong pabalik-balik ng shelter. Diyan sa Pinas, wag po sana silang mag-post ng mga fake videos like AI dahil nakakasira lang po. Parang ginagawa nilang mas lalong nagiging worried po yung mga tao. Mula rito sa 102.7 Star FM Manila, ito si Star DJ Yvonne and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Samantala, yung traditional na iftar canon dyan sa Dubai tuwing Ramadan, sinuspindi kasunod ho ng tensyon sa gitnang silangan. May balita ang Bombo Radio Tugigaraw.
Pansamantalang sinuspindi sa Dubai ang traditional na iftar canon o pagpapaputok ng kanyon para sa Ramadan kasunod ng palitan ng pag-atake ng Israel, Estados Unidos at Iran. Ayon kay Bombo International News Correspondent Gian Garma, sa halip na putok ng kanyon na hudyat sa pagtatapos ng maghapong pag-aayuno ng mga Muslim ay ang mga na-intercept na missiles ng air defense system ng United Arab Emirates ang maririnig. Dagdag pa ni Garma, maraming kumpanya na rin ang pansamantalang sinuspindi ang kanilang operasyon dahil sa banta ng tensyon. Sa kabila nito, sinabi ni Garma na walang dapat ipag-alala dahil prioridad ng pamahalaan ng UAE ang kaligtasan ng lahat ng mamamayan. Muli namang pinalalahanan ng embahada ang lahat ng mga OFW na sundin ang mga advisory ng pamahalaan at manatiling alerto sa anumang pagbabago sa sitwasyon. Gabi-gabi ay nakakarinig tayo ng paputok ng mga kanyon. Ito ay tradisyonal na ginagawa ng ating mga kapatid na Muslim. Pero kagabi wala tayong narinig o na-monitor. Marami kasi tayong nakikita, nababasa na mga post ng ating mga kababayan. Hindi lamang mga kababayan natin na nandito, kundi maging ang kanilang mga pamilya na nandiyan sa Pilipinas na tila ba pinapalabas na sobrang gulo na ang ating kinaroroon ng lugar. Pero sa katunayan, kung baga, hindi naman ganun kalala. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Anselmo Banan Jr. and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Mga kabombo, mga Kastar Nation, ang ating data para sa foreign exchange update ay mula sa naitalang pagsasara ng trading nitong Biyernes at muling pagbubukas mamaya alas 9 ng umaga ang kalakalan at naitala mga kabombo, mga Kastar Nation ng katumbas ng isang US dollar, umabot ito ng 57 pesos and 67 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos and 36 centavos. Singaporean dollar, 45 pesos and 55 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay 15 pesos and 35 centavos, habang ang Euro ay 67 pesos and 90 centavos, batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Manatiling updated sa mga kaganapan sa loob man o sa labas ng bansa at maging updated palagi sa mga breaking news at mga iba pang mga pangyayari, lalo na't makakaapekto sa ating buhay at kabuhayan. Mga kabombo, masusubaybayan ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines through Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa Visayas region, nariyan ang ating mga himpilan. Unahin natin dyan sa probinsya ng Iloilo. Nariyan po ang Bombo Radio at Star FM Iloilo. Doon naman sa bahagi ng Negros Island, nariyan po ang Bombo Radio at Star FM Bacolod. Sa Central Visayas, Bombo Radio at Star FM Cebu. Habang dyan sa lalawigan ng Capiz ay nariyan po ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Doon naman sa lalawigan ng Aklan, Bombo Radio Calibo. At sa Eastern Visayas, nariyan naman ang Bombo Radio Tacloban. Samantala mga kabombo Castor Nation, sa gitna nga po ng lumalawak pang tensyon at labanan dyan sa Middle East, inaanyayahan po namin kayong samahan kaming manalangin ng Orasyong Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you
seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 2 minutos ang nakaligid sa takna alas 8 sa aga. May nga sunod sa Bacolod Negros Occidental, nagaplag na panatutunan ng Bombo Hanay Big Time. Sa karon sa Rigadao sa Lunes, sa Petsa 2, sabay sa bulan sa Marso tuig 2026. May kapadilagan Bombo Ponce Espino, tugtog with alas 9:30. Siring aga sa pagadulong sa kapagpatpat sa pinakabadalaguan naton siring nga mabarita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwas ng pungsod. Pinakabadalaguan mabarita sa Patag, Sarampang, kag sa artista. Sa bahin sa ato ng mga kautolang 13 pag doon pinakabalita. Naton sa Bugaga, balita international. Hibalaon ta karon ang pinaka-latest no sa dito makabaran nga sitwasyon man dito sa bahay sa Middle East. No, nga konsidente amo ni ang natabo ya makabaran sa trikdan nga weekend no nga konsidin nagmando diri si US President Donald Trump no nga bombahon ang Iran. Ining sa ginapahayag ginargaragati kuan ko no nagahimo ya sa nuclear weapon. Nagamanufacture sa nuclear weapon ang Iran. So, ti diri ni sa Iran man diri dugang iya makabaran sabay sa ato siring nga makabombo, no? Nga ti pagsugod sang pagbomba sa Amerika sa Iran, upod sabay sa Israel, nagbalos man ang kuan no? Nagbalos man ang Iran sa mga kapungsuran nga ti ko sa din mayra sang mga base militar, no? Ang Amerika. Ginlakipan sang Dubai, United Arab Emirates, sabay sang Qatar, no, sa Bahrain, sabay sang pila ka porson sa Iraq, sa Kuwait, no, kag sa Oman. Lakipan ta makabanan ang Saudi Arabia. So muni ang mga kapungsuran sa nito makaban nga konsidin ti binaslan iya sang kuan no sang pungsod Iran. Ang ila sa nga mga US military base. No? So, ti upod sa Amerika ang Israel. No? Nga ginapamunuan man ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Sa mga makapungsuran, no? Nga sa Middle East, no? Israel, Iran, Saudi Arabia, UAE, Qatar, Bahrain, Oman, Kuwait, Jordan, Iraq, Lebanon, Syria, kag ti pila pa ka porson madra sa katupad nga mga kuan no nga mga kapungsuran.
Actually, mga kwan ini, no, mga Islamic countries. So, diri man sa Iran, sila di makabanan nga gilayon nga napatay, no, ang ginapahayag ang leader, no, sang supreme leader, no, sang Iran, no, nga si Khamenei. No, so plus pa sila dra, no, ang ining iyang kuan pagid, no, leader sang militar, no, ang napatay man, no, sa ginapatigayon sa nidring airstrike. Grabing mga drone kag mga rockets mo, no, nga nagalinupad sa nidring makabaran. So ang resulta, no, may isa ka caregiver, Filipina caregiver nga napatay, no, matapos maigo sang Iranian missile ang apartment sa Tel Aviv sa Israel. Hindi kikala sa kay Mary Ann Velasquez de Vera nga residente sang Pangasinan. So ginayon nga nagpalabot rin makabaran sang pagpigunong ang presidente, no, sang pungsod Pilipinas, no, nga si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So, sa aton sa rin nga makautoran at the same time sa bahin sa aton sa rin nga makabombo, no? So, makaluluoy man ang ining narangatan, no, sang isa sa mga Filipina caregiver. Ang ato rito iya makabaran sa bahin sang Israel. So, ang pagpangumuyo sa gihapon, ano, ginahalad naton diri makabaran sa bahin sa aton sa rin nga makautoran, at the same time sa aton sa rin nga makabombo, sa mga kauturanta nga ato dito sa may bahin sa area sang Middle East. So ti grabe mo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gid ka pungsod ginbaslan iya sang Iran. So ti sa nasiling tana, no, ang ining nasabit sa didi makabaran nga kwan nga leader o supreme leader, no, sang Iran ang biniwian man sa kabuhi. Gilayon mag-report ini kahapon sang US Department, no, ngati nagataliwan na ang ining Iran Supreme Leader nga si Khamenei, no, plus pa ang ining defense head nila nga si Ali Shamkhani. Di karon, no, ginapahayag ya makabanan nga ginabantayan man karon ang ining retaliatory kon pagbalos, no, sang kuan, no, sang Iran sa pila ka mga lugar, labi na gid nga minhamtang nga mga base militar sang Amerika. So ti sa mga kautoran at the same time sa ato sa ring nga makabombo, no, so tigin confirman man isang mga authorities dito sa bahin sa Iran nga ining supreme leader nga si Ayatollah Ali Khamenei ang nagtaliwan. So tigin na bantayan man karon, no, kay ti bisan pa nga ang Israel, no, makonsider naton niya makabanan nga may mga kuan ni sila kilala amuning pungsod nga kilala nga may pinaka pag-on, pinakabagsik, pinaka kuan, ano, pinaka ano na tawag nang daw pinaka high tech wala, no, nga mga Iron Dome to. Ang mga Iron Dome amo na ang nagasagang sang kuan, no, sang mga missiles, no, nga nagalabot dito sa Israel. Ibang pungsod mayra man na. Pero sa pinaka high tech kaya Iron Dome, Israel kilala gid na. Pero na kuan pa sila, no, naisahan pa. Kay ti bangod sa kadamuon bala, no, grabe ang kuan, ano, ang tawag sige ang mga missiles, no, kag mga drone attacks, no, nga ti nagatupa sa bahin niya makabanan sang Israel. No, so batayan nato na karon, no, ang dugang mga development sa didi makabanan kag syempre isa sa marason sa dakon nga ang abri ginimo kay makapila na ka beses, no, nga ti nagaayo man ang Amerika kag pila ka kapungsuran nagakuha naman gani, no, naga midjate, no, like sang Oman, no, Jordan naga midjate na gani sa Iran nga kung pwede, no, pungkuan na lang ini, no, kag ti ko untaton ang gining himo nga nuclear weapon, no, ang gina-manufacture ng nuclear weapon sang Iran. Di pa sila mamati. Ti budlay man napuno man si US President Donald Trump. Pero ti damo-damo mga civilian, no, nga sa Israel o kon sa Iran, I mean,
no, may isa dito ka eskwelahan nga ginbombahan sang Amerika or sang Israel nga di magdubo sa sobra 30 ka mga estudyante ang nagkalamatay, kabataan ini kalabanan. No, so makaluoy man kay ti sa siringgera, no, ang inosente, no, kag mga sibilyan amo ang makabig naton nga collateral damages. Kulon diri karon sa ato sa nga makabombo ang ining pila pa kami impormasyon diri karon sa ato sa nga pagpalaga. So para sa impormasyon sang tanan, no, mga Filipino OFWs, no, muning pangubian naton nga hindi na maglapta pagid kag makalabot pagid bilog nga kalibutan, no, World War III. Iba nagakangawa na nga ti gasiling basa mo na yung panugod sa World War III, no? So kabay pang hindi lang, no? So damo kita almost 2 million, no? Mga 2.4 million ka mga Filipino OFWs ang sabayin sa Middle East. Sa Israel ara sa 31,000. Sa Iran may almost 800 kita tuto ka mga Filipino OFW sa Iran, no? Sabay sa Saudi Arabia almost 813,000. Sa United Arab Emirates may ara kita to sang 975,000 ka mga OFWs. Qatar may more or less 250,000. Sa Bahrain naglabot lamang sa 56,000. Sa Oman ara sa 49,000 ka mga OFWs, Filipino OFWs, no? Estimated na, no? So hindi masobra pa inada sa figures yung present naton subong. Sa Kuwait, no, mga 211,000. Sabay sang Jordan, no, kabay na sang Palestine, 41,600. No, sa Iraq, 1,600. Sa Lebanon, 14,000. Sa Syria, 700 ka mga OFWs. Mostly mga Islamic countries ini, no? So muna ang latest naton sa didiri makabanan figure, no, sa bahin sang sining nasambit iya nga mga Filipino OFWs ta ang ato dito sa may bahin iya sang Middle East. Grabe, no? Si Netanyahu, no, isa man sa mga nagpulbos man sang Hamas militants, no? So dira sa bahin sang border, no, sa Gaza Strip, no, at the same time sa bahin sang Palestine. So terrible nga mga armas ini makabanan, no, ang ginpanggamit, no, sang Iran kag sang Amerika subong man sa bahin sang Israel. 14 minutos sa kaligad sa takna iya makabanan nga alas 8 sa agad sa ato sa ringa pagalagad man sa bahin sa ato sa ringa palatundo. Pila pa ka mabalita nato diri sa lokal, no? So dugay-dugay base mag-open ang linya ni Governor Bong Lacson, no? So dito makaban sa ato na makabombo kay pila diri ang estimated, no, nga mga Negrosanon, Negrense iya makabanan nga mga OFWs dito sa Middle East. Labi na gid nga ti ining apektado man sang kwan, no, sang gera, no, sang Amerika kag Israel sa Iran. May mga help desk kita, no, sa didiri makabanan nga iga patuman dira sabay sa ato siring provincial government, no, at the same time diri sa bahin sang syudad sang Bacolod. No, so diri sa syudad sa Bacolod si Mayor Greg Sataya, may ara man niya makabaran sang kuan, no, sang gapayag, no, nga mga help desk sa aton nga makuturan. Agud to nga ati mabuligan ini sila kabisan paano kung pwede pa lang ati maistorya sang ila si tagsa ka mga pamilya. Okay, grabe mo, no? So ti hamakon mo ng kwan, hamakon mo ng makabig makabaran nga nagalinupan dati ang Israel to kag Kuwait, no? So Israel ya considered as kwan na giniya, no? May mga shelter na ginato sila ya, no? Sa tion sang bombahanay kay nagligad, no, mamuniginhimo sang Iran gabasanay sila, no? So automatic ka panago na sa shelter, no? Sa masubo, no, kay may isa to ko FW nga binuwian sa kabuhi matapos nga ura gid salbar niyang iyang kwan, ano, nga alaga, oh, caregiver. Pero anon mo kay na hulugan sa sang mga shrapnels.
sang missile sang Iran. Sige. So sa Bacolod, no, i-check man nato dito ito kung okay na sa Bombomiya unahon ta siya. Sa pahayag diri ni Bacolod City Mayor Greg Sataya in relation sa mga monitoring sa ato ng mga OFWs nga ato dito sa may bahin sang i-call mo lang siya, no? Ato dito sa may bahin sa area, no, sa dito makabanan sang Middle East. So ti amo ni sa karon ang importante, no, nga mga helikoton karon ang ato sa ding patigunon sa subong sa dito makabanga daw. Sige, 16 minutos ang nakaligat sa takna alas 8 sa aga. Diba sa aton nga pagalagad. So karon na ipabati taning mga mensahe, no, sang aton sirig mga leader, no, diri sa may bahin sa Pugsod, Pilipinas, no, matag-as nga leader ta, no, sa kay President Bongbong Marcos Jr. No, at the same time, no, sa dito makabaran, no, sa kay Vice President Sara Duterte Carpio. Okay, may mga mensahe sila diri, ano, ang dulong sa mga kabagay ginhatag, no, diri sa bahin sa ato sa ring mga kabombo, no. So importante man niya, no, ang mga mensahe nila, no. So kung pwede siguro to, no, unahon tala na ipabati para maka-standby la na si Bombomiya kung unta ang kuan masadi pahayag ni President Bongbong Marcos Jr. So sa mga kautoran nato the same time sa ato siri nga mga kabombo, no, so unahon taguro pabati to ang pahayag ni President Bongbong Marcos Jr. And then isunod na, no, ang pahayag ni Vice President Sara Duterte Carpio, no. So sa mga kauturan ta, ha, no, nga may mga himata dito, kung sa bagay kita may mga himata dito, no. Duha ko ka bayaw, no, dito sa bahin sang isa sa Dubai, United Arab Emirates, no, sa UAE, tapos ang isa dito sa Kuwait. May mga kapartidusan pa kita, no, nga tuto dito iya makabaran sa bahin sang Bahrain, no, maparinti taman sa bahin sang unahon talaga ni anay si President Bongbong Marcos, no, Jr. Sa bahin niya sang Saudi Arabia may man tato makaisa kadamo-damo, no. So munibla sugo sa kapigiduhonti ko diri sa Pilipinas, so ay man talauman, no, nga mayo nga trabaho diri, no, ang sabay sang pungsod Pilipinas. So nahon talaga to, no, pabati ang payag ni President Bongbong Marcos Jr. Mensahe niya sa mga Filipino OFWs, no, nga to dito iya sa karon sabay sa Middle East nga naipit sa tunga sang tensyon. Ginpulihan diri sang US kag Israel ang pungsod Iran. Sige. So 18 minutos ang nakaligan sa takna alas 8 sa aga. Pamatian naton kabay sa pahayag ni President Bongbong Marcos Jr. Ating mga kababayan, ikinalulungkot ko na meron po tayo natanggap na report na meron na pong casualty na Pilipino dito po sa gera na nangyayari sa Middle East. Na-report po sa atin ay namatay po ang isang Mary Ann Velasquez de Vera na tigang Pangasinan. Siya po ay isang caregiver sa Israel na tinutulungan ang kanyang alaga para dalhin sa bomb shelter, ngunit hindi na po nakaabot sa bomb shelter at inabutan na sila bago sila nakarating. Siya ay namatay dahil tinamaan ng shrapnel ng mga bumagsak na bomba. Alright, no? So amo na ang konfirmasyon niya ni President Bongbong Marcos Jr. may napatay ng isang Filipina caregiver. Ang yagib lang ang mensahe to, no, Leon Kuda, no, tapos isunod mo lang na preparar, no, ang mensahe man ni Vice President Sara Duterte Carpio. Sige, balikan nato na pahayag ni ako na mensahe ni President Bongbong Marcos Jr. kahapon man naging pagwa, no, sa iyang Facebook page, no, in relation sa siring kakananabo dito sa bansang Iran. Saliwat sa President Bongbong Marcos Jr. Inyong lahat. Sa palagay ko po ay nambalitaan nyo na po na binomba ng Israel at saka ng Amerika ang Iran.
At ang Iran naman ay sumagot, bomba naman ng mga American base sa United Arab Emirates, sa Bahrain, sa Oman, at siyempre sa Israel. Alam naman natin na napakarami ang Pilipino diyan sa bandang Middle East. I'm sure nag-aalala kayo sa inyong mga kilala, mga kaibigan at mga kaanak na nandun. Mula nung nabalitaan natin na nagsimula itong gera, ay nagmo-monitor na kami kahapon pa ng late afternoon sa ating mga embassy, sa ating mga labor attaché, sa lahat ng mga embassy natin doon sa Middle East. At nais kong i-report sa ating mga kababayan na sa ngayon, as of 9 o'clock Sunday, wala po tayong natatanggap na report na may casualty na Pilipino. Wala pong Pilipino ang namatay, wala na Pilipino ang nasaktan. At sa ngayon ay patuloy ang aming pag-monitor para tiyakin na nasa magandang kalagayan ang ating mga kababayan. Okay, now sang Domingo kahapon yan ang mensahe. Ang latest sa mutong una tanggip pabati na nga may Filipino OFWs nga napatay. Uy, nanotice mo tong itsura ni President Bongbong Marcos na ano na ni? Oh, nang tao balahon na doon naglaba na gidang iya nga liugo nga doon nagdalalom ng mata niya do. Uy, kamatingala Bombo Justin sa una daw okay man ng itsura ni President BBM nga subong daw. Doon naglawa ay nagid do ay sus patawaran ko sang term. Ay doon natingala man kamo. Oh, sige, kahapon yan ang mensahe no? Ngati una to pag-publish sa aga, wala pa sang report pero ang una to tong ginplay amo na to ang iyang pahayag lately nga may napatay. Isa ka Filipino OFW caregiver dito sa baybay niya sa Israel. Ang mensahe man sa Vice President sa Pungsod Pilipinas ipabati taman no? Vice President Sara Duterte Carpio hibaloon na to no? Sa Dinmakabanan ang ining pagpalabot naman sa mensahe dito sa mga Pilipino OFWs naton sa bansang Middle East. Kababayan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dahil sa kamakailang paglala ng tensyon at labanan sa ilang bahagi ng gitnang silangan, hinihikayat ang lahat ng Filipino na kasalukuyang naninirahan o naglalakbay sa rehiyong ito na manigurado sa pag-iingat at pagsagawa ng mga kinakailangang hakbang upang mapangalagaan ang inyong kaligtasan. Iwasan ang mga lugar na may nagaganap na operasyong militar o malaking pagtitipon ng publiko. Mahigpit na subaybayan ang mga opisyal na abiso at paalala mula sa mga lokal na otoridad ng bansang inyong kinaroroonan at ng kanilang Ministry of Foreign Affairs. Maging mapagmatyag sa mga balita mula sa mapagkakatiwalaang organisasyon ng media. Panatilihin ang regular na komunikasyon sa inyong pamilya, mga mahal sa buhay, at mga pinagkakatiwalaang kaibigan tungkol sa inyong kinaroroonan at kalagayan. Paniguraduhin na hawak ninyo ang emergency numbers ng ating Departments of Foreign Affairs at lokal na otoridad ng inyong bansa. Siguraduhin valid at hawak ang inyong mga dokumento at pasaporte. Kung lalo pang lumala ang sitwasyon sa seguridad, maging handa na baguhin ang inyong mga plano anumang oras kung kinakailangan. Gayon din, kung kinakailangan, ay lumapit sa ating mga embassy upang mabigyan ng tamang payo sa pinakaligtas na paraan sa pag-uwi ng Pilipinas. Sa panahong ito, nang walang katiyakan, ang inyong kaligtasan ang pinakamahalaga. Naway patnubayan at ingatan kayong lahat ng may kapal. At ipagdasal natin ang kapayapaan, pagkakaisa at kaligtasan ng lahat ng tao sa Middle East. Syukran. Alright, so nabatian, tabay naman sa pahig ni Vice President Sara Duterte Carpio sa bahinsang sining tensyon nga kalanabo dito sa bahinsang Middle East. 25 minutos ang nakaligan sa takna kalasot sa saga. Nagtama nagpapati diri sa aton siriga para tuntunan diri sa Bombo Hanay Big Time. Sa mga kautoran nato the same time sa aton nga mga kabombo, no? So kung may mga relatives ka mo dito, no, sa bahin sang makapugsuran pinang mention naton, feel free no nga ipalabot ang inyong mensahe diri sa aton kay para anytime pwede man naton to sila matawgan
no, sa bahin niya sa Middle East. Pero so far isa pa malanggit no ang record no nato ni baton diri nga binuan sa kabuhi kabay pang hindi na madugangan kag tanan siguro naka-alerto naman no sa sining posibleng pwede naton gid himuon sigida no kung may mga hitabo nga kasubong sini ang pagpamumba sang Iran no. So latest pagidya gani no para sa dugang impormasyon sa ato na mga kauturan, ginanunsyo madiri ni President Donald Trump sus pating mga barko nga pangaway barko no nga ginapagyan sang Iran no ginpalugdang man ni US President Donald Trump kasunod sa joint airstrike diri sang US no kag Israel. Grabe no ubuson gid niya no para nga ti malupay ang gid ang kuan no ang Iran no. So damo damo kalipay no damo man nakakig nga mga Iranian people no nga ti bagod man sa ginimo sang Amerika no kag sang Israel no. So ti ang tendency ni the most himuon ni Trump no nga butangan na da sang kuan no sang leader no nga makontrolar bla no. So ti ang China may kuan kita na batian na naton to makabanan nga ang China no nadol ka pabati-bati na to posible umintra man ang China ang Russia ang North Korea no. So mo ni karon ang hindi dapat nga matabo para sa aton nga mga kabombo. Sige no. So sana saling tana ang pagpangamuyo amo ning aton tool no kon armas no buligan ta ini no ang pagpangamuyo nga ti ara lang sa luwas nga kaimtangan ang aton sari nga mga kauturan ang ato didto iya makabaran sa bahin sang Middle East. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 27 minutos ang nakaligid sa takna ng alas 8 sa aga. So basi okay na to si Bombo Mia. May Francisco buloon naton sa bahin sa aton sa ring mga kauturan ang ining latest do sa ring impormasyon kag ti syempre no pahayag sa kay ni Mayor Greg Asatay basi okay na sa to para sa mga kauturan naton at the same time sa aton sa ring mga kabombo no. So that nga ti mabatian ta man no kay I'm sure nga mas damo man ning mga bakulod nun no nga ato didto karon iya makabaran sa bahin niya sang Middle East no. Pinakapos na lang digid ni karon nga kuan mo no di ka dabla daw asin nga daw di ka dabla mga budlay no. Nami lang entry nato dito sa Kuwait no, sa Saudi Arabia, sa Dubai no. Ti kon mga domestic helpers agad ya kag timbang sa balaya no magwantahan niya sa mga Pilipino mo ang pagpangiluwas sa ibang sirang pungsod like sa Middle East no. So ti nabutang man sa risgo karon ang ila nga kahimtangan. So ano ang ginahimo diri karon nga mga tikang sang aton nga local government no diri sa syudad sa Bacolod headed by Mayor Greg Asataya. So kagdason malabot kita karon sa ato sa station no in relation sa sining isa ka caregiver dito sa Israel nga napatay. No, sige, Bombo Radio Dagupan, no, sige. Dugay-dugay no, i-check naton. So nahon naton na si Bombo Miami Francisco sa piya kalinya angot sa sipayag ni Mayor Greg Asataya sa sitwasyon sa mga Filipino OFWs naton. May help desk man no, kon the direct line ang aton nga syudad para sa mga OFWs dito sa Middle East nga gin-launchar. Check naton. Bombo Mia sa report, kamen. Okay, no, tido lang alang, daw ga utod-utod to aw. Sige, no, so kay na daw ang signal to sa globe bitaw kay ang smart ko bag down subong. Ang signal ko no sang smart kay na do di mayo. So ti damo to gina nagapamangkot ya ano ini signal jamming or tinatabuan lang way gid signal kay ina. No? Mga 7 o'clock to bala mo. Nagsugod nga daw medyo daw na kuha kita sa signal. May mga problema kita sa signal naton.
no? So i-check ta, no? Sa dito makabaran ng ining nasabit nga mga impormasyon, ano? Sa Messenger pwede guro na to sa internet. No, kay ko number base do medyo pigaw, no? Ato sa ring signal, no? Sa siri mga tinon. Sige, balikan naton ang report ni Bombo Mia. Ang pahayag ni Mayor Greg Estrella ay makabaran regarding sa siri nga mga OFWs naton, no? Nga ti ato dito sa bahinsang Middle East. Sige. No, so 31 minutos sa kaligid sa Tacna alas 8 sa aga, no? Diri sa aton sa riga pagpalagad. Balikan ta. Okay na? Bombo Mia. Bukod nagtukod ang OFW hotline and helpdesk ang city government of Bacolod po sa pagpapuno si Mayor Greg Estrella. Agad nga ma-reach out ang mga OFWs na taga-diri sa Bacolod City kag nagaobra sa karon bumupon dito sa Middle East nga ma-check ang ilang mga sitwasyon. Susunod sa pangayag ni Mayor Greg Estrella na ang helpdesk pumupunso ang mag-assist sa mga Bacolod non-residents na mayara abisang family members, mga abiyan, at mga OFWs na affected bumupunta sa military events sa Middle East. Iniman ang gin-coordinate bumupon sa Department of Migrant Workers ang gusto sa kalde ng mga tagan sa gaidan, suporta, kag ano pa dira ng mga assistance bumupon na kinahanglan sa pamilya kung sa mga OFW bumupon to make sure na safe sila dito bumupon karon. Ang payag man diri sa kalde, for example, kumapon, taga-diri sila sa Bacolod City, may mga hinata o mga family sila diri. Kung mapudlayan, mag-contact bumupon, no? So, pwede ini magamit yung number para makadirect man coordinate ang city government of Bacolod sa Department of Migrant Workers sa UWA bumupon para makatig ang communication. Ang number bumupon is 0930-877-5097 bumupon. Available man ang help desk sa Bacolod City Government Center Lobby. Tumugod subong nga adlaw bumupon March 2, 2026. Mensahe lang sa kalde, kasi maghalong din bumupon sa from time to time, gina-check din no, ang dito sa status. And so, pupun mo sa mabunay sitwasyon, tingin na so far, so good, mga kalabuton, kag wala pagidman sang mahalain na abis na report yan na receive ang city government of Bacolod. So meaning, Bobo Mia, safe ang aton nga mga kauturan dito, nga Bacolod noon. So far, pupunta mo na nakuha nga detalye o report sa Bacolod safe ang mga Bacolod noon na OFW did bumupuan sa Middle East. Oo, ti mayugid no kung mag-amo sila no. Anyway, ti sa bakotoran naton no na mag-o kita diri kay sang una ang ginabomba lang iya sang Iran among Israel mo subong ti may ara na sa Kuwait no, sa Bahrain no, kag sa Dubai no. So ti may posibilidad pang mag-escalate ini no. So sige lang. Buligan talang pangamuyo Bobo Mia. Correct iti na bumupon amo man ang gusto matapos ang kalde, ma-coordinate kag binuligay na lang gid bumupon sa pangay sinig bumupon nga sitwasyon. Okay. Pamatiyan na nato ng dugang pagigiritalya sa pahayag ni Mayor Greg Estrella. Sa piyak ng ginagamit sa Middle East? Well, nag-establish kita help desk hotline because we know that there are a lot of OFWs nga halindiri sa aton sa Bacolod. No? So we just want na if in case there are things that need assistance, we can coordinate immediately with national agencies concerned. No? So far, damo naman kami nabaton ng mga comments as well as status at condition sa katon ng mga OFWs nato dito sa Middle East. So far, most of them, ang report nga ginapadala nila sa amon na they're so far okay. No? But the hotline and the help desk is available. Even sa aton nga makauturan nga, ready nga they want to contact anyone.
we coordinate that on with the DMW, Department of Migrant Workers, as well as the Department of Foreign Affairs. Buya. Yes. Go ahead. Yes, po, no, susubukan lang may agratang help desk so kung makauturan kita diri sa Bacolod City nga nagakahangawa ako hindi nila makontak ng mga yata pwede gid sila maka-coordinate bumukon pati sa mga iba pagiging information hindi sila bumukon sa pera sila sa peace of mind. Sige, i-check ta na karon dugay-dugay no sa kay Councilor Sin Salanga ang chairman sa Committee on OFWs no kung may mga nakakuha na gid man no communicate na dito no sa ilang from Bacolod pagadto dito sa Middle East na Bombo Mia. It's a Bombo Mia, my Francisco. This is Maraming Philippines and the most trusted source of news and information back radio. Bombo. Sige, salamat no sa report ni Bombo Miami Francisco. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 35 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. May mga communication naman kita dira nga gipalabot sa tagpamuno sa Department of Migrant Workers kon DMW no nga konsidente amoning si DMW head no Hans Leo Kakdak daw isa ini ka Ilonggo bala mo no daw Negrosanon ini si Kakdak mo so naka-interview ta ni last time to no sang time to bala naga-program si former congressman kagkaron Mayor Greg no gusto tayo sa Bombo Radio in relation niya makabaran sa siring makamtangan sa ato makuturan dito ligan sa Israel nga ginabomba man sang Iran ginabaslan man sila. Sige no. Ete katwa nato ni makabanan no ang ining ato sa station ng Bombo Radio Dagupan. Sinong ma-report to sa Bombo Radio Dagupan? Check nato nina kay para nga makuha ta man ang impormasyon. Kaya gining napatay nga Filipina OFW nga ato dito sa may bahay niya sang sa bahay sang Israel no taga Pangasinan isa ka caregiver no kaya ang report diri gin niya kamo gin luwas niya ang iyang alaga so galing kay why ni sila dayon kay ngagaw sulod sa sa ila shelter no si Bombo JV Sarsilia ato sa station ng Bombo Radio Dagupan ini in relation no sa makabaran sa natabo no nga masubo nga balita nga may isa kita ka OFW no ang napatay no bagod man iya makabaran sa sining nasabit nga pagpamomba si Mary Ann Velasquez de Vera no sang Pangasinan. Check natin no atin sa session Bombo Radio Dagupan si Bombo JB sa report kamen. Kumpirmadong may isang overseas Filipino worker o OFW ang nasawi sa Israel matapos madamay sa missile strike sa Tel Aviv. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Christine Soriano, Bombo International News Correspondent sa bansang Israel, kinilala ang biktima na si Mary Ann Velasquez de Vera, isang caregiver sa naturang bansa. Napag-alaman din na residente ng bayan ng Basista dito sa lalawigan ng Pangasinan si De Vera. Ayon sa ulat, papuntang bomb shelter ang biktima kasama ang kanyang inaalagaan nang matamaan siya ng shrapnel ng bumagsak na bomba. Kasama rin ang kanyang inaalagaan sa nasawi. Samantala, patuloy pa ang aming pakikipag-ugnayan upang makakalat ng impormasyon hinggil dito. Sa kabilang dako, hindi pa mawala ang kaba ng mga tao dahil patuloy pa rin ang natatanggap na alarma at pagbalik-balik sa bomb shelter. Ayon kay Soriano, sa oras na makarinig ng alarma, kinakailangan nilang makapasok sa shelter sa loob ng 10 minuto. Aniya patuloy ang pag-abiso ng gobyerno sa Israel sa publiko na manatili lamang sa loob ng kanilang pamamahay at gawing prioridad ang kanilang kaligtasan. Sa kasalukuyan, habang nagpapatuloy ang girian ng Israel at Iran, ay isinara na muna ang mga paaralan at trabaho.
Meron po tayong kasama dito sa Tel Aviv, may malapit po sa Rothschild na ayun po, hindi ko po alam kung kamusta na siya, pero meron pong kasamang palad na ayun po, na hindi po siya nakatakbo sa mamad. So nabigla po kami sa balita na ganun yung nangyari, hindi na daw po siya pumunta sa shelter, so naabutan po siya ng missile. So nakakangamba sa amin dito sa Israel. Pero sabi ko nga po nila, kailangan is safety first, takbo agad sa mamad, wala nang kailangan damputin or what. Para sa Bombo Network News mula rito sa siyudad ng Dagupan, Bombo JB Zarcillian nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Alright, sige. Salamat din sa kay Bombo JB Zarcillian. Sa report yung mga kabaran, nakuha na ito yung mga kabaran regarding sa siring kamatayon sang isa ka Filipino caregiver agad kilala sa kay Mary Ann Velasquez de Vera. Wala tayong uno minuto sa kaligan sa tak na resort sa saga. Rest in peace daw sa bahin sa aton nga Filipino OFW nga tigin sugal ang kabuhi. Dito sa ibang siring nga pungsod kanangin nangin casualty sa sining pag launchar sang gera sang Amerika sa Israel batok sa Iran. So dire balik kita sa lokal yung mga kabayan sa probinsya sa Negros Occidental. Balo naton si Governor Jose Bong Lacson. Kay ti hindi malipod kung may mga taga Bacolod or Bacolod nun nga mga OFWs nga to dito sa Middle East, may mga taga probinsya man. Pilang estimated na tundri man nga mga OFW nga mga Negrosanon nga ato dito karon sa bahin sa Middle East, mga portion sang Bahrain, sa bahin sang Lebanon, sa Kuwait, sa Dubai, sa Saudi Arabia, sa Qatar pagid, kag kung sa diin pa, So prior pa man sila may mapaanda man isang unang Iran mo, si Ayatollah Khamenei, ngati siling niya preparar na kamuda, sabay especially sa Qatar. Kay ti kon padiyunon gini sang Amerika ko ngati bombahan kami di may posibilidad nga magabalos kami, kag ang mga military bases, base militar sa Amerika muning pangunahon. Sige. Ara sa pekin niya si Governor Bong Lacson, i-check naton. Good morning, live sa Bombo Radio Bacolod si Bombo Ponce. Good morning, Bombo Ponce, sa mga nagapamati, mayong aga sa inyo tanan. Okay. Sige, Gov. So, kasunod sa intention dito sa Middle East, may mga Negrosanon kita nga ato dito sa sinima pungsod nga kung sa din target sa mga missile attacks man sang Iran. So, anong matikang naton karon sa aton si probinsya kay damo gid guro nagakahangawa, especially ila pamilya nga ti ang sitwasyon sa may mata nito nabutang sa risgo sa Middle East, Gov. Most likely, Bombo Ponce, with modern technology, our relatives who are working sa Middle East right now are in close contact with their families here also, But on the part of the province, ang help desk namon is on standby. We are coordinating with the Department of Migrant Workers and OWA, as soon as we receive information from them, we will disseminate it to the public, So far muna lang, we have not received any call for help, from any Negrense. But as I said, probably today we might be already receiving some, and we are willing to help the families here in Negros. To reach out to their relatives if they have not been able to reach out. Okay. Kasubukayon yes. Ang bigger picture, this will definitely affect world economy, and so I hope na ining sitwasyon sa natabo subong sa between sa Iran and the US and Israel, mapangitaan nila sang solusyon. Correct, good. So, may estimate kita, Gov, if how many nga mga Negrense sa Middle East?
I don't have that figures right now, no. But if I can get that figure, we can pass it on to you, no. Pero mas damo gid guro no kay ti wala siling tasugo sa kapigdohon balati magsiling ka magdiis ka lang to ya caregiver ka in demand na to ya sa kwan mo sa Middle East. Well, people who go to Dubai will tell you na kadamo Pilipino dito, no. Not necessarily Negrense, but damo Pilipino dito ga obra sa Dubai and the other countries affected, no. So I hope na they will be safe. I think common sense will just tell us na though so far ang gina-target ng nila ang mga US bases. I understand sa Dubai ang CIA na kundi gawa opisina sa Dubai gintira man nila, no. So yes, all those connected with the US government amo na ang gina-target subong sang Iran. Oo, mo gani no. So grabe gid no, why gali sa luwas kay mo na gani mga mensahe to whom it may concern, why na niya may ginapasin-o? Well, of course targeted man na sila, no. May mga target man yung mga missiles ni siya, but if you happen to be there, malas lang gid, no. So just be safe at all times and try to reach out to your relatives here. Pero if there's a need if you need some help, we will, the province can assist you, especially connecting with the Department of Migrant Workers. Oh, okay. Sige, ini kay kasubo no, especially kung may mga maulamid balati pero tulad sa case sa Malacre, lain to ya kay ti daw with the Hamas militants to ya no nga atake sa Israeli forces po ini ya. Ti nga concern kita sa Israel, although design na ni sila nga may mga shelter na sa every building sa nila mo, no? Yes, no. But anyway, let's continue to pray lang, no, na wala gid Pilipino, no, na maigo sining mga palupok subong, no, na or mga missiles na nagatupa dira sa Middle East, no. And kung tani may solusyon lang gid ni. Although makita naton do kabudlay ni, no, though this is even more serious than sa tong natabo sa Israel couple of years back, no. But again, no, I hope the world leaders can find a solution to this. Oo. Sige. Lastly ko ng mensahe mo sa mga kauturan naton nga may mga kapatulusan dito sa bayan sa Middle East. Anytime, no, you can always i-announce naman ang hotline number if you still don't have it. I-announce naman ang hotline number para matawagan nyo kung wala pa kamo ka-contact sa inyong mga relatives na nag-aobra dira sa mga nasod, no, or countries na apektuhan sining away sa Iran kag sa US. Okay, sige. Go, thank you again sa Senior Time. Good morning. Good morning. Alright, si Governor Bong Lacson sa bayan sang part sang probinsya. Okay, I know nga ti mas damo gid guro ang mga OFWs naton nga coming from the province of Negros Occidental compare mo sa City of Bacolod. So hibaloon naton ini. So feel free nga mag-communicate dira, no. Ramadang aton Office of the Administrator, no, sa kay Attorney Ruefando Diaz. Aton sa ringa makota at the same time sa aton na mga kabombo. Pwede man kabudra maka-communicate sa iya just in case kung kinanglanon ng gid, no? So but so far, no, do pamanggi kita sa report baligob, no, nga may nagkantudra nga tinagpabalo nga ang ilang mga kauturan dito hindi na makontak. Bangod sang siring kinagamo. So 49 minuto sa kaligid sa tak ng alas 8 sa agad sa aton siring pagpalagan. Balikan ta lang kay i-set up ta lang to si Councilor Israel Ising Salanga kay siya giniyang chairman sang kwan mo, no, sang mga OFWs, no, dito sa may bahay niya sa kundri sa City Council, no. So balikan naton ini. Good morning, Bobo Radio Bacolod from Kuwait. Bagulang di may naglupok, no, sa amon. Salamat gid, no. Sige, may lang na intercept, no, sang Kuwait ang missile, ang Iron Dome, no, intercept sa mga kapatid. Sige, i-check tanin bito ang nag-comment rio, no, nga
Filipino OFWs na to na bugbat sektor sitwasyon. Balikan naton ha. Bobo lang kita sa pila ka mapanumdum naton, quick breakdown diri sa ato sa pagpalagad. Balik kita pagkatapos kinlamang sining. Avoid contact lenses, they can cause corneal abrasions. Ginapanugyan man nga tabunan ng mga water containers o kung mag-usar na lang anay sang bottled water para safe. Kalakip na nga ugasan sang maayo ang mga utanon, ngayara lamang sa backyard garden kag naabtan kag naulanan sang volcanic ashfall. Nakahibalo ka bala nga mayara sa basobra 3.04 trillion trees sa bilog nga kalibutan? Apang 27,000 sa ila ang ginautod kada adlaw agud himuon nga toilet paper. Bangod 27,000 kakahoy ang ginautod kada adlaw para lang sa toilet paper, malapit sa 9.8 million trees ang ginautod sa bilog nga kalibutan sa bilog nga tuig o kon 365 ka adlaw para lamang sa aton nga toilet needs. Gani ang patarasa nga paggamit sang toilet paper ang mayra sang hidden cost ang paggadula sa isa ka kahoy nga pila na kadekada antes nagdako. Gani ang paggamit sang paper products himo nagikan sa mas sustainable practices kaangay sa recycled paper towels o kon bamboo toilet paper ang makabulig sa palibot. Isa ka man bala sa nagagamit sang styro cup kun mga pe? Ang styrofoam ang himo sa produkto nga ginatawag polystyrene, isa ka petroleum base nga size sang plastic. Ini ang ginagamit para sa food packaging kag packaging sang fragile products. Ang bilog nga kalibutan ang nagaproduce ang masobra 14 million tons sang styrofoam kada tuig. Masobra 5 billion pounds sang styrofoam ang nagalabot sa mga landfills kag waterways kada tuig. 25 to 35% sang tanan nga basura sa landfill ang nagikan sa styrofoam products, bangod 40% sang tanan nga ginaproduce nga styrofoam ang ginagamit para sa food storage. Apang masobra 500 years ang estimated nga kinahanglan agud madunot ang styrofoam. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabom ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Nakahimutad na balik mo sa official flag sa probinsya sa Negros Occidental. Ang atong probinsya ginakabig Sugar Bowl of the Philippines as home to sprawling haciendas planted with sugar canes. Kabangod masubra sa katunga sang output sa Pilipinas nga kalamay ang ginaproduce gikan diri sa aton probinsya. Antes pa man sa mga problema nga ginapangatuban karon sang sugar industry sa probinsya. Well, makitaan sa hayay sang Negros Occidental ang duwag nga light blue field, ang duwag nga nagasimbolo sang peace and serenity kag sa tunga yara ang provincial seal nga may 3 ka parte. Ang una nga parte nga yara sa ibabaw nga bahin sang seal makita ang Mount Canlaon. Ang malapad nga rice field nga nagduag yellow nga nagasimbolo naman sang prosperity kag may stock sang tubo kag kahoy nga lubi nga nagarepresent naman sang main agricultural crops sang probinsya. Sa tunga, yara ang building sang provincial capital as symbol of leadership, security and the welfare of the people. Kag sa idalam nga parte, yara ang baybay nga may barko sa tunga. Nagasimbolo naman sang geographical context sang probinsya nga malapit sa Guimaras Strait. Ang barko nagasimbolo sang reliance sa Negros
Negros Occidental sa maritime trade, fishing kag coastal, agricultural economy kag nagarepresent sa sugar industries transport. Samtang ang Negros Occidental ginhayuan bilang Sugar Bowl of the Philippines, sumugod pa sa tong first half of the 20th century, panahon sa American colonial period pagkatapos na gin-introduce diri ang sugar plantation sa tong 1850s, established the province as the nation's premier sugar producer. Madamo sang plastic nga aton ginagamit ang nagakadto sa kadagatan kung hindi mahaboy sang maayo. Nakaibulubala ka mo nga masobra 1 million ka masapat sa dagat kaangay sang isda ang nagakapatay kada tuig. Bangod sa plastic bags, kaiban pa nga plastic garbage nga nagaabot sa kadagatan bangod hindi ini matunaw kung ila makaon. 78% naman sa mga marine mammals ang may mataas nga risgo sang accidental deaths bangod nagakadunlan sila sa plastik. Magbulig amlik sa aton palibot. Maggamit sa mga reusable, kaangay sang reusable shopping bags, water bottle o kung tumbler, magdala sang tasa sang kape, kag cutlery o kung straw. Nakahibalo ka bala nga tuman kadugay antes mag-decompose ang botilya? Huo, masobra 1 milyon ka tuig antes madunot sa environment ang isa ka glass bottle kag mas madugay pagida kung ini angyara sa landfill. Buot silingon, ang botilya nga gina-manufacture kag gingamit 5,000 years ago angyari pa sa aton environment. Bangod tuman kadugay ang life cycle sa botilya kag wala ini nagakatunaw sa anuman nga chemical. Ginapanugyan na naton nga dapat gagamiton ini sang sulit-sulit antes i-recycle. Ang pag-recycle sang papel o kon paper recycling ang isa sa pinaka-epektibo nga paagi para sa mga opisina agud nga makabuhin sang basura, makasave sang resources kag makabato sa environmental degradation. Malapit 26% sang tanan nga basura sa landfill sa bilog nga kalibutan ang human sa paper products. Bangod bisan isa ini sa mga materyales nga pinakahapos i-recycle, masami ini ginahaboy sang sa gina-reuse. Apang nakahibalo ka bala nga 17 ka kahoy ang nagaka-save sa kada 1 ka tonelada sang papel nga gina-recycle? Kung madunot ang papel sa landfill, ini ang nagarelease ang methane, isa ka greenhouse gas nga may dako nga kontribusyon sa climate change. Gani, ang pag-recycle sang papel ang makareduce ang greenhouse gas emission bangod hindi makalabot sa atmosphere ang methane nga harmful gas. Ang pag-recycle sang 1 ka tonelada sang papel ang makasave sang 3,000 to 4,000 kilowatts ang electricity nga konsumo sang average nga 3-bedroom house sa sulod sang 1 ka tuig. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Sa aton nga pagbalanggan sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 58 minutos, kaligad sa tak na alas 8 sa aga. Ang chairman sa Makabalan sang OFW concern, Committee on OFW's Concern kag Committee on Social Services, Councilor Israeli Sing Salanga, hibalo nato niya makabaran sa makauturan nato, and then standby man kay Bombo International News Correspondent Asia Lab Salgado. Daw taga Silay ini, no? Nga to dito kron sa Kuwait, mga launa na to sa alas 2 kagahon.
sa Kuwait pero din pa sa Japong tulogo. Oh, so may ara to kuno sang naglupok no dito sa ilang area sa Kuwait kay na-intercept kuno ang missile sang Iran. Sige, pali pamumba nila. Sige. Ang Committee on OFWs Concerned, Councilor Israel Iseng Salanga sa Pekalinya. Councilor, good morning sa imo live. Ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod, si Bomopon sa Podmo sa Bungaga, Councilor. Good morning sa imo mga tagpalamate. Right, no? So salamat as chairman sa Committee on OFWs Concern. No? Councilor, may nag-communicate yung bandera sa inyo, nagkadto nga pwede sila ka-communicate, Councilor, sa inyo, paagi sa City of Bacolod? Yes, kagapon, nag-post ang page ni Mayor Greg Asataya sa OFW hotline sa aton yung mga kauturan sa Middle East, no? Nga apektado sa nagakatabo subong dito nga ginamo, kag pagbombahanay. May ng direct nga hotline yung provide para ma-direct man natin address sa ilang mga concerns sa Babapons, no? Yes. And subong first day sa opisina, siskin post ito siya nga number. On the way kita dito kita halin actually sa Government Center for the flag ceremony, and then dugay ma-coordinate kita sa in charge para mabalaan natin ang number so far kung pila ang apektado kag kung ano ang mga needs kag mga request ng aton yung mga utod nga ara dito. May mga pila ka family na nag-reach out sa aton, but of course dapat makuhaan nato sa complete detail, complete information ang committee in charge nga ara dito. Babapons, no? So we will be giving you updates siguro anytime this afternoon. So sa Bungaga, i-collect natin ang mga data, coordinate kita sa Mayor. In fact, after this call, makato kita kay Mayor Greg to discuss matters about OFW concerns, especially ang apektado sa Middle East. Oo. So, ang kabunayan, subong daw, back-down pag signal sa smart subong councilor, paano na? Actually, Babapons, sa mga kanina ginagayo ko sa imo, sila ko kung mag-interview ta, ingagawon ta, kaya tayo pa si Badula lang signal, pero isa pa na, kabudlagid, no, kaya dapat na communication, subong importante, kaya tama mo ang pag-cooperate natin sa aton yung mga utod or sa mga family, sa mga apektado ng mga OFWs. But we have a hotline na provide, no, hopefully, kung hindi man maka-reach out sa aton through messenger ang aton yung mga utod dito, at least ilang family maka-inform lang sa aton, ara sa page ng aton yung mayor, no, si Mayor Greg Asataya, ang number agad provide natin for a more coordinated nga tikang kagsuporta. Oo. Amo magani, no? So anyway, kay I know nga ba damo maguro councilor nga mga Bacolod noon nga tuto sa Middle East, no? Well, hindi kin masiling nga amo nakadamo, no? But of course, though isa na sa mga nasyon nga damo sa OFWs, no? Well, abot bisa sa mga Hong Kong, Thailand, no? Asian, usually aragin sa Asia nga parts ang kalibutan ng ating mga OFWs eh. But of course, dito sa Middle East, we have a number of OFWs from Bacolod City nga ara dito. Oo, mamagani, no? So anong the most mo na daw communication lagi ko ma-offer sa city, no? For now, hindi natin Babapons i-identify pa mo kung ano yung mga needs, yung mga concerns nila. Kablo kawil labot sa Bacolod City, may ara pag ginauwa nga nag-coordinate sila national. No, tanan niya OFW subong sa bilog ng Pilipinas, ara dito sa Middle East. Gina-coordinate man sang OWA. So kita diri sa Bacolod City, bay labot nga may ara nga daan si OWA sang coordination, naghatag pag kita hotline for another extra effort and support nga ma-provide man ni City of Bacolod sa aton yung mga utod yung mga OFWs. So kung ano pagid ang isa pagid tika nga pwede natin ma-support on top of OWA, imo man natin nga parte. That's why nagahulat kita subong, nag-coordinate kita subong sa mga family members or sa mga utod nato niya ara dito para at least aware kita kung ano pagid ang pwede naman niya mahimo ni City of Bacolod sa ato niya mga utod dito. Amo man gani, no? Sige. Anyway, ano na, bukas kita 24/7, 24 hours? Yes, Babapons. Amo na katuko subong right after this call, i-check kung anong sistema nga implement naton para at least ma-share pag isa naton, mapalabot naton ang mensahe sa aton yung mga utod, sa ilang mga pamilya. Oo, so ang meeting, nagwa ka lang gali, no? So I know nga ti gina top priority ninyo inisubong. Yes, Babapons. Okay, sige. Councilor, thank you again sa siring nga time, ha? Good morning. Salamat, morning, Babapons. Thank you again. Sige, bauti timing na to. Patapos sa ito interview doon, nagadula-dula man. Dwindi-dwindi naman ang aton nga signal. Sige, ang chairman sa Committee on OFWs Concern, no? Si Councilor Israel Iseng Salanga.
nagapacilitate na to nila, no? Kahapon pa, actually, no? May ara na to sang, kuwan, no? Sang advisory si Mayor Greg Gasataya. Sige, 5 minutos sa kaligan sa tak na alas 9 sa aga. Medyo tutok kita di anay, no? Sa bahin sa mga concern naton nga mga kautoranta dito sa bahin sa Middle East. Pagmensuran naton kay inay na mapungsod, no? Nga may mga numero sa mga OFW. Isa sa mga Negrosanon, no? Si Bombo International News Correspondent Ma'am Asia Love Salgado. Taga Silay gini siya, no? Actually, tension sa taga Silay sa mga kapartidusan niya dira sa Bansang Silay. Kay nag-message sa ato sa live video, no? Aton Facebook Live, no? Nga ti bag-ula kuno to naglinupok ay untat paglinupok, no? Ipa-share tabi sa iya ang experience niya didto. Halin sang Sabado hasta sa Subong, no? Si Bombo International News Correspondent Ma'am Asia Love Salgado. Ma'am, live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Pons ang upod mo sa bungaga, no? Diri sa Bombo na Big Time. Good morning, Ma'am Asia. Good morning, Bombo Pons. Mayong aga sa tanan. Right. Sa taga Bacolod, Biloga Negros, kag sa Silay. Lalo na sa akon nga pamilya dira sa Silay. Wow, oo. Ma'am, salamat gid sa pagbaton sang amon nga invitation sa imo, no? So concern gid kami dira sa inyo. Actually ti ara ka sa Kuwait gid, ano? So ma'am, pwede mo maistorya nano ang mga present ka situation or way back last weekend until now, no? Subong kaagahon na ano oras ila alas 3 na naguro sa inyo ay alas 4? Alas 4 na alas 4:05. Sang aga, no? Oo. Ma'am Asia, ma'am, pwede mo ma-explain or mapatpat anong mga na-experience mo since weekend, ma'am, until now? Sa halin sa nagligat nga adlaw, okay pa man siya, stay calm lang kami. Okay man ang government sa Kuwait, ginapa-stay calm lang kami. Gina-secured man ang amon nga safety. Oo. Ang ulang nga amon dako nga pasalamatan. Kagaling kaginas ang aga, ang last nga siren, kaginas ang aga alas 11:15, tapos wala na siya nagsiren. Tapos kagina wala nang dugay alas 3 ng aga. Amo na to naglupok na grabe gid ang pagkalupok kay nag-intercept gali nga ang missile pakadto diri sa amon sa Kuwait. Gin-intercept sang Kuwait Army sa babaw. Amo na grabe ang lupok. Bakit maguro ng Iron Dome sa Kuwait, no? Oo. Oo, amo gina ang amon tulog subong utod-utod kay tungod nga malas lang aga siren lang siya gulpe. Ti syempre mata naman kami, mabangon naman kami. Okay. Oo. So, mga isip mo, mga pila ka sinigabong ang naisip mo dira since weekend abi? Sa halinsang nagligat nga adlaw Bombo Pons pa hasta subong do ika 15 na ni nga nga teren, tapos ang lupok do mga pila naka lupok ang naglupok subong diri sa amon. So meaning may mga nagkalaigo gid mga building silida, no? Nagkalaguba. Ang airport nakasulod ang duha kanila ka drone kay 283 ka drone ang ginpasulod nila diri sa Kuwait. 7 amo nang gin-counting sa Kuwait. No? Oo, kay halin sa una, ang Kuwait wala ganyan nag-indra sa mga gera-gera. Kuwait. So it's because na sang base. It's because sa base militar na dira ng US. Oo, amo nang conflict sang US kag sang Iran. Oo, magaling. No? So, balik ikaw yung katrabaho dira sa ma'am? Caregiver man? Hindi, sa salon ko ga-obra. Salon. So, how many years ka na da? 11 years, mag-12 years na sa November. Dugay-dugay naman. So, anyway, nauntat ang trabaho nyo, subong? Or since last day pa? Oo, wala untat ang trabaho, pero ang mga school, gin-pa-stop na nila. Pero ang trabaho, okay, paghihapon.
Pero once mag-declare ang Kuwait nga stop na ang tanan, stop gid na siya. Wala na dayon. Ang transportation, Okay pa man. saan Para sa ganit ang inyo transportation? Ang mode? Tren? Ano, sir? Ang mode of transportation sa inyo, tren? Hindi, sir. Bus. Nga base. Tagko na yan, no? Bus taxi. Oo, dagko. Mga double-decker na bus, maamo na. Ang mga negosyo yun, ma'am, open pa man? Open ang mga negosyo. Wala gid siya problema ang Kuwait. Amo lang na. Okay. Sige, no? So mula na galing kay pareho sa Israel, may mga shelter niya ang building nga design. What about dira sa inyo sa Kuwait? Ang Kuwait nagpagwa na shelter kagapon pa lang, pagsugod na kagapon nag-airstrike ng missile, nagpagwa na sila shelter. Bawat lugar, kumbaga sa aton pa, bawat barangay, may may eskwelahan, may shelter, amo na di. Oo. Okay. So, reported nga mga wounded dira, although casualty daw ay pa, no? Negative pa. Nga Filipino. May wala pa, pero sang ginbomba nila ang airport kahapon, may isa ka staff nga na wounded, do 33 ang injured. Oo. Muna be. Tapos isang patay. Okay, no? So, grabe gali, no? So, anyway, mo lang na, no? Ang shelter gali ninyo, hindi dala sa building, pareho sa Israel. Ay, hindi, sir. Wala na diya, sir, ng shelter, ang mga building. May kung, in case magira-gira, school. Unlike sa Israel, yung ang ila building, ila balay, may ara siya shelter sa dalom, sa basement. Oo. Okay. Sige. So by the way, okay man gurong communication sa family mo di sa Silay, no? Yes, sir. Okay pa man, sir. Oo. So, kasunod sa ning tabo, ma'am, may plano ka na abi nga daw gadwa-duwa ka na nga magpabilin dira o mapauli ka na diri sa Pilipinas? Kung sa pauli, sir, pwede ka man kapauli. Pero amo lang na galing, sir. Kung mas magpuli ka, sir, paano naman ang imuda ng pamilya? Amo naman ang imuwi, isipon. Almost man siguro nga OFW, amo man ang ginapanundom. Oo. Laban lang. Yeah. Anyway, hindi man naguro magpabaya da ang government sa Kuwait, no, sa inyo? Ay, hindi man, sir. Kung sa government sa Kuwait, sir, grabe gid sila, sir, ka-secure. Hindi lang sa ilang citizen, kundi sa expats. Magani. Sige lang, ma'am, nagdisolve kami kadali dahil sa imo para makuha man ang matutulog nga sitwasyon, ano? So, ang lupok ni sila mo bago lang 3 a.m. Amo lagid ni since 11 to why na, no? In Sundan 3 a.m. naman. Oo, wala na, sir. Amo lang gid na siya. Alin ka gina 11:15, as in naglinong gid siya, as in linong gid ang Kuwait. Nagpasalamat gani kami nga linong na, wala na sang siring ang batian. Tapos gin-shock lang kami ni sang 3 o'clock. Sige. Anyway, Ma'am Asia, ma'am, mga ko sang Tagalog mo bulang nga version, as to sang esperensya niyo kag latest nga sitwasyon diyan sa ngayon. Kamusta na po kayo diyan, ma'am, sa Kuwait? Alhamdulillah, okay naman po kami dito sa Kuwait ngayon. Sinisecure naman po ng government ng Kuwait lahat ng citizen nila, lalo na po kami mga expats. Alhamdulillah po. Right, no? So ano mensahe mo sa mga kaparehong mga Filipino diyan sa Kuwait? Sa lahat ng mga OFW dito sa Kuwait, lalo na sa Negros, alam ko madaming taga Negros, Bacolod, Sagay, Escalante, Silay, na nandito ngayon sa Kuwait. Laban lang po tayo. Sa family mo, ma'am, anong mensahe mo? Ano po, sir? Sa family mo dito sa Negros, sa Silay, anong mensahe mo? Sa mama papa ko, wag lang kayong mangamba. On call lang lagi. Okay lang ako. Sige. Mahal ko kayo. Alright, sige. Ma'am Asia Lab Salgado, ma'am. Thank you sa time, ha? Good morning po, ma'am. Welcome po, sir. Salamat po. Ingat kayo dyan, ingat. Sige, no? Anton Bobo, International News Correspondent, Ma'am Asia Lab Salgado, live from Kuwait. Taga Silay na, residente, no? Sa Silay City sa probinsya sa Negros Occidental.
15 minutos sa kaligan sa tak na alas 9 sa aga. Sa liwat ang powerful nga tool naton no nga ano diri no amot no kag mabulig sa mga OFWs naton ang kuan no ang pagpangamuyo. Makay mo na ang balila no. Prayer is power. Sige, no? So sa mga kautoran na to, same time sa ato na mga kabombo. Diri kita na iliton no sa pinakamabalita na itong informasyon no. Gusto ko lang i-inform no ato na matagpalamati. Diri kita na ito sa bahin sa ato siring kuan no nga promo ha. Ang Buena Manong Salvo Year 19 promo ginunsya na naton kahapon. Ang gipumurahan sa ato sa station manager si Bombo Daniel Lecciones. Sa Dedre Makabanan, managtag naman kita sa dalalagko nga mga papremyo. Kabugusan nga 8.5 million pesos worth of prizes nationwide. No? So, amat-amat na kabudra. No? Bakal ka magtipon sa purchase nga magamitin yung entries ka nga isang mga coupon. No? Sa Alfred Tipon sa Jewelry, MaxiCare, Syngenta Products, Epoxy, Orocan. Grabe, no? Walang kupas na Orocan. May mga dugang kita nga mapiupis, no? Ang siguro empty kwan ini full pack no sang Mang Juan, Mr. Chips kag Chippy. So simple lang gid na makabanan no kay ti ining aton nga mga purchase makita mo lang bisan din no so mas mahapos nga pagitaon kag ti agud nga damuon pagid sa mga entry senders naton ang ila nga mga entry para makadaog man sa dalalagko nga mapapremyo. So ang mga entries naton no entry sender ta posible or may chance gid nga magadaog no sang mga papremyo. Lunes to Biyernes no mayra sang duha ka magadaog sa tag 1,000 pesos kada isa no kag worth 1,000 pesos man nga gift pack. Tapos no and every day may isa magita ka special draw winner no nga gabuton nga makabaton sa 500 pesos na cash kag may isa ka limited edition nga AM/FM transistor radio. So Lunes to Biyernes ina subot silingon ti kutag tatlo kada adlaw duha ka mga intersenders tatlo gabuton ka isa ka special draw winner tatlo mga 15 no ka winner sa isa ka semana nga makabaton sang dalalagko nga mga papremyo. So di magkalipata may 24 hours ikaw nga deadline kung ikaw mapilian bilang tagdaog no sa ato sa promo kag kung hindi ka makaabot within 24 hours iga forfeit ang imo nga premyo ka magagabot kami liwat sang panibag-o nga winner. So magluwas sa daw may pangatang mapapremyo sa studio mayra pa sa kasadyahan kag magakadto kita makabanan sa bahin sa inyo sa tagsa ka mga barangay ano nga magapatigayon makita sang aton siring nga mga papromo. No? So sa mga kabarangay naton may napulo ka mga cash prizes no o kung napulo ka mga maswerteng intersenders nga makabaton sa tag 1,000 ka pesos nga cash no. So every Saturday ina no so 7 man na ka semana nga whole duration sa aton siring nga promo. So and then aton siring nga mga regional prizes ta no may mga winners kita from Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region. No, isa ka tagdaog nga makabaton sa 50,000 pesos sa cash. Ang grand draw prize nato no meron isa ka winner sang 1 milyon ka pesos. Dugay-dugay no ma-award man kita makabanan sa ato siring kuan ano nga winner man sa nagligad ato na promo last quarter promo tang 1-2 panalo part 24 promo sang Bombo Radio kag sa FM. Ang regional prize winner naton diri sa Bacolod City no Negros Occidental nga makabaton sa 100,000 pesos nga cash prize. Karon na dugay-dugay no si Ma'am Jean Carmona sang San Juan Galo Street, Barangay 12, Bacolod City man iya no. So sa previous ato na promo no nga i-award man naton karon dugay-dugay. So muna no ang premyo yung makabay mo ning gahulat sa tawo. Away pa ang aton sa nga promo di sa Buena Manong Salvo Year 19 promo ang premyo ari na ho. Diri sa studio sang Bombo Radio. 19 minutos sa kaligan sa tak ng alas 9 sa agad sa ato na pagpalagad pagbalik sa ato palatuntunan no kadto kita sa pinaka-latest nga update nato no sang
aton nga Negros Island Region Athletic Association meet o kon NERA 2026. Nagsugod na ang mga hinampang subong batiho ang temperatura naton pila ka lugar kay experience sang 40 to 41 degrees Celsius nga heat index. May mga hampang subong nga gin-set aside lang anay, no, kag ti iban ka sila o pwede nga mga outside ba nga mahampang because ang tuman, no, ka singkal sang init nga makapalain ini sa aton sa mga kabata mga athletes naton. Sakta, no? Kay Arapan, no, sa Debobog Race Baton, bomba din ba kaya, no, sa mga update report sa mga kabanan din sa NERA Ami 2026. Balikan naton, no, dari sa aton sa ringa pagpalagad. Pagkatapos, kinamang sa pila ka mga pahibalo. Kung fire blanket sa balay, dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Yari ang amazing facts sa tuhoy sa migratory birds sa Pilipinas, ilabi na diri sa Negros. Ang seasonal changes nagaresulta sa shortage sang pagkaon, gani nagasaylo ang mga pispis sa mas mainit nga lugar, agad mas mahapos sa ilang nga makakita sang pagkaon kon winter. Bilang kabahin sang East Asian Australasian Flyway, ang Pilipinas ang ginabisitahan sang migratory birds kada tuig. Ini nga mga pispis ang nagikan sa China, Japan, Siberia, kag iban pa nga bahin sang kalibutan. Ang mga pispis nga padulong sa North ang nagalabay sa Pilipinas halin Pebrero tubtob Abril. Mayara sang masobra 600 ka species ang pispis sa Pilipinas, kag malapit 150 dari ang migratory birds, kaangay sang gray heron, purple heron, peregrine falcon, northern shoveler kag Philippine mallard. Apang reminder mga kabombo, sa idalom sang Republic Act No. 9147 o kon Wildlife Resources Conservation and Protection Act, ginadumilian ang pagdakop, hunting, pagbaligya o kon pagsagod sang migratory birds. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Ang climate change ang nagapalala sang water scarcity kag water-related hazards, kaangay sang drought o kung tigilinit, bangod ang nagasaka nga temperatura ang nagaapekto sa precipitation patterns o kung pagulan kag sang bilog nga water cycle. Apang nakaibalo kabala nga masobra 2 ka bilyon ka mga tawo sa bilog nga kalibutan ang wala sang access sa safe drinking water subong, kag ginalauman nga magasaka pa ang ini nga numero bangod sa climate change kag pagdamo sang populasyon. 0.5% lamang sang tubig sa kalibutan ang usable kag available fresh water. Kalabanan nga fresh water ang ginagamit sa agriculture. Apang apektado pa ini sang climate change. Sa nakaligad nga 20 ka tuig, ang terrestrial water shortage nga ginalakipan sang soil moisture, snow kag ice ang nagnubo sang 1 cm kada tuig, gani nagaapekto sa water security. Bangod nagasaka ang global temperatures, nagasaka man ang moisture sa atmosphere. Ang resulta, mas nagadamo ang bagyo kag nagadamol man ang ulan. Apang mas nagalala man ang dry spell o kuntig ilinit. Bangod mas madamo ang tubig nga naga-evaporate halin sa duta kag nagakambyo ang global weather patterns. Gani kon maglala pagid ang global warming, mas magasako pagid ang tigilinit, pagbaha kag iban pa nga kalamidad nga nagahalit sa kabuhi kag propiedad sang mga tawo.
Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Nakakilala bala kamo sang bulak nga Rafflesia? Nakakita na bala kamo sini nga klase sang bulak nga ginakabig isa sa mga extraordinary wonders sang plant kingdom. Extraordinary bangud ginakabig ini bilang largest single flower in the world. Tuman ini kadako kagalapat nga ang isa ka klase sang sini nga bulak nga ginatawag Rafflesia arnoldi. Nagadangat sa isa ka metro o kung 3.3 feet ang kalaparon sini kag nagabug-a tubtub 11 kilograms o kung 24 pounds. Tuman katahong tulokon sang sini nga bulak nga ang dominant color is reddish brown or red nga may distinct white spot, apang mabaho ini nga daw kaangay ang baho sa nagpanos o kung nadunot nga karne, rason nga ginhayuan bilang the corpse flower bangod sang iya nga foul odor. Hindi kaangay 25 minutos nakaligan sa takna alas 9 sa aga. Last portion sa ato sa pagpalagad sa subong, no? Sa di makabayan sa ato nga pagpalagad. Sa Bobo Denver Quijano, check na to sa Pequeña, no? Kay damo gid subong ang posible maapektuhan sa dalagan sa traffic kondra, no? Especially aga kag kun hapon. Pagka rush hour, padulong dra sa entrance kag sa exit sa Parade Park Stadium. So likawan nato na yung pagkadto sa mga lugar, especially during rush hour. Update kita sabay sa ato sa ring Nira Amit 2026. The 2026 Negros Island Regional Athletic Association Meet Update. Rekta si Bombo Denver Quijano, interview kay Police Lieutenant Colonel sa Bombo Denver, Elmer Bonilla, no, sa mga kotoran naton din sa ato na pagpalan traffic enforcement unit naton sa Bacolod City Police Office, no? So di ka mo tingala ha, may Nira Amit 2026 kita dire, so expectaron tagid ang magutok-gutok nga dalagan sa trapiko sa subong ya bilog ining semana hasta sa Sabado. Si Bombo Denver Quijano sa Pia Kalinya, Bombo Dem sa report, come on. Bumubons ang pasulod diri sa may abayan sa Panaan Park and Stadium, medyo matawhay, no? Sa sining awarat, no? Kasi sa mga nga pagsulod, bumubons sa manobserbaran, will na-maintain man sa traffic enforcement unit ang ila diri mga kapulisan nga mag-designate as well as magbabantay sa pasulod diri sa diri nga dalanon. May bahin sa barangay Alinis kay na sa amon sini nga nalabyan, medyo matawhay, no? Kasi medyo ang mga lasot, no, hindi naman kita rush hours nga mga inoras, as well as diri abi sa may Panad Park and Stadium, duwalan diri sa events ang ako na nasitan sa karon, kundi ang volleyball games and as well as ang athletic games. Kasi ang athletic games sa Bombobon temprano pa inislaya nga sugod, no, by 6 or mas early pa. Kasi grabe ang heat index sa karon, na nga mas early nila ang ila tiningamampang. Samtang ang volleyball games naman na Bombopon secondary at least sa may Panaan Park, no, indoor inisaya sa sining mga inoras na ang nagahampang amo ang Bacolod City versus ang Negros Occidental ng Bombopon. No, sige pagyapon ng hampang, bali nagwagwa lang kita. Oo. Wala sa mayo nga signal sa sulod, no, diri gabi ang crowd diri Bombopon, no, ang babae, ang women diri Bombopon, ang
ang sige lantaw mo kalantaw no ang mga fans ni Brianna labi na gid ni Brianna di kaya mo kita ang damo sa puno no ang venue sa karon nga diri Bombo Ponce then duwa na diri mayara sa women's naraman ang sa men's Bombo Ponce so balik na nag-start 7:30 AM no maunsa diin amo ni ang Dumaguete versus Bais. And then subong, amo na siya ang Negros Occidental versus Bacolod. And then karon ang 10:30 AM Bayawan versus Piolgan. Then ang pagkaalauna sa hapon, amo ang Canlaon versus Silay. And then ang alas 2:30 sa hapon, Siquijor versus Kabangkalan. And then alas 4 sa hapon, no, last game ini ang Negros Oriental versus Tanhay. So, amo siya sa first day pa lang sa secondary girls volleyball Bombo Ponce. Samtang ang sa secondary boys naman sa Hampang no sa first day kay na 7:30 Negros Oriental versus Dihulngan. And then pag alas 9 Dumaguete City versus Bayawan. And then 10:30 AM Kabangkalan versus Tanhay. And then alauna sa hapon Bacolod versus Siquijor. And then 2:30 PM sa hapon, Bais versus Canlaon. And then ang last game is 4 PM, Negros Occidental versus Silay Bombo Ponce. So, mula diri ang first game na hampang sa volleyball boys and girls secondary Bombo Ponce. Sige. Anyway, why pa man ang mga result mo ba them so? Balaon ta karon right after sa mga games ano. So diri lang kita nay ang panumdom sa aton traffic enforcement unit sa publiko Bombo Denver. Sige mo ba sa pamatyan daga kay si Bombo Grizzly nila ang nag-interview sa kanya po Police Major Amber Bonilla pamatyan daga ang ipaya ka po pa. Kamusta ang traffic situation kagapon sa opening sang Niraa meet, sir? Yes mo Grace, so far sa first day kagahapon sa opening sa Niraa naging successful yung event. Subukan ng aton nga pag ni Mando sa trapiko diri sa area sa Alihis. So may deployed ang mga personnel sa BTTND o pulang aton ng mga kapulisan diri sa PEO. Dili ni siya na pag-ikot halin diri deployment naton sa exit sa Lupwes no. Dahil dito naman niya sa area sa Mansiningan lapit diri sa may Robinson. So lubli ang aton deployment para mag-check nato ng mga nagpa-parking diri sa mga pilit umadalong para ang mga delegates coming from different cities and municipalities mula Congress, iban dito pa rin sa Siquijor, hindi sila particular sa Dalanon diri. So, mga agi nila ang dalan nga wala sang kasamblagan. So far with the time nil-designate from 3 asa ni matapos ang aton event, why isang reported nga congestion o insidente nga hinabo diri sa premises o sa area sa Panahal Bombo Grace. Oo. So, wala sang malawig, sir, nga pagpundo sa mga salakyan, gali? Why it man kayo nakita natin, dutay naman din mga private, usually, nagkakanto dira. May mga service man niya ang mga delegates, like maglabas ang kung sa din sila nga lugar, subong man ang iba, nag-aakila man niya sa mga iba niya mga salakyan. So, siguro, naging matawag na nun tungkol kay may group ang movement sa mga delegado nga nagkanto diri sa area. So, as expected, pangit, weekend man namin mo, dutay man yung mga salakyan ng biyahe diri siyudad sa Bacolod. So para contain natin ang bilog area. Oo. So wala bag-o man yan no, sa ruta, sa mga ruta. Why naman ang bumigresing dapo natapos naman to. Dento di naman why naman niya sa position sa traffic dira sa area kay pipila naman sa mga event ang pag-iwaton dira sa
panaagay ang iba nga mga delegates ang tagtuman po sa iba nga mga eskwelahan kung sa delegates sila mabilit. So ang iba nga mga games sa mga group and individual, may mga designated schools and universities naman lang sa delegates mga iwas ang ilang mga. So may expected ka nga diri sa areas ang panaan, wala na sang traffic congestion na matabo. At sige sir, okay sir. Sa mga sige, abo mo din ba? O, so ekspektaron tagid ni, no? Ang magutok-utok nga dalagan sa trapiko. Kaya bago tagid na, especially rush hour. May naman kanti, may mga kwan pang-assign natin ng mga stations mismo sa BCPO. May mga ginpang-augmented ang mga police kung bantay sa mga delegate kung sumuman mag-assist ang traffic sa area. Abo mo din ba? Ekspektaron ta na? Ang yes, abang mapans na mga magulalig matagabantayan ginata. Jadi, ang dagan sa mga trapiko, andyan sa mga daan na kapatigayon dari sa mga plakhampa, dari sa may bayan sa Panad Park and Stadium, Bombopan. Sige, no? So, may magkumod kay tudlo mo lang to kasi Bonilla, ha? Yes, abang mapans na mga natin na ipana. Sige. Abang mapans. Salamat kid Bombo Denver. Ini si Bombo Denver Kiano, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Dira sa bahin sa Panad Park Stadium. Traffic concern gin naton subong, no? Especially nga nagalabay dira south na east na part, no, sa aton siring syudad. Avenue sa aton nga Nira Amit 2026. Sige, no? So 35 pero to sa kaligan sa tak na alas 9 sa aga. Medyo lang nato sa rigat tempo for the meantime san baila ka man ay masunod naton mataw mga man drama. Ang misteryo sa Kaboy alas 9 media tubtob alas 10 ang wasor sa laba alas 10 tubtob alas 10 media ang recuerdo sa alas 10 media tubtob alas 11 sang aga. Wala nagkikitak-tak boy sa ibang tamang issues, no? Unagin naton ining mga concern man naton nga mga OFWs nga ato dito sa Middle East nga naipit sa kinagamo sa tungaya sang US ka Israel batok sa Iran. Lunes ka presentasyon Petsado sa bulan sa Marso tuig 2026. Ialakan si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa Popo na pagpumatid. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ang pila ka mga inadlaw o konsimana. Ang Rafflesia nagapamukadkad sa makadali gid lamang kag amat-amat na inigilayon nga malaya kag madunot. Parasitic plant ang Rafflesia. Daw kaangay ini sa parasite nga nagasalig lang sa iban nga tanom, drawing its nutrients directly from its host. Nakaibalo-bala kamo nga may bakitan nga bulak nga Rafflesia sa Panay, sa tiilan sa Mount Mapula kag Mount Taripis sa Igbaras, Iloilo, kag subungman sa mga kabanwahanan sang Leon, San Joaquin kag Miagaw. Ang ngalan nga Rafflesia ginsunod sa ngalan sang founder sang Singapore nga si Sir Stamford Raffles, isa ka British naturalist kag explorer nga amo ang nakadiscovery sang sini nga bulak sadtong 19th century. Hence, the name Rafflesia halin sa apelyido nga Raffles. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct o kun ang pagtudlo sa mga kabataan o kun estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior o kun maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subongman sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka
kapamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kun ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportanteng organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1. Basta Radio Bombo. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Dagkaroon sa pagsugod sa itong pag-ong nga sugiranon di sa itong palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Nay, kakatag ni Maninay, wala na siya kung bulutangan now. Di man to gali makadto. Hindi man to maglakat kung hindi mo pag itulod. Nagkuya. Kung magulang mo hindi ka na magibitira. Kadako na sa imo. Siyong? Pero niya ba yung ginalaptan ng panganan ko? May ara man na sa pro. Laptan niya gid. Para tarak-tarak gid lang na. Awayan yung gid nga duha. Ari ng tarak-tarak mo ba ito? Nga gintando kung pa niya kayo may ara ka manungaw. Gusto ko lang nga duwa nga akong kabilog. Bombo Radio Bacolod. Number 1. Basta Radio Bombo. Sa pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sa healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Paano mo bala ginatinluan kay ginatago ang imo toothbrush?
Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush. Dagkaroon sa pagsugod sa itong pag-ong nga sugiranon di sa itong palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Layla, hari na bago mga tablet. Oh. Ay, yes! Thank you, gid pa, ha? Ari man ang kiss ko para sa imo. Ikaw, ha? Dinadala-dala mo lang kami pirmi ni mama mo sa angga. Tanihalungan mo man ang mga gadgets mo. O kung bisan ano nga pagkabutang mo. Kada bulan na lang may nagkaladula gid nga gamit sa imo. College ka na bala? Pa, sorry, gid, ha? Promise, halungan ko na gid ang bago ko nga tablet. Bisan ang mga promisa mo gani, nagakadula man. Hindi na makitaan. Layla, imo ni wallet ang nabilin sa classroom ta sa physics? May lagani kay Anis ang nakakita sini. Damo pa man ni unod nga mga ID kag ATM cards. Ari man din driver's license mo. Ari man din cash nga 3K sa wallet mo. Ay, Lord, thank you. Nakita ko ng wallet ko. Excuse me. Nabalik na ini sa imo sang nakakita sang wallet mo. Ginasakit mo gid balang feelings ko, no? Ay, ambot lang. Nga ba lang nga nagbubiyahan ay mantaya nga duha man? Sige ha, pabala Erwin. Basta nalipat ka nga black belter ko bala sa taekwondo. Kung sipaon mo man lang ko, makik-break na lang ko sa imo Huy, babe. Ginalahugan pa lang ka bala. Babe, ginahimo mo lang ko nga tagahimo sa mga dala mo. Hindi gani, taga-bit-bit sa mga gamit mo. Natakaan ako, Layla. Seryoso na gid niya. Nga makik-break na ako sa imo. Effective today. Erwin? Kadasig lang siya magdesisyon. Wala kami sa pinagsamahan niya, duha. Ano gid kalawig sang relasyon ninyo ni Erwin, haw? Wala gani magtunga sa tuig. Ay, abi husto na nga hibiin na Makakita ka naman asang bago nga nubyo sa hindi madugay. Matuod tagig ka bala nga abyan, Yuri? Kaina mo pa ko bala ginabira? Wala kay sinsipatiya sila tabo sa akon. Ay, naluoy ko gani sa imo. Come and go lang ang mga lalaki sa kabuhi mo. Hindi ka na bala magnubyo dayon liwat. Lang atiman bisan duha lang kabulan. Anon ko na karon niya, kay type ko mala nagapangaluyag sa akon. Ay, kung kabalo lang ning parents mo sang nagakatabo sa imo, sigurado nga malungo maning ulo nila mo. Grabe ka naman, Yuri, bala mo. Nagaugtas man ko bala sa imo, abi mo lang. Wala kang gidyak kadudlaan. Ay, bot na lang gid. Abi gusto na nga ibi na Upod sakon, makaon ta ice cream nga duha para nga mabugnawan man ang aton mga balatsyagon.
Salamat sa libre nga ice cream, ha? Ang mag-anang pamatsyag ko, ah. Ay, maayo kung magsubong sina. Makafocus ka na liwat sa aton klase. Ay, Anika, ang cellphone ko? Di na yaman? Ay, hala? Wala man di sa mga bulsa ko? Ano? Diin mo naman gintungtung, ha? Ginsunod ko man lang to kay nasa bulsa sang jeans ko. Ay, nano man? May bag ka na, gid. Kadako pa. Aw, ang unod lang gid sina. Water bottle kag make-up mo. Ay, Yuri, mabalik to tubi sa ginkanaan ta ice cream kaina. Basi ko nabilin ko dito ang cellphone ko. Ay, yari naman pa. Layla, daw dugay-dugay ka man ilis. Pero nga akajutay sang mga inubang mga bayo sa laguan mo, haw. Ay, pangitaon ko lang, ma. Base ko naara lang sa kilid sang kama ko nagkalahulog. Ano? Kabalo ka man gali nga nagakahulog ang mga inubang mo sa kilid sang kama mo. Wala mo gid ginapanguha. Ikaw bala, Layla? San o ka imo yung manuto man? Oo, prinsesa ka di sa balay. Pero wala ka bala namon ginpadako. Nga wala gid sang nabalaan nga obra. Ma, busy lang ko sa tulunan ko, ah. Pasensya gid. Himusa na to subong, ha? Masukso ka na lang gani kag maubas ang bayo mo. Hindi man ikaw ang nagapanglaba. Ma, may sada pagig ko gali nga nahimo. Nadulaan ka naman? Nakita na, ma. Pero kay ang salakyan ni Papa nga gindala ko kaina. Naulaan ko sang bubble tea ang driver seat. Ginsubay, ma. Ay, palimpyuhan. Yan naman na sa car wash. Sorry, gid, ma. Careless, gid, kuya. Clumsy pa. Kulang ka lang sa panumdum, Layla. Antes ka maghulag kag magdesisyon, paminsar, gid, anay. Para wala ka sa mabilin, malimtan, o kung madula. Oo, ma. Hala, grabe ka paskog siyang ulan ba? Gadi man, zero visibility na ang dalan. Ate, amo na nga sitwasyon. Hindi ka pa magpadulong sa akon sa inyo? Ay, makaawat pa ni karon sa pag-review mo para sa aton exam. Aw, sa pila ka minutos nga biyahe pa kanto pa kari. Do sa others ka bala mo? Ay, salamat gid, Layla, ha? Ay, susday. Mas damo ko gani sang kapasalamatan sa imo, no? Kag abi mo, daw linong ang kabuhay ko subong nga wala ko anay nagnobyo liwat. Tapos ang break up namon ni Erwin. Na-realize ko na ang akon nga top priorities, no? Ay, siguro, kung gin-comfort ko lang ako kagin comfort sa baylo nga laygayan kag akigan, ambot lang. Girl, bilang abyan mo, concern lang kuya sa madangtan sang katangadal mo, sang pagkaburara mo, kag kung ano pa nga negatibo. Hindi man ko perpekto, ah. Pero damo gid kuya sa nakita sa imo. Kanugo lang sang beauty mo kag kaala mo, kung hindi mo pagliwaton ang naandan mo nga balingag. Do si mama ka man kung maghambal ba? Wala filter. Ay, Layla, hindi mo kinahanglan ang sugar-coated nga mga tinaga para nga magtanda ka, no? Dapat ya, prangkahon kagid sang istorya. Gintag na kagid nga manginsuod nga abyan sang balingag nga tinuga nga ginatawag kay Dilayla. Oy, ikaw na yung nag-meet lang sa matuod mo nga ngalan, ha? Ako ang gwapa kag maalam nga ginhingadan sa akon lola kay Dilayla.
U-turn na ko halin sa gintulungan ko kay Yuri. Doon nagdalang na ko, haw. Lolo, do hindi gini among dalan nga ginausoy ko subong pauli sa amon. Sa diin ako niyaman. Hindi na ko familiar sang dalan nga. Napang-agyan ko. Ay, ani ka. Doon naghula naman ang ulan. Ipahigay kong salakyan yung namaniho ko Dason, manawag ko kay Papa. Ay, kalaing gid sang kakulba nga ginapatya gusto mo. Sabtang akong tawag ay, please. Pa, sabtang tawag ko. Kaya na pa ko nagatawag sa imo, pa. Hindi na ko katultol magpauli. Mama! Mama ko! Jonas, naghulaw ng madamol nga ulan kay ina pa. Pero si Layla, wala pa gid makapauli. Di inaayahan ang imo nga anak man. Basi ko na traffic naman Kadamo sa nagpalauli sa bungi. Rush hour na. Pero lain ang nabatyagan ko. Nora, nag-overthink ka na naman. Mabasol mo bala ako, Jonas? Babayi ang aton anak. Bugtong pa. Gapanawag mo siya sa aton Kag nagapabalo kung mapasar siya sa pagpauli. Pero wala gid siya nakatawag. Halin pa kaina. Ay, ambot si Munura. Hindi na bata gamay si Delilah. May nagapanuktok sa bintana sang auto. Isa ka lalaki? Papanaugon ko ang car window ko Ma? Traffic enforcer siya? Kapi naman May duty pa siya? Sir? Hindi pwede ka park ang mga salakyan sa igadalan ngayon ni ma'am. Sir, sorry gida. Nagtalang ko, Abi. Hindi ko kabalo kundi na ako maagi pabalik sa amon. Basi ko nakainom ka, ma'am? Sir? Abi, wala Kung hindi ka maluyag nga mamultahan ka, hindi ka na mag-park dire. Magpauli ka na sa inyo. Kaya nagadalom ng gabi. Para nga hindi ka magtalang, diretso lang dalan nga Pagkanto sa downtown. Alin sa downtown, kabalo ka naman guro kung din ka pakanto sa inyo. Ay, salamat gid, sir. Sorry gid sa violation ko Layla, salamat kay nakapauli ka na. Sa diin ka bala naghalin, Ma, si Papa. Nga wala agigin sabat ang tawag ko sa iyayaw. Ano? Kapila ka kabisis nga nagpanawag sa akon? Ba, wala man ako sa nabato nga tawagalin sa imo Bisan husaon mo pa ang call-log sa cellphone ko. Amo matuod, Layla. Wala matuod sa naglusot na tawag mo sa cellphone ni Papa mo. Wala? As in wala? Nabatian ko pang pag-ring sa cellphone niya, Ma. Ay, ang importante nga nakapauli ka na, anak. Sige na. Gusto na nga sunggo din Nagahulat ang panyapon mo sa lamesa.
kilay mo, Layla, haw? Nagalibog lang ang ulo ko, Yuri, Sa gindulong takabala kahapon sa inyo. Familiar gid ko sa dalan nga ginagyan taya. Tapos sa nagpabalik na ko, nag-U-turn na ko. Napyaran ko dayon nga, hindi na familiar sa akon ang tanan. Feeling ko bala, the first time ko lang nakita ang tanan. Ang mga stores nga naagyan ko, dubag o tanan. Paano man? Ginalabay-labayan mo lang ang amon lugar. Amo na gani ginapaligban ko. Tapos, kapila man ko manawag kay Papa, kay maparescue ko. Garing lang yung cellphone niya. Pero sa iya gid nga phone, wala sa call history ang missed call halin sa akon. Oh, matuod, Layla? Hindi ko kabalo kung paano ko i-explain ang tanan. Nagilibiyon ko gani sa sulod sang auto ko Tungod sa tuman niya kakulba. Hasta nga natulugan na lang ko. Nakibot lang ko sa may nagpanuktok ng traffic enforcer sa windows ng salakyan ko. Nagabihan ako nga nagapark sa higad sang dalan. Traffic enforcer? Kagabi? Ay, Layla, kung wala sang importante nga okasyon, wala na tayo nag-duty ang mga traffic enforcer sa barangay namon kung gabi. Hala, kasi kung nagadalang guhanon ka lang? Ambot, Yuri, Pati gani ako. Gina-question ko naman ang kaugalingon ko Kung normal pa ba lang paminsaron ko. Ay, hindi na lang pagpadalmi ang tanan, Layla. Ang importante mo nga himuon, para nga maproteksyonan mong kaugalingon mo, magpanilag ka sa palibot mo. Be conscious kung anong ginahulag mo. Kag kung ano ang mga ginapangbitbit mo. Para malikawan mo nga madulaan ka o kung mawigi. Ay, Yuri, eye-opener siguro natabo nga ini sa akon. Siguro. Kag may rason gid kung nga nga natabo ini sa imo. Hindi ko mapamatod-an kung ano gid ang natabo sa akon. Magluwas sa ako na dumduman kag nasugid sa inyo. Tama gid sini ka misteryoso. Ti tama na nangasampok sang kilay mo Pa, masulod na ta sa klase ta. Natabo na ang natabo. Ay, Yori, luyag ko mahibalaan. Kung bala, nagapati ka man sa ginasugid ko sa imo. Ay, Layla, kabudlay matuod patihan. Pero hindi mo man siguro ako mabasol kung makasiling ako nga. Hindi mapatihan ang gitpang istorya mo. At least makasiling ako nga matuod ko gid ikaw nga abyan. Hindi mo gid ko yung mapasakayan para maghipos lang ko. Kung hindi ka kumbinsido, hindi ka gid maghuo. Ay, kung sa bagay, nabudlayan man ko gani magkumbinsi sa kaugalingon ko. Natapos na itong matahong kasaysayan kaysa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Itan agod nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig.
Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Sa Christian belief, kung maghambal kita precious blood, nagapatuhoy ini sang hamili nga dugo ni Kristo, ang aton Ginoo kag manluluwas. Nagarepresentar sang ransom o kung amo ang ginbayad pang tubos sa mga sala sang katawan agud makaangkon sa panibag-ong kabuhi nga walay katapusan. This precious blood of Christ shed through His death on the cross for the atonement of our sins. Sa aton nga mga mortal nga tawo, ang dugo tuman gid ka vital. Importante ang papel sang dugo sa aton lawas. Amo ini nagatransport sang oxygen kag nutrients sa aton nga mga cells. Nagakakasang waste products kaangay sang carbon dioxide, nagabulig sa pag-regulate sang aton body temperature kag blood pressure. Naga-deliver sang oxygen gikan sa aton lungs kag nutrients gikan sa mga pagkaon nga aton ginakaon sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Ang aton hamili nga dugo amo ang nagapasigurong ang tanan nga mga tissues kag organs sa aton lawas ang naga-function sang maayo. Our precious blood plays a key role in maintaining the body's internal balance. Blood is vital, life-sustaining fluid essential for survival. Humans will die without blood. Amoy ning rason ko nga atuman man kaimportante sang ginatawag blood donation. Donating blood is crucial because it provides a vital life-saving resource for patients who cannot make it themselves. Ang kamatuoran nagasilinga wala sang substitute. Joe Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Maayong adlaw naman mga palangga namon nga mga suki sa kahanginan. Sa simana nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kagang aton tagpadala,
Nagapatawag lang sa ngalan Connie sang Bacolod City. Pareho sang iban, may kasaysayan man sa paghigugma, kag gustuhan to rawon paagi sining paratuntunan. Ang ila kabuhian, among pagbaligya sang pagkaon sa atubang mismo sa ila balay. Kag tungod ba namit maglutong iloy niya, nangin paborito sa mga tao sa palibot, ang ginaluto nila nga pagkaon. Kag kun wala sang klase, nagabulig siya sa pagbaligya. Isa ka adlaw sina, sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Connie, ngayagin pasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan, paghigugma sa isa kahandom. Love someone new someday. Hi, Connie. Ano? Ari naman ang suki ni Connie, no? Kabalo ka mo. Kung makita ko si Connie, nagadugang ang gana ko sa pagkaon. Gali. Sige, tuduhin na kaon, pientras kaya mo. Basta siguruhan ang bayad mo, ha? Si Love man. Gabayat man ko kada tapos bulan. Pwede mo na, Larry. Unta tinang sagad mo sang tawag sa ako nga love. Kaya para nindog ang balahibo ko, ah. Ote, anong malain da? Bagay man kita nga dua. Gwapa ka. Gwapo man ko. Hoy, Larry. Kung hindi mo pagkiputo ng bibig mo, basi amo na karoon ng tuhugon ko sang barbecue stick na ginauyatan ko. Sob. Una, si Love lang mo. Madula na karoon ng kagwapo ko. Hindi ba magpangakig? Eh, nagakabuhi na ng beauty points mo kung nagakusmod ka. Hindi bali nga mabuhin na ng beauty points ko. Basta madula ka lang sa panulo ko. Wari naman niya nga. Mabalik na lang ko, Love. Eh, nagainit pang ulo mo. Ilista lang dana yung kinaon ko, Kurang tanan nga tao sa kalibutan pareho kay Larry. Maayo pa, naihaboy na lang ko sa ibang nga planeta. Bala nga ginasapak mo gud si Larry. Ikatala kasi yan, ay. Basi kung in love ka na kay Larry, BFF. Mag-untat nga ni dira ada, ha? Kung hindi mo gusto nga magsunggod ako sa imo, hindi ako pagsunuga sa buisit ng lalaki nga to. O nga, man of the world naman si Larry, Tall, dark, and kalaw-ay-law-ay sa itsura. Isa ka pa. Kumusog ko kinakaroon ng sungad mo kung hindi ka pa mag-uktat. Ay! Oh, Diyos ko! Jutayan lang na sa lapay ang lamisa nga ginatungtungan naton sang aton ginabaligya nga inasal. Ay, anay ka gani? Hoy! Bastos! Kanamay sang salakyan mo? Apang daog mo pang wala sang pinunan? Jutayan mo ng madalasang baligya naman di, Ha? Wala man lang siya ng panaog. Nagpangayo sang pasensya? Sino pala nagkasakay sa auto nga ina, ha? Bastos! Dutog iya sa sangdalan ba? Nan, Ara, amo balay ng ginahando mo nga manggaranon? Ang batasan daw iya sang kanto boy? Ada, guwapo ayan na nagadala sang amo nga auto. Kita mo gid lang mo? Te ano karon kun gwapo ang nagadala? Okay lang bisan tarantado? Basta gwapo kag di auto?
Wala kita makaibalo kung nang tag-iya matuod atong nagadala, no? Basi kung driver lang to ya. Husto na ina. Abe, himosa ng aton baligya Konstansya. Si nanay ba na mo? Konstansya, gid ya. Galagkok, gid ba? Kag ikaw naman ya Ada, pauli na. Igabi na ho. Karon lang ko mapuli nanay sa ling Machika pa kami ni Kuni. Ano na nga. Adlaw-adlaw na gid kamo nagaupod. Wala pa gid na matapos ang ginaistoryahan ninyo, haw? Sunod na lang tubalan, nay, Kami na lang bahalang manghimos diri. Si Kone kag si Ada ho. Padayon pag ila pagsugilan. Matapos ang paghimos nila sa ngamon mga baligya nga inasal. Tubo-tubo sila nga duha. Dungan sila nga nagdako kag nag-eskwela. Wala sang adlaw nga wala sila nagaupod. Ay, mga bata lang subong hoo. Wala nagakaubusan sang ideya sa kaisipan. Mabulagay lang sang pila ka minutos. Kung magkita ay naman liwat, daog pang wala nagkita ay sang pila ka bulan. Wala untat ang istoryahanay. Kamusta na ka mo ni Tami, Ada? Ay, okay lang. Ay, ho, gali. Mapa-enroll ka bala sa pagbukas ng klase? Inapang wala ko nahibalaan. Mayo ka pa ya. Ma-practice teaching ka na sini nga tuig. Next year, ma-full-fledged teacher ka na. Kag nalipay ako para sa imo PFF. Thank you. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Or 17 minutos ang nakaligad sa teknolohiya sa agaring. Ato isa sa mga maswerte, no, nga winner sa Bacolod na tapos na to, no, just concluded, no, sa rin nato niya makabanan nga promo last quarter nga promo. Ang 1-2 panalo part 24 promo sa Bombo Radio Conservan. Ang original prize winner diri sa bahin sa Visayas area nagtupa din sa Bombo Radio Bacolod. Taga Bacolod man, Barangay 12, no? San Juan Galo Street, Barangay 12, Bacolod City, no? Sa Piakalinya, Studio B. May kaparata Bobo Jazz Jesus Madigal, katon nga maswerte nga winner award ang premyo subong nga 100,000 pesos kay Ma'am Jean Carmona. Malipayon ang Lunes ni Ma'am Jean subong agaga. Bobo Jazz, hawak mo ang beat. Come on! Hawak mo ang beat! Hawak mo ang beat! Sige na! Hawak mo ang beat! Yes, Mama Boss! So happy! Grabe ginang kalipay. 100,000 na. Studio B, Grabe ginang kalipay. Bangod kay Arina ang premyo
sa aton siniiyang nga first prize sa ginhiwat nga grand draw sa 1-2 Panalo Part 24 promo. Balde-balding pa premyo na may cash pa 2025 that was last year sa December 27, more than 8 million pesos total prizes tong gipanghatag naton sa aton si grand draw. Kaya grand prize to naton 1 million pesos mo. No? So ang regional prizes, sa nasiling mo na gani, may ara kita to sang third prize winner nga 50,000 pesos, second prize winner 70,000 pesos. Ang first prize nato nagkagtudriya sa aton nga Bombo Phones, 100,000 pesos. Kag ari na, without much ado, ari na nagahawak mo ang beat. Hawak ko ang pera. Look at this. Look at this. 100,000 pesos. Yes. Oh, Bombo. Ay, hindi kita. Magalalawas na karon. Grabe di ho. Gaalalawas yung kwarta o ba ang bills na nita 100 at 1,000 pesos. So, without much ado, ari di ang aton sining winner. Si Ma'am Jean Carmona. Ma'am Jean Carmona sa San Juan, Galo Street, Barangay 12, Bacolod City. Ma'am Jean, good morning! Good morning! Hawak mo na bang pera mo? Oo. Ay! Inughawak. Inughawak pa lang no? Ano ang balatsagon mo kay Ari na, Gid? Ari na! Igadaho ko na sa imo ang imo siningaw 100,000 pesos na cash. Ma'am Jean? Pero tigid kalipay. Lipay-lipay, yung katama. By the way, si Ma'am Jean, pila na ganing edad? 40. 40. Daw replay lang ni Bombo Phones ang pag-interview ko sa iya kaysa nagdaog ni siya dito sa December 27. Ako man yung nag-interview sa iya dayon kay Ara di sa dayon. Oo. Ara di sa dayon. Pero liwaton ko ang mga palamukutanong ko sa iya. Pila ganing edad sa liwat? 40. 40 years old. Okay. May bana? Oo. Sinong bana? Si Eduardo Carmona. Pila kabilog ang kabataan? 3. 3. Pilang mga pang-idaron man? Ang subang 22. Ang ikaduwa, 19. Okay. Ang ikatatlo, 9. 9. Kalabanan na mga estudyante pa, no? Oo. Ang duha estudyante pa, ang kamagulangan nakagraduate na. Oo. Nagatrabaho naman. Oo, nagatrabaho. Anong trabaho ni Mister? Nang gapangisda. Gapangisda, ahay. Kanami man lang, no? Gapangisda. Ikaw naman niya, plain housewife? Nag-ubra sa government. Oh, ano gani? GO. Ay, kanami, no? Anong imo sining nature of your job? Street cleaner. Oy, kanami, no? Para sa akong Bombo Phones, worth ni siya ya. Nga siya gidya ang gimpadaog sang Dios kay nga street cleaner, no? Kung ano bala ang kabudlay, magpangninlo adlaw-adlaw sa kadalanan naton sang sagbot sa iban sila ninlo. Mayo na iya sila nga mag-asawa, no? They are really trying their best nga mapa-eskwela ila si tatlo ka mga kabataan. In fact, ila sini nga eldest naka-graduate na. Sige. Ari para gid nga mabuligan pagid kamo kay amo ni ang mga promos sang Bombo Radyo mo wala ni bugto. In fact, kahapon may gin-launch naman ang aton si station manager Bombo Daniel Lecciones sa Good Morning Philippines. Aton si panibag-o naman iya nga promo Bombo Phones, no? So pero ariya ho ang aton sini nga 1-2 Panalo Part 24 promo nga winner naton bilang first prize winner naton sa regional draw sa nakaliga na December 27. Are you ready na, ma'am? Ready na. Ready na? Ready na. Sige, 100,000 pesos ang ako si pagdaho sa imo tag 5,000 pesos. Busilingon 20 ka beses nga daho ko sa imo. Ready ka na? Ready na. Sige. Ari, butang ko dibla na nga kung siniiya nga kodigo. Una nga hatag! 5,000. Sige, ari. Hina. 5,000 pesos. Liwat. 5,000 pesos. Sige. Ikaduha! 10,000 pesos. Ikatatlo! 15,000 pesos. Ikaapat! Tag 5,000 ni ha? 20,000 pesos. Lima! 25,000 pesos. Ika-anom! 30,000 pesos. Ikapito! 35,000 pesos. Ikawalo! 40,000 pesos. Ika-siyam! 45,000 pesos. Ikalapulo! Kadaho! Nga tag 5,000 pesos? 50,000 pesos. Hindi mo gipagkalimtala.
Ika-11. 55,000 pesos. Ika-12 nga daho. 60,000 pesos. Ika-13 nga daho. 70,000. Ika-14 nga daho. 75,000 pesos. Ika-15. 80,000 pesos. Ika-16 nga daho. 85,000. Ika-17 nga daho. Pala. 16. Oo. 80,000. 85. Okay. Sige. Nasig sa inyo ba? Sabi no? Ika-17. Ika-18. Jaktogi ko tayo mo. Kulang. O, sige na. O. 90,000. Gate pa sala mo kay ka-18. 90,000 pesos. Ika-19 nga daho. 95,000 pesos. Ang last ko nga daho nga 5,000 pesos. Ika-20 nga daho. Ari. 100,000. Ay! Hawak mo ang bit. Hawak mo ang Sige, bit. hawak ko ang pera. Hawak ko ang pera. O, tike. Palipayon si ma'am. Let's give it to her. Kay malipayon, gid siya. Hasta ako malipayon. Hasta ikaw bumufos. Ikaw gani na bumufos. Hawak ko ano gani bumufos. Hawak mo ang pera. Hawak mo ang pera. 100,000 pesos! Wow! Di na 100,000 pesos? Di na. Pare sa kamot ko. Hindi na sa kambal. Kinamoy na bumufonso. Hindi na sa kambal sa sinmi. By the way, Ario, amo na yung pinaka-importante kung pamangkot. Anhon ni Mrs. Jean Carmona sa San Juan Gallo Street, Barangay 12, Bacolod City, ang 100,000 pesos. I-kapital sa negosyo. Ang iban, i-savings. Wow, tiyama ko muna. Ano nga klase sa negosyo, Aber? Sari-sari store. Uy, kanami, no? Ang 100,000 bumufons, ano na iya? No, dako na iya, no? Nga mag-put up sa isang sari-sari store, kag, i-savings niya. What else? Kaya pag-abot nyo to sa inyo balay, ang mga rara boys and girls to, share the blessings. Ano, Abi? Share the blessings. Ma-share mo ko sa ina. Di ato na to si Mister. Arat sa balay. Sige. Ma'am, di ang imo sini pagpasalamat, no? Kay dako-dako na niya 100,000 pesos bilang first prize winner sa aton sa regional draw sa nakaligan na December 27 sa aton si Wanto Panalo promo. Go ahead. Madam, magiging nga salamat una-una sa Ginoo kag sa staff sa Bumbo Radio kag Star FM. Madam, magiging nga salamat sa inyo tanan. Ang iyan nga bombofon sa iyan nga proof of purchase that time na Omega Painkiller. Pasalamat ka man sa imo sini. Salamat din sa Omega Painkiller. Sige. Ang pagpangagda mo man kay nag-launch kita sa aton sini nga promo. Oo. Abi pagpangagdaman nga mag-intra man sila kay why gidya imposible, no? Posible nga magmangin milyonaryo pag gidya kita mo. Sa imo gali nagkanto sa imo 100,000 pesos pero dako na iya. Go ahead. Nang sa mga magilintra man kamo para kamo man madaog man may tsansa man kamo magdalaog. Magintra na kamo sa Bumbo Radio kag Star FM sa ilang pa-promo. Sige. Wala. Go. Ang beat, hawak mo ang beat. Hawak din, hawak. Congratulations once again sa aton sininga winner, Jean Carmona, San Juan Gallo Street, Barangay 12, Bacolod City. Aton sininga tagdaog sang 100,000 pesos sa bombo, sa promo sang bombo, wala sang hocus-pocus. Wala sang hocus-pocus, busilingon arao. Ebidensya, 100,000 pesos. Nabaton bago ginamang ni Jean Carmona. Ma'am Jean, thank you so much and God bless you. Damo gid salamat. Sa katapusan, abi hambal naton. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! #1! Star FM, it's all for you! Yay! Congratulations!
Congratulations once again. Bumufo si Ara na ha. Napahalipay na nato ng aton si isa sa mga winners sa aton si Grand Draw sa 1-2 panalo. So, gikan diri sa Studio B sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, ini ang inyo alaga si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Again, this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo! Alright! Salamat, Gid, no? Congratulations, Gid, sa ato siring winner. No? So, bungaga si Ma'am Jean Carmona. 29 minutos sa kaligan sa tak na alas 10 sa aga. Testa mag-turnover sa ato ng mga drama, no? May pahabol lang kita diri nga panawagan, no? Kasi nakakita sang wallet ni Alberto Toto Rosales. Gamera na sa driver's license, may mga ATM cards kag kwarta. Parehog lang iuli diri sa estasyon sa Bombo Radio, no? Kaya importante gid na ka tama. Sa nilang ginaga to, no? Na wiget agi sa ring wallet, makontak kamo sa cellphone number 0909-866-0095. 0909-866-0095. Balik kita sa aton siring nga drama. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Gabi na. Apon gabugtaw paghihapon ako. Kadamo na sa nagasulod sa una-una ako. Ay, kung wala lang kuntani na patay si tatay. Wala kuntani ako naguntat sa akon pagtuon. Kung galing, in heart attack siya sa nagligat nga tuig. Kaniwala ako sa mahimo, kundi maguntat sa akon pagtuon. Kaya din man nabi makuha sa pang-tuition ko si nanay. Kikagamay man lang sang kita sa amon ni nasalan. Ay, gusto ko gid nga makatapos sa akong pagtuon. Apong paano? Sa ano? Pasado launa na sang hapon. Kaguran sa nga bakal sang sudan. Halos naubos man ang ginisplay namon nga sudan ni nanay. Ang maay pa, sumahon kung kita namon sini nga ugto. Miss, isa gani ka soft drinks? Wala. Guwapong ka lalaki. Miss, soft drinks siling ko. Kwan, dali lang. Makuha na ako. Siya nagaling sa atubang ko. Naatag ko na sa iyang soft drink kagin order niya. May kinahanglan ka pa? Sinungalan mo? Connie. Ako naman si Raven, Constancia! Sino si Constancia? Ako? Ngaw, makadlaw ka ay. Sala ko bala, nga sa napatay si lola ko, nga nan niyang ipapanubli sa akon.
Daw wala man ko sa ginambal. Oy, may bisita kagali kuning. Si nanay bala mo. Gintawag naman niya ako nga kuning. Wala gid ka class ah. Hindi ko sa bisita, nay Nagtuhaw lang siya diri sa hinali. Makadto ako sa merkado. Ikaw na lang bahala diri ha. Sige, nay. Nay nang. Ay, dali nang. Isay, ipabakal mo gid kay nanay ang tugon ko ha. Anong tugon niya haw? Baklan siya ko na sa nakinay Uy, Isay. Nay, dali na Doon lang ka mo kumagutod? Bali, 3 kami. Ang dason sa akon. May diferensya sang ginbunag. Kani, napatay siya antes mag-isa ka tuig. Kani, kung natalupanggan mo, dako ang interval sa edad namo ni Isay. Si tatay ninyo? 1 ka tuig mi siya nga napatay. Ay, sorry hindi ko humot. Ikaw, anong malain nga hangin nga nagtulod sa imo? Nga nakalambot ka diri? Nagyuhom siya. Hindi ka taga diri, no? Oo, nakalabay lang ako diri. Pero siguro, maging masamin ang paggadto ko diri. Nga naman? May gwapa gali diri. Sa inyo, haw? Wala? Damo man. Pero wala ko sang nakilala nga matahom kasubong mo. Anay ka? Nagapangaluyag ka na bala? Nga, kung pananglit mga luyag ako, may paglao manayan ako? Soltero ka, haw? Siyempre naman. Kung sa itsura, pwede ka. Kay kanawang mong paborito kong artista. Gani, magpasalamat ka. Ay abaw. Ginkaayo pa niyang kwelyos ang t-shirt niya, Tunagpakyot pa siya. Pero bilang ikaw, I doubt. Nga Lain ang ginapangita ko Kag isa pa, himali ko, kung diin ka nga planeta naghalin. Ni wala gani ako makaibalo kung bala. Tawo ka o kung ohong na hinali lang nga nag-ulpot sa higan. Abi mo, kanami sa mga kambal kon, makalidingaw ka? Amo pala? Kung pabayaran ko abi sa imo ang tion, agin usik ko sa pagpakighambal sa imo. May ibayad ka man ayhan? Wala siyempre Pigado lang abi ako mo. Hinali lang ako gisubuan sa nabatian ko sa iya. Kunamanggarano ng kuntani siya. Arigaling bahid ko sa soft drink ko. Ba? Abi ko anay kung wala ka sang kwarta. Nakalakaw man sining kwarta nga gintuhol mo sa akon. 10 pesos lang ba lang soft drink? 5 kagatos kining kwarta mo? Sorry, Gid. Wala Gid, bi. Uti, paano inakaron? Gindara ni nanay ang binta namon kay ina. Kung kampyohan ko ikaw, wala na sang mabilin sa akon diri sa kaha. Ati, ilista mo lang anay Siling ko gid daw. Man kamo ba lang ang mga lalaki? Pareho gid ang korte sa inyo tinai. Bago ko palang ganing ang customer. Papalista ka na dayon? Ilista ko na lang gani diri sa listahan sa mga palaupang Nan? Ara? May nagdugang na mga ngalan sa mga palautang. Salamat Ate, sige, malakat na ako. Adios. Friends na bala kita? Nangutang ka na bala gani. Mamangkot ka pa? Pwede ka balik? Ay, may plano ka pa nga palagyuhan ng utang mo? Ate, sige na. Amo na ako
Ato na siya. Kagakuon ko. Do mabag-an man ang buot ko sa iya. Magluwas nga gwapo siya. Do kabuot man sa iya. Kung galing, naging kasubong kong iya kapalaran sa kabuhi. Trying hard. Kagin pangako ko sa kaugalingon ko. Hindi ako dapat ka mahulog sa tugalbong sa mga lalaki na wala sang ikasarang nga mga buhi isang masulhay. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Connie, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan, paghigugma sa isa ka handom, sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday. Bombo Radio Philippines welcomes the Year of the Horse together with the following friends. Negros Occidental Provincial Governor Eugenio Bong Lacson, Avance Negrense. Aton man aktibidades ang main drivers ng climate change nga nagaapekto sa aton tanan. Inibangod isa sa mga nagatuga sa climate change amo ang greenhouse gases. Kalabanan nga mga salakyan, barko kag eroplano ang nagagamit sang fossil fuels, kaangay sang gasolina kag diesel nga nagarelease sang carbon dioxide nga isa ka greenhouse gas. Ang mga road vehicles ang may pinakadako nga bahin diri o kon 69% sang tanan nga transport emissions. 12% ang nagikan sa aviation, samtang 11% naman ang nagikan sa shipping. Nagikan sa kabugusan nga greenhouse gas emissions, 15% diri ang nagikan sa transport sector. O kon fourth largest source of global emissions sunod sa power, industry, kag agriculture, forestry, land use sectors. Donar na sang dugo, agud may gamiton sa tiun sang emerhensya. Kag ikaw nga nagadonar may makuha nga health benefits, kalakip na ang pag-angkon sang healthier heart. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya?
Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna nga tanon nga nahinambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa reyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. Oh, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Aton man aktibidades ang main drivers ng climate change nga nagaapekto sa aton tanan. Inibangod isa sa mga nagatuga sa climate change amo ang greenhouse gases. Kalabanan nga mga salakyan, barko kag eroplano ang nagagamit sang fossil fuels. Kaangay sang gasolina kag diesel nga nagarelease sang carbon dioxide nga isa ka greenhouse gas. Ang mga road vehicles ang may pinakadako nga bahin diri o kon 69% sang tanan nga transport emissions. 12% ang nagikan sa aviation, samtang 11% naman ang nagikan sa shipping.
nagikan sa kabugusan nga greenhouse gas emissions, 15% diri ang nagikan sa transport sector. O kon fourth largest source of global emissions sunod sa power, industry, kag agriculture, forestry, land use sectors. Kung wala sang nagakaigo nga tikang ang greenhouse gas emissions, nagikan sa transport ang mahimo nga magsaka sa 65% sa 2050. Apang ang successful action angot si greenhouse gases ang makareduce sang transport emissions by 68%. Ang mga battery electric vehicles kung ma-charge sa low carbon electricity ang may manubo nga greenhouse gas emissions sang sa internal combustion engine vehicles sa bilog nila nga life cycle. Mga kabombo, hagan-hagan lang sa paggamit sang cellphone. Ang excessive o kung sobra-sobra nga screen time ang mayara sang physical hazards o kung halit sa lawas. Ang pinaka-common diri amo ang eye strain, pagsakit sang liog, kag abaga kag likod. Ang eye strain o kung kilalaman bilang computer vision syndrome, ang common condition nga tugas ang malawig nga exposure sa computer screens, smartphones, kag iban pa nga digital devices. Ang mga sintomas sang computer vision syndrome ginalakipan sang eye strain o kung nagakatul kag nagaluha nga mata, pagsakit sang ulo, hindi klaro nga panulukan, mamala nga mata, kag neck. Ang R. Florete Pawn Shop and Jewelry nga may sangas. City, Robinsons Iloilo, Robinsons Haro, kag Plazuela de Iloilo. Nagadulong sa inyo sang Hot Panawagan. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Cinquantaya minutos sa nakaligada sa tak ng alas 10 ginapanawagan sa sinuman nga nakakita sang wallet nga nagaunod sang driver's license, ATM card kag kwarta ginapanagiyahan ni Alberto Rosales. Ina siya ang nadula sa buong aga matapos nga nawigit sa dalan diri sa may syudad sa Bacolod. Sa sinuman nga nakakita palihog lang turnover diri sa Bombo Radio Bacolod o kan mag-contact kay Alberto Rosales sa cellphone number 0909-866-0095. Sa liwat, palihog lang turnover diri sa Bombo Radio Bacolod o kan mag-contact kay Alberto Rosales sa cellphone number 0909-866-0095. Kay tamagi din na siya ka-importante. Ang nagapanawagan ang tagiasang wallet nga si Alberto Rosales. Ginapanawagan sa sinuman nga nakakita sang Galiaves ang Mitsubishi Mirage. Itom ang colors ang sinang Galiave nga meron sang remote. Ginapanagyahan ni Leia Rodriguez na dula dira sa vicinity sang Silay City. Sa sinuman nga nakakita, palihog lang turnover diri sa Bombo Radio Bacolod dokon sa traffic section sang Silay City Police Station. O kung pwede man mag-contact kay Leia Rodriguez sa cellphone number 0930-128-3449. Sa liwat sa cellphone number ni Leia Rodriguez 0930-128-3449. Ginapanawagan sa sinuman nga nakakita sa nga bag nga nagaunod sa nga duha ka cellphones kag cash nga 600 pesos. Ina siya ginapanagiyahan ni Michelle Sancho. Nadula dira sa Purok Pine Tree, Barangay Bata. Palog lang turnover diri sa Bombo Radio Bacolod o kan mag-contact kay Michelle Sancho sa cellphone number 0912-806-6331. Sa liwa
Lobat 0912-806-6331 kay ang tag-iya willing gid nga maghatag sang reward o kon magagawad sang nasambit ang mga cellphones kay tama gid na siya ka importante. Ang nagapanawagan na Michelle Sancho sang Purok Pine Tree diri sa siyudad sang Bacolod, Purok Pine Tree, Barangay Bata, Bacolod City. Ginapanawagan sa sinuman nga nakakita kay Jerry Araiz Sr. o kung sayang nahamtangan. Nagkaida din siya sang 58 anyos, residente sang Purok Cabino, Barangay Oringaw, Kabangkalan City. Tungod siya ang namising. Siya ang uli nga nakita nga nagalakat sa karsada dara sa Barangay Hilamunan, Kabangkalan City sang Pebrero 16. Pasado lang sa 9 ang taknas sa gabi pero way pa siya nakapauli hasta subong. Sa sinuman nga mayroon sang information sa kaintangan no kung ginahamtangan ni Jerry Araiz Sr. Palag mag-contact ka sa iyang pamilya sa numero 0930-0414412, 0930-0414412 o kung magpadala sang mensahe sa Facebook page sang Bombo Radio Bacolod. Pangitaon lang ninyo sa Facebook ang Bombo Radio Bacolod, mayroon na siya sang blue badge. Ginapanawagan kay Vicente Salmo Jr. Dara sa Proclerio, Barangay Takuling, Bacolod City o kandira ka man sa Banwa sang Hinigaran. Palog magkadto galayon sa Public Attorney's Office dara sa Hall of Justice sang Bacolod bagod tamagid ka importante. Sa sinuman nga nakabati sa sining panawagan kay nakakilala kay Vicente Salmo Jr. palihog lang pahibalo sa iya o kon sa iyang pamilya o kon mga kakilala. Ang nagapanawagan, Attorney Tricia May Castillo sang Public Attorney's Office, Hall of Justice sang Bacolod. Ginapanawagan kay Wilmar Mangubat Pabilio dira sa Proclerio, Barangay Takuling, Bacolod City. Sabong man kay Christian Esmalia sang Barangay Mandalagan diri sa Bacolod, palihog magkadto gilayon sa Public Attorney's Office dira sa Hall of Justice bago data magid ka importante. Sa sinuman nga nakabati sa sining panawagan kag nakakilala kay Wilmar Mangubat Pabilio palog pahibalo sa iya sabong man kay Christian Esmalia bangod tamagid ka importante. Ang nagapanawagan, Public Attorney's Office dira sa Hall of Justice sang Bacolod. 57 minutos na kaligada sa tak ng alas 10 sa aga. May atong katon nga mga hot panawagan sa sining oras. Sa masunod nga 30 minutos, tugang nga hot panawagan dulong gihapon sa inyo sang R. Florete Pawn Shop and Jewelry nga yara na subong sa Plazuela de Iloilo, Diversion Road, Mandurriao, Siyudad sang Iloilo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alak-alak ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi. Wala
ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Letty Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Letty Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang araw sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na naman kami upang magpasalamat sa inyong walang sawang pagtangkilik sa lahat ng dramang inihahandog o ginagawa namin dito sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions na inyong napapakinggan sa lahat ng istasyon ng Bombo Radio. The #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Naway patuloy ninyo kaming samahan. At ngayon ating ipagpatuloy pakinggan ang naisadulang sulat sa rekwerdo ni Jamila na kanyang dinulog naman dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. At ngayon, ganito ang mga sumunod na kaganapan sa buhay ni Jamila. Babe, letting go, deeply hurt. Wala naman na si tatay. At dumalaw na naman si Mang Alfonso. Naku, kinakabahan ako. Ayaw kong paasahin, pero nakakahiya naman. Si tatay kasi. Jamila, talaga namang napakaganda mo. Hindi ako nagsasawang humanga sa'yo. May nobyo ka na ba? Ano kayang sasagot ko? Kapag sinabi kong meron, baka magsumbong siya kay tatay. Aminin ko sa'yo. Nung una kitang makita, nahulog agad ang loob ko sa'yo. Ano po, Tatay Alfonso? Pwede bang huwag mo akong tawagin ganyan? Kuya na lang ang tawag mo sa akin. Pwede. Anong gagawin ko? Kung tatanggapin mo ang pag-ibig ko, handa akong pakasalan kita agad. Ano po? Oo. Babalik pa ako sa Hawaii pero bago yon. Sana makapagpakasal na tayo. Tay Alfonso, kuya, parang napakabilis naman ang sinasabi niyo. Ngayon lang ninyo ako nakakita at sinabing pag-ibig ninyo. Iyon ang patunay kung gaano kita kamahal, Jamil.
Handa kong papakasalan kita anumang oras. Andiyan na si tatay. Mabuti naman at naabutan ako ni Goryo. At mukhang nakainom na naman. Hindi ko siya nakita sa store kanina. Si Jamila ang kausap ko kanina. Ikaw pala. Ay, pasensya ka na, Alfonso. Medyo tinamaan ako eh. Ay, matagal ba kayong nag-usap ni Jamila? Hindi naman gaano. Sinabi ko sa anak mo ang hangarin ko. Inaalay ko ang pag-ibig ko sa kanya. Ay, talaga ba? Ano naman ang sinabi ni Jamila? Hindi pa siya sumagot. Pero sinabi ko sa kanya na kung tatanggapin niya ako, pakakasalan ko siya agad. Ano? At kung maaari sana, bago ako bumalik sa Hawaii. Hindi naman masama kung magkaunawaan kayo. Pero marami kaming kamag-anak. Kapag may handaan dito sa amin, tinadayo kami ng mga taga-kabilang baryo. Kung kailangan nating magkatay ng ilang baka at baboy, walang problema, Goryo. Kung isang baka, abot ng 100,000. Baka 3 pa ang kailangan. Abot yun ng mahigit 10,000 bawat isa. Ayos lang. Pag-usapan nating mabuti kapag nagkaunawaan na kami ni Jamila. Pagkatapos ng kasal, babalik ako sa Hawaii at agad kong ayusin ang pagkuha ko sa kanya doon. Sang-ayon ako kung yun ang magpapasaya kay Jamila. Sige, pumapayag na ako. Bakit malungkot ka, Camilo? Saan ka ba galing? Kararating mo lang mula sa bukid, hindi ka ba napapagod? Inay, may kausap mo kasi si Manggoryo na isang matandang lalaki. Mukhang taga-Hawaii sa pananamit niya. Siya ba yung nagtanong sa akin kung nasaan ang bahay nila, Goryo? Inay, bakit ka nag-aalala doon? paano po kung ang matandang yun ang magdadala ng magandang kapalaran kay Manggoryo at ipakasal niya si Jamila sa kanya? Ano? Ipakasal si Jamila sa kanya? Wala kang magagawa kung yun ang mangyayari. Lalo na kung papayag si Jamila. Pero inay, mahal ko po si Jamila. Matagal kami nag-usap na Alfonso bago siya umalis. Hindi lang pala siya nililigaw sa'yo. Gusto ka din niyang pakasalan. Kapag tinanggap ko raw siya, tay, pakasalan daw niya ako agad. Kaya kapag bumalik siya para dalawin ka, dapat mapagkasunduan na ang kasal niyo. Magiging malaking handaan niyon. Ang grande ang mangyayari. Isang malaking baka at 10 baboy ang kakatayin. Ayos. Paano ng pagmamahalan namin ni Camilo? Paano na ako mapangasawa na isang matanda? Bakit natahimik ka? Sabi ni Alfonso, pagkatapos ng kasal niyo, ay babalik na siya sa Hawaii. At agad ka daw niya kukunin. Siyempre,
ikaw na ang tutulong sa akin balang araw. Ano ba ang nangyayari sa'yo at parang puyat ka? At sige, may pupuntahan pa ako. Hindi ako makakaalis hanggat hindi nakakain ng kanin. Kasi parang naghihina ako. Kahit itlog at daig na lang ang ulam ko. Magkakape pa lang. Sandali lang naman ang pagprito ng itlog. Saan po kayo pupunta? Ay, kay Istak ano pa nga ba? Isasama niya ako para makisubasta. 3 baka daw ang kakatayin nila doon Ay, magaling naman kasing magbatidor si Ama Istak. Kapag nasa Hawaii na ako, hindi na ako mahihirapang sumama pa. Tay. Sige na, bilisin mong pagprito. Siya nga pala, bakit parang puyat ka? Huwag mong sabihin may dumawalaw sa'yo kagabi. Ha? Wala po. Baka si Camilo ang palihim na nagkikipag-usap sa'yo magpapakasal ka na sa isang Hawaiano. Tay, kaya po ako puyat kagabi dahil nakatulog akong umiiyak. Siya nga pala, hindi ko alam kung anong oras ako makakauwi. Huwag kang aalis dito. Malaman ko lang kapag dinalaw ka ni Camilo. Tandaan mo, hindi ka makakapaglihim sa akin. Nakakahiyaman. Pero kailangan kitang puntahan dito. Camilo, may mahalaga akong sasabihin sa'yo. Parang alam ko nang sasabihin mo sa akin. Dumaan ako kahapon sa bahay niyo at nakikita kong may matandang lalaki ang kausap ang tatay mo. Sinabi ko kay inay na baka yun ang Hawaiano na nagtatanong sa bahay niyo. Tama ka. Hindi ka naman pakikipagkita sa akin kung wala kang mahalagang sasabihin tungkol sa matandang yun Ano kasi? Nag-alok siya ng kasal. At sinabi niya kapag tinanggap ko, pakakasalan daw niya ako agad. At ano ang sinabi ng tatay mo? Camilo, ayokong mag-asawa ng matanda. Dahil ikaw ang mahal ko. Alam kong gusto ng tatay mo na ipakasal ka sa kanya. Kailangan niyang malaman na nagmamahalan na tayo. Pero magagalit si Itay. Gusto mo bang kausapin ko ang matandang yun? Naku. Natatakot ako. Ano man ang gawin mo, sigurado kong magagalit si tatay. Ano ngayon ang gusto mo? Pipilitin ka ba ng tatay mo na magpakasal kay Mang Alfonso? Hindi ko alam. Litong-lito ako, Camilo. Pero talagang ayaw kong mag-asawa. Makipag-ano sa kanya, ayaw ko. Lalo na't ang tanda na. Kahit marami pa siyang pera, ayaw ko. Ay, ikaw palang masasalubong ko, Jamila. Parang galing ka sa, sa bukid. Ay, opo. Nakipag-usap po ako kay Camilo. Alam ba yan ng tatay mo? Maaga pong umalis si tatay. Sumama po kay Ama Istak. Magbatidor daw sila.
litong-lito po ako. Kaya kahit nakakahiya, pinuntahan ko na lang si Camilo. Hindi pa ba alam ng tatay mo na may relasyon kayo ni Camilo? Hindi pa po. Natatakot kasi ako. Dahil siguradong magagalit yun. Pero nobyo mo na si Camilo. Oo nga po. Kailangan kong sabihin sa kanya ang problema ko. Ay, sa bagay, ayoko makialam. Tatanungin ko na lang po si Camilo. Kailangan ko nang umuwi. Nagkita kami ni Jamila kanina nang tumawid ako sa ilog, Camilo. Kaya alam kong galing siya rito. Huwag po kayong mag-alala, Inay. Wala pong masamang nangyari sa amin ni Jamila. Kahit dalawa lang po kami kanina sa kubo. Marunong po akong magpigil ng sarili dahil iginagalang ko at minamahal ko po siya. Ay, oo. Kasi kapag nabuntis mo si Jamila, masama ang gagawin ni Goryo sa iyo. Sigurado ko yan. Pero kung sakali pong mabuntis ko si Jamila, Inay, wala nang magagawa si Mang Goryo. Ay. Hindi na niya pipilitin pang magpakasal sa Hawayanong yun. Yun nga. Yan po ang napag-usapan namin ni Jamila. Pero lalo na lang po akong nalilito ngayon. Kaya sinabi ko po sa kanya na kailangan lang malaman ni Mang Goryo ang relasyon namin. O kaya kakausapin ko po si Mang Alfonso. Ay, delikado ang kanyang gagawin mo. Magagalit si Goryo. At hindi natin alam kung ano ang kaya niyang gawin sa iyo. Inay. Magpakahinahon ka sana. Pero ayaw ni Jamila na mag-asawa. Sa matandang yun. Kailangan ko pong patunayan sa kanya na mahal ko siya at ipaglalaban ko po siya. Nakakaawa naman ako. Kinakaawaan ko na tuloy ang sarili ko sa mga nangyayaring ito. Nanginginig tuloy ako. Paano kung ipipilit ni Tatay Goryo na ipakasal ako kay Mang Alfonso? Paano kung hindi talaga nila ako maintindihan? Anong dapat kong gawin? Para... Diyos ko, nalilito ako talaga. Tiyak, magagalit si Tatay. Ano ba, Isdak? Layuin mo na palang 3 baka. Para kikitain mo kapag nakatay na yun. Inom pa tayo. Sige, paray. Lasing na din ako, paray. Ay, ikaw palang nagbabantay sa kantina, Iday. Bigyan mo nga ako ng isang sardinas, bihon at bitchin na rin. Kikita pa nga tayo sa bakang nagkakahalaga ng 100,000 nakakatayin kapag nagpakasal na ang anak ko. Di ba ikakasal ang anak mo sa loob nyo niya? Ano bang sinasabi nyo? Lasing lang kayo, Aling Masa, uwi ka na nga. Uwi ka na ba? Ano bang pakialam nyo kay Masang? Ayun, umalis na tuloy. Anong sinasabi nyo? Halika na, Istak. Bakit palay? Umanap tayo ng ibang mainuman. Nakakaasar ng mga kasama natin. Sige, palay.
Magaganda kasi ang paninda roon, Jamila. Kaya naalala kitang bilhan para sa'yo lahat ng ito. Salamat po, Tay Alfonso. Kuya? Walang anuman. Si Tay mo pala, nakalimutan kong may dinala pa akong alak. Marami kasing natira na hindi pa namin naubos. Hindi pa kami kasi bumili ulit. Maaga pong umalis. Sumama pa sa pagbabatidor. Wala namang masama kung sakaling may maiparte sa karne at uminom siya. Kung hinintay ko siguro, makakausap pa kita kung sakali. O kumusta nang napag-usapan natin noon? Nakapag-isip ka na ba? Patawad po. Sana huwag ninyo akong masamain. May nais pa sana akong ipakiusap sa inyo. Ano yun? Sana tayo na nga lang muna ang mag-usap kung maari. Huwag na ninyong ipaalam kay Itay. Inay, nakauwi na po pala kayo. Oo, sardinas at bihon lang ang nabili ko sa store. Umalis agad ako dahil nadatnan ko doon si Goryo na umiinom. Kung gano'n po, Inay, pupunta po ako sa bahay ni na Jamila. Ay, nag-uusap na nga kayo kanina. Paano kung biglang umuwi si Goryo? Nagmamadali akong umalis doon dahil nairita ako sa mga lasing. May nakakita na sa inyo ni Jamila, alam mo ba? Mauunawaan din nila balang araw, Inay. Mas mabuti kung malinaw na ang lahat. Kailangan kong pigilan ang pagpapakasal niya kay Mang Alfonso. Ano? Tayo na, Berteng. Baka matagalan pa bago tumating si Goryo. Sa ibang araw na lang tayo ulit dadalaw dito. Sandali lang po. Maaari po ba kayong makausap? Sino ka? Ako po si Camilo. Ang nanay ko po ang pinagtanungan nyo noon kung saan po ang bahay ni na Mang Goryo. Siya nga po pala. Tungkol po kay Jamila ang nais ko pong pag-usapan po natin. Ano ang tungkol kay Jamila? Hindi pa po niya nasasabi ito sa inyo. At kahit kay Mang Goryo ay hindi pa rin po niya alam. Pero napagkasunduan na po namin ni Jamila na dapat niyo po itong malaman. Nagmamahalan na po kami ni Jamila. Hey! Mga walang yang mga taong yon. Upang pinipikon nila. Jamila! Halika nga dito. Sige na. Dahil, mabuti nandito na kayo. Medyo nakainom na naman yata kayo. Alos mawalan na ako ng pasensya sa mga walang modong yon. Si Masang, dinadamay pa nila. Saan po ba kayo nakita ni Nanay Masang, Tay? Sa tindahan. Sabi ng kainuman ko, nagyabang daw ako ng malaking baka nakakatay sa kasal mo. Tapos ang sinabi nila, ikakasal ka daw sa nobyo mo. Paano to? Hindi na ako makapagsinungaling kay Tatay. Mga kaibigan, abangan bukas ang karugtong ng naisadulang sulat sa rekwerdo
ni Jamila na kanyang idinulog dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog naman sa inyo ng number 1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! In love with you till the end. Bombo Radio.